Isa kalibo, bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Singuna ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga isa kalibo kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginatag. Standard time 25 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbo Hanay Sodto Pizza 17 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdo kita sa tagna nga alauna imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong udto pag-upda kita sa aton nga mga Bombo reporters, kag subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ng aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga dalagko nga mga balita, una kita sa aton mga balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day. Ang Comelec officer, Attorney Rivo Sorbito, may pahayag angot sa election petition ni Mayor Bing Leonardia. Kampanya against illegal drugs magapadayon kag mangin i-intensify ini banwa apisar nga bag-o na ang apisar na sa pagbag-o sang administrasyon. Pagsaka sang basic goods gina-ekspektar bangod sa sudman nga pagsaka sang presyo sang gatong. Ini suno sa payag sang Department of Trade and Industry. Sa balita nasyonal, dugang honoraria sa mga poll workers aprobado na in principle. Kag sa balita international, tutukan ta ni Abi, ining North Korea iga-deploy ang mga soldado bangod sa explosive COVID outbreak. Hindi iga-deploy ka mga gera, kundi bangod sa sining ginakabig nila karon mga kabiyanan nga explosive COVID outbreak. Samtang ang South Korea nagpayag nga handa sila magbulig sa North Korea. Sa naibaluan mga kabiyanan, ang North Korea wala ini magpaidalom sa vaccination program nga ginaduso sang World Health Organization. Na siguro karon nga may outbreak sila sa sining COVID-19. Kami nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international.
Ato ni kapangalagad karon sa pang Martes nga edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Kag antes natong kuha mga kabilan ang report gikan sa patrol. Sa makita ninyo sa video do pareho kami tsuras ang face mask ni North Korean President Kim Jong-un. Do kasimple man ganito yung face mask nga ginabitbit. Kita nyo to banwa sa aton nga Facebook page. Ipakita ka ni Liwat Mambuharol. Ang face mask nga ginabitbit ng dok ordinaryo lang ang face mask lang ginabakal ko na blasa sa sidewalk ako. Ikaw ahay. Ano na, naging agaw na sila ka-implementasyon ng pagsuksok ng face mask. Kag, dolo istikto na lang ilang health protocol matapos nga nag-outbreak dito mga kabiyanan nara sila nagalinakan sila. Pagkakita ko sa face mask, ko daw ang face mask na ginabaligya sa Central Market ba? Lain sa Pinoy nga, damo yung mga styling niya sa face mask na ginasuksok mo. Ito nagamiting to mga kabiyanan karon ang North Korea may gindeklarar nga state epidemic kuan sila subong banwa ang North Korea bangod sang madamo nga mga nagkakalamatay kag kadamo sa nagpositibo sa COVID-19 ang South Korea willing man kuno magbulig sa North Korea kay ang North Korea daw ginakulang subong banwa sang ila sini nga kinahanglanon sa pagkontra sa COVID-19. Ti amo ni nga ginpa kuan na karon ginmobilize na karon ni North Korean leader Kim Jong-un ang ilang militar para nga magabulig nga maayos ang distribution sa COVID-19 medicines, no? Kay sako tagtaganay ito subong sang bulong sa COVID-19, no? Dito sa North Korea, tigin mobilize nila ang mga soldado para wala sa mga pag-inagaway bilang magkalanabo para mangin ayos, no? In order ang pagpanagtag banwa sang mga medisina o kun bulong para sa COVID-19. Ang iningatikay sa ilang gobyerno sa North Korea matapos nga ginmando ang lockdown. No, ginmando mga kabanan ang lockdown sa ila pungsod matapos nga makumpirmar ang coronavirus outbreak. No, dito sa ila iyang pungsod nag-outbreak ini. Kung madumduman, ginako man sa tung nagligad nga semana sang North Korea nga sa unang kagayunan nagpangatubang sila karon sa isa ka ginakabig explosive COVID-19 outbreak. Explosive kay anytime ya basi mag do kangay bala nga maglupok siya nga magwasaag. Do kangay sa isa ka explosive nga basi bala hindi mapunggan kag madamo pag na magkalalitan dito mga kabayan sa North Korea. Bangod sini nagkabalaka ang pinaka mga eksperto nga posible magatuga ini sang malala nga krisis sa komunista nga pungsod nga amo ang North Korea bangod sa limitado lamang ang ila medical supplies. Kag wala man ini sila sang vaccine program sa amoy nga pungsod. Wala sila magpabakuna siya. Una-una to sang kasagsagan sang sining COVID-19. Nagapawala sa niya, COVID lang muna. Hindi kami magpabakuna. Ginpayag, mga kabayanan, nga ang North Korea, isa sa mga pungsod sa bilog nga kalibutan, nga may worst, malala nga healthcare system. Kung diri sa Pilipinas, ginakabig pa natin nga may malala kita nga healthcare system, dito sa North Korea, sobra-sobra pagid. Kag kulang sila sang mga insakto nga mga kagamitan. Ilabi ng ilang mga hospital. Kaya daw ang sige develop ya sa North Korea, mga armamento pang gira mo. Kaya si Kim Jong-un daw na namian niya magsakad ka gira-gira. Nalipatan nga ang mga hospital nga may nagakinanglan sang mga maayong equipment, wala na matatapan. May kang tanan sini,
ginmanduan ko ni Kim Jong-un ang ilang nga army nga gilayon nga magbulig para ma-stabilize ang supply sa mga medisina ilabi na gid sa capital nga Pyongyang. Kung sa diin unang na-detect ang Omicron variant sang coronavirus. So, tiyan mo ni, no? Mga kabyanan, no? Sa report nga naggwa gikan sa North Korea, ang ginigo gid sang virus ang naglabot na karon no sa sinilang nga panibagong outbreak no sa North Korea, ang gintapikan sang virus naglabot sa 1,213,550. Kag 50 na kabilog ang subong gin-report nga nagkalamatay. Ang pihak sang North Korea nga amo ang South Korea kay isa man lang sila ka isla, tuparay man lang sila. Ang South Korea nagpromisa naman karon. Ilabi na gid si President Yoon Suk-yeol nga handa sila kag ilang nga gobyerno nga magbulig sa North Korea. Kaangay sa paghatag sang supply sang mga bakuna kag sumaman bulong kung magpasugot ang Pyongyang. Kung magpasugot, willing ang South Korea nga magbulig sini sa ila. Pero kung di magpasugot, wala si may mahimo ang South Korea. 34 minutos na nakalikan sa taglang alas 11 this time. Kuha na itong report ni Bombo Carla May Defensor. May kantanan banwa sa siring asod-asod nga pagsaka sa presyo sang langis. Ano ang pagduluton sini sa aton nga mga ordinaryo nga mga pumuluyong Pilipinon. Yaring report, Bombo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombodan. So, gina-expectar na no, ang pagtaas sa mga basic goods, Bombodan. No? So, may aras ang 82 ka stock keeping units o kung SKUs sang basic ang magsaka, Bombodan. So, ini ginaprobahan na ini sang DTI ang pagsaka sini nga mga basic goods. So, ini ang sa idalog sini Bombodan amo ang mga instant noodles, dilatas, gatas, kape, hapon, amo ni mga Bombodan nga gina-expectar nga magkasaka sini nga bulan na Bombodan no or na dason nga sinimana kay ti ang mga stocks bala Bombodan nga nabakal pa before hindi niya panila ya pwede pasakaan yan no kay tungod nga nagligad pa ini nila yang agin na pamakal Bombodan. So ini ang iban ang bago nga bakal ti amo na ni ang gina-expectar nga saka ang presyohan ay Bombodan bangod sa pagtaas o asod-asod nga pagtaas ang presyo sang gatong diri sa aton Bombodan kaga sang January nga Bombodan nga pagsaka ti 2019 to ang gibasihan nga SRP so subong nga ti May 2022 ti may bag-o na nga SRP nga pagasundan ti amo na ning mga balaklon gid no ang una gid nga magasaka ti amo ni daling usually ginaton na Bombodan nga ginagamit o kung ang aton sini nga ginakaon na Bombodan no ang aton sini nga mga stocks no ay kalabanan ang aton sini nga mga pamilya kalabanan nga pamilya gastak gid ini Bombodan mga noodles hapon mga dilatas sa Bombodan no ini ginapangitaan ini nila pagi kung paano nila ni mapaigo pagid sa kinsina so amo na lang gid na sa mga consumers sa Bombodan so pilion na lang nila Bombodan no kung ano ang masabulubahado nga mga basic goods nga ila sini nga panggamit na Bombodan. So Bombodan pamatian nato ng pahayag gikan kay Ma'am Rachel Nofable, DTI Provincial Director. Change kita SRP, suggested retail price. Ang pinakalawig niya SRP sang 2019, no? September 2019. So more than 2 years, saka siya sang January 2027, I think 2022. Kag subong naman nga May 11, gid-publish na ang bag-o nga suggested retail price sang aton basic and BNPCs, basic and prime commodities, no? So, hindi man tanan, no, ang nagsaka, I think mga 82 ka SKUs ang
nagsaka at an average rate of 2.5 to 10%, of 2.5 to 10%. May isa lang more than 10%, isa lang ka-product. Ang ara siya sa category sang canned sardine, siyempre ang isang DTI nga mga products na ginamonitor, no? Mga manufactured goods. So canned sardines, noodles, processed canned meat and canned beef, detergent soap, processed milk, toilet soap, battery, coffee, and condiments. No, amo nang aton nga classifications sa mga commodities. Okay. So, mga pila man, ma'am, ka-percent, ma'am, ang gintaas hindi nga mga basic goods, ma'am? To 63 ka products, ka SKUs, nagsaka by 2 to 5%. Dayon, 8 sa ila, nagsaka sa mga 6 to 10%. Pag 11 sang more than 10%. Actually, ang 11, isa lang man yung category, salt lang man, no? Sa salt, tanan, naglain-lain nga brand. Yes, ma'am. So, ma'am, amo na ni ma'am ang apekto sini ma'am sa pagtaas ng gatong, ma'am. Taas ang gatong, kag syempre nagtaas man ang cost of raw materials, no? Especially may ara iban nga imported raw materials, syempre ang taas man sang freight and handling, no? Actually within the month of May, masaka na siya, no? Granting wala na sang inventory ang mga business establishments, butang balon bag-o ang ila purchases, no? So, ginamonitor man na naton kung old stock ang available, no? Kasi at least may 1 month inventory na ang mga business establishment. Pero may iban diri nga may duha ka products nga August kaya sila ma-take effect, no? Amo ina ang bath soap, may isa ka bath soap na August pa siya ma-take effect ang iyang SRP. Kag ang beer brand man, although wala sila nagpasaka, pero medyo lessen ang gramos kasi wala man ta may mahimo sa pagtaas. Let's ambal nila nga magiging vigilant kita, magtanaw kita no kay lain nga brands, no? Lain-lain man ang ranges ang price, no? So maglantaw kung kaisablan kung kabakal ang iban gadali kita, no? Pamulot lang kita whatever sang produkto ang gusto naton. So mas mayo man nga tanawon ta ang mga prices, no, sang commodities na ginabakal naton. Actually, effective immediately na siya. Kung ito hambal ko, ang iban may mga daan pa man nga inventory, so hindi pa man na siya right away nga mag-take effect, no? At least 2 weeks or a month after. So, matapamadan, no, ang payagikan kay Ma'am Michelle no Pable, so may ara sa nga mga basic commodities nga 2 to 5% ang gintaas and may ara sa nga 6 to 10% ang ginataas. Pero ang dako gidari ang gintaas pamadan amo ang sa habon, no? Amo niya mga pero lain-lain ini nga mga brands pamadan. Yes, may halos tanan na may pagsaka pero tama-tama lang ni kung masakaan man ta sweldo. Yes. Insaktuhan lang ni nga pangtabon man sa mga ginabakal naton nga sang una, nubo pang presyo, subong taas na. Yes, sakto ginaababadan, no? Ti amo gining ginayo sa aton sini nga mga employees man pamadan ay tungod nga mga balaklon nga nagataas naman pamadan. Ti amo na ni isa na ni ka example pamadan nga dapat ito nga mapasakaan na nga sweldo sa mga mamumugon pamadan kiti nagataas man ang mga basic goods o kung mga basic needs sa aton sini nga mga kauturan nga nagaubra pamadan. Pero may ara iya nga iban nga ulubrahan nga hindi gid makapasaka sa sweldo sila nga mga empleyado kay alang-alang gid, no? Gusto man nila pero hindi makaya. Yes, that's why ko natupa kada sa ginatrabahoan mo, ilabi na sa mga pribado nga ulubrahan nga hindi makasarang iya magpasaka sang sweldo, ulo agunto gid. Maagunto yes, ka gid sini kay sige na lang ni pagsaka sang presyo iya sang sa presyo iya sa mga balaklon na bumbukar lang. Yes, sakto ginaabamodan, no? Kag isa pa ang sundiri sang iban pa nga mga business owners abamodan ay ining wala pa ini sila nakatibawa sa nag-abot nga pandemya
kagang ti mira man sa nag-abot ni nga bagyo Bomadan no last December ang bagyong Odette amo ning iban nga ang ila sini nga mga baligyaan ni Bomadan no nagka-problema gid o kun nadalahi gid sa bagyo ti amo pa ning gina-adjust nila Bomadan. Amo gani man. So sa Subongo may ara ang isa ang bottom line sila diri amo ang pagsakat sa presyo sang gatong mo. Ang sa Subong gani may ara naman nga patimaan nga maganubo man kuno ang presyo sang gatong pero kay balo ka kun pila lang iganubo. Sinintimos lang. Daw 40 centavos lang to balaya ang sa gasolina, ang sa crudo ti daw may pila to daw 3 pesos to ang daw ginalantaw nga iganubo. Ti ano mo na ang ano ang mahimo naton abis na di karon kay hindi makalagas ang mga pag-rollback sa price hike. Ang panubuan mo sinintimos, pasakaan mo pinisos-pisos. Amo na nga sang naglakat ako sang weekend dito sa Ligaran, nakabakal ko to isda bla sa isa ka mangingisda nga bag-o lang ginagdungkang baroto. Di samtang nagaupod ko to sa iya lakat pa kadto sila balay kay kiluhon ang isda nga duha man lang ganito kay isda nakuha niya linsang nga kaagahon nga pag panagat niya igo na siya maka dungka abi mga kuan na to mga alas 10 na to. Ti ginaistorya niya ang parte sa ilang mga magagmay nga mga mangisda kung ano ang kabudlayan nila subong. Ti dito ko na realisar nga pertigin man gali ka amo na gali nga pertiman kamhal ang isda. Kay ang isa lang to ka mangingisda to nga may gamay nga baruto nga di motor. Siya, sir, kibalo ka, kaginap ako sa kagahon, naghalin mo, mga alas 4 sa kagahon. Di malibot-libot ka sa dagat, mga pangita, kasang pwede niya kuno nga baslayon. Lagi na baslay niya ng isda nga dagko mo. Kaya, kibalo ka, sir, kung pila ka litro sang krudo ang nagasto ko, 15 ka litro. Siya ang pinaka-nubo na guro nga magamit namon sisa ka pagpanagat namon, 10 litros. Pero kasami gina 15 litros, ti Subongo. 15 litros ni ang krudo nga gintughong ko ti tagpila subong ang krudo tag 74 no adri samon 78 ti amo na kamahal ang krudo ti 15 litros ti imagine kun na pila ka libo ang gasto mo sa krudo lang ti nakakwa sa duha ka dagko ang isda ng bansa bla na baligya niya tag 310 ang kilo. Tama-tama lang ang duwa niya ka nakuha nga isda sa sulod sa nga kalinda kagahon nga panagat niya nga igo nga nabaligya do isa lang gito ang equivalent nga maganansya niya to kang isa ditso lang gito sa gasto niya sa crudo bumbukarla. Okay, Bomadan na ano gid no? Hindi ka bawi ang iya sini nga paghalipot Bomadan kiti okay lang niya sa mga sarakyan Bomadan kiti terminal lang sila pwede sila maka-standby kag makakuha gid sila sa pasahero gali kiti mangulat na gid sila sang oras pero mandaragat ya Bomadan malibot gid ni sila ya kag pangitaon ginila kun diin dito ang may pinaka damo nga mga isda Bomadan. Ato yang example sa isa lang to klase yung mga mananagat may ara iya nga manupanagat nga gapang pukot lain naman ang istorya na makakuha mas nato damo nga kinilo sang isda pero bulo barato gawa ang kinilo-kilo naman sa ini mga damo nga ning gagmay nga mga isda. Tido mo amo naman yapon ang iguan niya. Kinalano mo makakuha sang taga 50 kilo siguro para makaganansya ka or 100 kilos ng isda da. Yes, Bomadan tita ko gid no ang epekto sa sini nga pagtaas ang epekto sini nga pagtaas ang gatong Bomadan ultimo bumbukarla ultimo mga kalaruton saging kamuti kaga balinghoy kaga kun ano dang mga gabi da nga ara sa merkado subong nagsaka presyo bisan tangkong kay marason mo lang siya mahal sang priti subong kag mahal ang krudo kag gasolina kay halin niya sa amon to sa kaumhan kasta subong wala pa man kami farm to market road ngay na balang mahapos na lang niya ang pagbiyahe namon sa dalan kay ang ginasakyan pa namon subong habal-habal ati kamahal na subong sang sukot sang habal-habal para madulong lang ang amon nga produkto sa banwa. Yes, Dati amo na mapasaka man kami sang presyo. Ti amo na ultimo saging
saka ang presyo ultimo gabi, unod sang gabi, mahal ang presyo. Ultimo dra nga balinghoy kag kamuti amo man saging nagmahal man tanan. Ti amo na nga ti ang DTI hapos lang gani magambal sila nga amo ni ka porsyento pagsaka hindi gid man tanan nga mga produkto nagsaka, may mga produkto man ulang magsaka kuno presyo. Daw masabat ko nga, di nga bumbukarla. Ti Bambadan, ti way naman kita tara may kita Bambadan, no? Kaya kung ang puno nagtaas, ti sa gudso na ina, no? Ang mga nagasunod o kung ang nagabakal pagid ti Bambadan, amo pagid na mapataas pagid kiti nagabakal lang man ini sila Bambadan. Ti sige lang, way problema bumbukarla. Ti sa ato niya pasalamat kita diri kay ti dasumbulan do ma-reflect naman to sa payroll mo to do may dugang naman to bumbukarla. Hindi pa sure Bambadan. Arat na to imo lang liliong mo lang tong ibong payslip kay may dugang na to. Pangsapin-sapin ko no sa subong kapigaduhon. May malanay si Dr. Floriti kay naka-intindi. Halin pa sang pag-pandemic bla 2020 no? 2020, yes. 2021, 2022. Sige-sige pag sila nga may saka naman sir nga presyo sang kwan. May saka naman sir presyo sa mga balaklon, gasolina saka naman. Hipos lang si sir mo, pabinsar sa mo no. Ti ko na mo, pasaka naman ta. Subong ikatatlo na niya saka niyo. Bumukarla? Saka sagdan, Bambadan. So Bambadan, wala na Bambadan. No? Expectaron kini nato na pagtaas sa mga basic goods nga ginagamit nato na adlaw Bambadan. Okay, sige. Bambadan mo nang report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. No, pero tuntun na nga sugilanon no, may mga employer nga makaintindi gid sa mga empleyado no nga inabalang siyempre nagsaka ang mga balaklon, hindi man ni kagustuhan sa mga empleyado, hindi man ni kagustuhan sa mga consumers nga nagsaka ang presyo sa mga balaklon. Ini tungod sang pagsaka man sa nagligad tungod nga may kabudlayan kay tungod may pandemic. Ti subong niya although nga way ng pandemic daw nagtahaw na, pero ang wala iya magtahaw ang presyo sang gatong kay halit gining giyera ni sang Russia, paggiyera ni nila sa Ukraine daw dito yan nagasugod gid ang aton nga kalbaryo. Ti subong sige-sige ning ginabatyag naton, imagine nyo na presyo sang gasolina 73 ang litro. Di paano pa sila makakuan karon makatibawas na kay ang aton nga sweldo insaktuhan na ibayad sa gatong nga ginagamit natong kada adlaw. Pero kung may mga employer nga kaulo intindi, may araman augmentation sila ginatag sa mga empleyado, no? Nga bisan pila lang na iya, bisan magsiling kabi nga o increasean ka mo tag isa ka gatos ang adlaw. O imagine na nga bulig sina nga dako na iya nga bulig sa mga empleyado. Isa ka gatos 100 times 30 isa ka bulan di kuan man 3,000 man. Makadulod-dalawat naman sa bugas. Doon na blang nga sistema. So sa mga employer dira, no? Nga kung daw amo sini nga sitwasyon kaga daw hindi man masyado kabugat abi sa inyo ka bulsa. At tulo taga-tagaan nyo na lang sang gamay nga lawan sang mga empleyado. Kay kabudlay gid subong sang sitwasyon sa sining sige-sige kapag saka sang presyo sa mga balaklon. Di mayo na yakon ang imo yang ginasweldo kada bulan sobra-sobra sang sa imo kinanglanon kay wagi ja problema. Di na mga kalabanan nga mga trabahante naton, mga workers naton, mga empleyado. Ilabi na sa mga nagatrabaho sa mga supermarket, mga mall, nga ang iban sini bastos makaluoy sa sitwasyon taga sa iban pang banwa ni Pluli nga naga-arkila pa di sa syudad sa Bacolod, naga-board kapag katapos ano bala ka budlay kung mag-board ka nga ang imong pagkaon sa kada adlaw do limitahan mo na lang. Kaya insaktuhan na lang yang imong nga sweldo sa pagbayad mo sa boarding house kag pliti-pliti na sa mga tricycle o kung mga tricycada. Sa imo pa yang imo pa ginagasto sa imo pagkaon sa kadadlaw. Ang masakit pa kung may ara ka pa pa-eskwela nga manghud mo. Kay may ara ya ka pamilya nga kung maka-eskwela na ganing mga magulang, ang thinking sa ginikanan niya siya kamo naman mapa-eskwela sa manghud nyo.
Kundi kaluluoy lang ang ining mga empleyado nga hindi magitama kada kung ang sweldo, ginagyasaka na ang presyo sa mga balaklon, siya patanan malukdos ang kinanglanon sa bilog nga pamilya. 8 minutos manuang nabilin ka mga dahat kita stag na nga alas 12. Dugay-dugay ari naman ang aton nga Bombo News Center pero mabubuo ka na sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Magbalik kita pagkaligad gilamang sini. Standby. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sakon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. Saan o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw gayon ng Martes, Mayo 17 taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang Commission on Elections may paalala sa mga nanalong senador sa isasagawang proklamasyon bukas ng hapon. Ang petisyon naman inihain sa Korte Suprema para hilingin sa Supreme Court na ipatigil ang pagbibilang ng boto at proklamasyon kay presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero ang canvassing ng Senado sa presidential votes tuloy kahit may bagong petisyon laban kay presumptive President Marcos. Ang COMELEC naman tiniyak kay Pangulong Duterte na iimbisigahan ang mga aligasyong electoral fraud sa katatapos na butuhan.
Sa ating international news, ang United Nations nagbabala naman sa catastrophic child malnutrition dahil sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at ang Ukraine war. Sa tipong sports, balitang Boston Celtics sa pinaburan ng mga sports analyst na mananaig sa serye laban pa rin sa Miami Heat sa NBA Eastern Conference Finals. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa retalye ng ating mga balita. May paalala nga po ang Commission on Elections sa mga senador na iproproklama bukas. Bagamat wala pang tiyak na oras ang proklamasyon ng mga nanalong senador na pasok dito pa rin sa top 12 ay gagawin yan bukas ng hapon. Iimbitahan daw ang mga nanalo para personal na maiproklama sa Philippine International Convention Center. Pwede rin silang magdala ng kasama pero limitado lamang at hindi dapat lalagpas sa 5. Ito ay para na rin sa pagsunod sa minimum health protocols na itinakda ng Interagency Task Force. Hindi mo na umano babanggitin ang kanilang final rankings dahil nakabinbin pa rin ng special elections sa lugar na nagdeklara ng failure of elections noong nakaraang linggo. Gaganapin ang proklamasyon sa Forum Tent ng Philippine International Convention Center o PICC na siyang ginagamit ng COMELEC na Command Center. Ang komisyon ay tumatayong National Board of Canvassers or NBOC na siyang nagka-canvass sa mga Certificate of Canvass para sa mga senador at party list. Samantala, ang mga sigurado ng panalo naman na mga party list ay sa Huwebes ang proklamasyon. Ayon kay COMELEC ayon sa COMELEC, ang mga nangunguna sa bilangan muna ang maipaproklama nila dahil sapat na itong mga nakuha nilang mga boto para kumpirmahin ang pagkapanalo ng mga ito. Nauna nang nagpahayag ng itong COMELEC na kahit na may special election sa panggagawin sa ilang mga lugar sa bansa ay tuloy pa rin itong proklamasyon. Samantala naman, nagpaabot na rin ng pagbati ang acting Prime Minister ng Republic of Korea na si Chu Kyung-ho kay presumptive Vice President Sara Duterte Carpio dahil sa panalo nito sa halalan. Sa sulat na naka-address kay Duterte, inihayag ni Chu ang kanyang tiwala sa ilalim ng leadership ni Duterte. Naniniwala itong may pagpapatuloy ng nakababatang Duterte ang daan para yan sa stability at prosperity. Sinabi rin itong mayroong very special significance sa Korea ang Pilipinas dahil na rin sa papel ng bansa noon sa Korean War noong 1950s. Kabilang na rin dito ang long-standing partner at ang pinakamahabang history ng diplomatic ties sa mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations. Kung maalala, base pa sa announcement ni Duterte, plano nitong isagawa ang kanyang inauguration bilang Vice President sa Davao City sa June 19. Anya, nais niyang mas maagang event sa traditional na June 30 inauguration para makadalo ito sa oath-taking ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una rito, nagpaabot na rin ng pagbati si Korean President Yoon Suk-yeol kay Marcos at ipinunto nito ang role ng Pilipinas bilang key partner sa Korea-Asian relations. Sa kabila nga ng landslide win ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos, mayroong mga petisyong inihain doon sa Supreme Court para raw ihirit na ipatigil itong pagbibilang ng mga boto maging itong proklamasyon. At nasa Supreme Court si Bombo Marlene Padiernos. Yes, sa Bombo Gerald, Bombo Jane, andito nga tayo ngayon sa harapan ng Korte Suprema at makikita ninyo dito sa akin likuran ang mga bagong board passers na nagtungo dito para lumagda ng roll of attorneys. At kaugnay nga niyan, ito nga Bombo Gerald, isang petisyon na naman ang inihain sa Korte Suprema na humihiling sa kataas-taasang hukuman na kansilahin ang kandidatura ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hirit ng grupo na naghain ng naturang petisyon na maglabas ng temporary restraining order upang ipatigil ang pagpapatuloy na bilangan ng mga boto kay Marcos at gayon din ang proklamasyon ng kanyang napipintong pagkapanalo. Kabilang sa mga naghain ng petisyon ay sina Father Christian Buenafe, Faith Salim, Maria Edeliza Hernandez, Celia Lagman Sevilla,
Roland Vibala at Josephine Lascano. Katwiran ng mga petitioners sa Bombo Geraldo Bombo Jane na ang halalan ay higit pa sa isang number game at nakagustuhan nila ng mga tao tulad ng naging resulta ng halalan ngayong taon ay hindi kayang gamutin ang pagiging hindi karapat-dapat ng isang kandidatong mauupo sa pwesto upang pamunuan ang buong bansa. Samantala, Gerald Bombo Jane ay sakaling mapagbigyan ng korte ang naturang petisyon na pagkatapos pa ng proklamasyon ay ipinaliwanag ni COMELEC acting spokesperson John Rex Laudianco na hindi na ito sakupan ng Commission on Elections dahil nasa ilalim na raw ito ng jurisdiksyon ng partikular na electoral tribunal upang mapagdesisyonan ang mga susunod na hakbang para sa nasabing kaso. Kaugnay niya, napakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco. Let's make siguro let's make a proper determination for purposes of perspective. Si COMELEC po kasi at trabaho lang namin to determine the winning candidate and to proclaim that winning candidate. After proclamation po, the jurisdiction on this position for purposes of the election protest or yung disqualification po sinasabi nyo, yung qualifications or co-warranto goes to a specific tribunal. So kapag ganun po beforehand, before any proclamation, of course, any petition to cancel COC, any petition to declare for disqualification or to declare as nuisance candidate, it's within the jurisdiction of the COMELEC. But after the elections and we had proclaimed the winner, the jurisdiction transfers to the specific tribunal or court. So kung meron man pong issue, election protest is recount. Pagbibilang po yan yung election protest. Co-warranto pertains to qualifications or disqualifications. That pertains po to a specific tribunal or court. So yun po yung magdidictate kung anumang action po will proceed after po. Yan ang tinig ni COMELEC acting spokesperson John Rex Laudianco. Magugunita nga na una rito ay iminasuran na rin ng COMELEC and Bank ang 3 disqualification case at isang petisyon para kanselahin ang kandidatura ni Marcos. Dahil sa bigo umanong naglahad ng mga bagong argumento ang mga petitioners para kumbinsihin ng poll body na baliktarin ang naunang desisyon na laban sa nasabing ang petisyon kay presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At live mula dito sa Korte Suprema, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, todo ngayon ang panawagan ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion sa Health Technology Assessment Council na gamitin din sa Pilipinas ang guidelines ng United States Centers for Disease Control and Prevention para sa pagbabakuna ng ikalawang booster shot kontra COVID-19. Kasunod na rin ito ng presensya na sa bansa ng sinasabing mas nakakahawang sublineage ng Omicron na BA.2.121. Sa ilalim ng CDC guidelines, pwedeng tumanggap ng ikalawang booster ang mga batang edad 12 anyos pataas na moderately at severely immunocompromised o mahina ang immune system at hindi lang ang mga matatanda. Pasok din dito ang mga may edad 50 anyos pataas at adults na tumanggap naman ng 2 doses ng Janssen vaccine basta lumipas na ang higit 4 na buwan mula nang mabakunahan ng unang booster. Kung maalala sa kasalukuyan ay ang mga immunocompromised adults pa lang ang inirekomenda ng HTAC na mabakunahan ng karagdagang booster dito sa bansa. Pero ayon kay Concepcion, mahalagang panatiling mataas ang proteksyon kontra COVID-19 ng mga vulnerable individuals dahil patuloy ang pagsulpot ng bagong subvariant sa ibang bansa. Nauna nang inirekomenda ng Food and Drug Administration na pwede ring bakunahan ng ikalawang booster ang healthcare workers at senior citizens sa Pilipinas, bukod sa immunocompromised na mga individual. Pero ayon kay National Vaccination Operations Center Chairperson at Health Undersecretary Marina Cabutahe, inaantay pa ng HTAC ang rekomendasyon mula sa World Health Organization. Kaugnay nito na inaasahang lalabas sa loob ng linggong ito. Samantala, ano kaya itong mangyayari dito sa canvassing ng mga presidential votes dahil mayroong inihain doon po sa Korte Suprema na hirit nga na ipahinto itong bilangan at pagharang na rin dito sa proklamasyon ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos. At nasa
Senado, si Bombo Dennis Hamito. Itutuloy pa rin ng mataas na kapulungan ng Kongreso, Bombo Gerald Bombo Jane, ang pagsasagawa ng canvassing na sila din ay tatayo bilang National Board of Canvassers para dito sa mga boto na nakalap para sa pagka-presidente at vice-presidente. Dito sa kanilang proseso ay kinakailangan na isagawa umano ang pagbibilang ng mga natatanggap nilang certificate of canvass bilang parte ng paraan upang matukoy kung sino ang nanalong presidente. At ayon nga kay Senate President Vicente Tito Soto III, hanggat walang court order na pipigil sa kanilang hakbang, ay gagawin pa rin nila ang kanilang trabaho. Pero panawagan ni Soto doon sa mga opisyal ng COMELEC ay maging patas doon sa kanilang mga ginagawa, lalo't dadaan pa rin naman ang mga ito sa makapangyarihang Commission on Appointments. Ang chairman at ilang commissioners kasi ng poll body ay hindi pa aprobado sa Commission on Appointments para sa kanilang mga bagong tungkulin dahil sila ay kaka-appoint lamang nitong mga nakalipas na buwan kung saan wala ng sesyon ng Kongreso. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III. Nila magpasubmit sa 25 at saka sa June 1 sa Commission on Appointments, because if they are not approved, bypass nila. Pag bypass sila, pagdating ng June 30, hindi na sila COMELEC commissioners. July 1, iba na presidente. Mag-a-appoint ng iba yon. Hindi silang i-appoint unless somebody played footsies with somebody. Di ba? Pero that's my point. Yan ang tinig ni Senate President Vicente Tito Soto III na tumakbo rin sa pagka-vice-presidente. Kaya panawagan niya sa mga taga-COMELEC, huwag daw masyadong maging attached dito sa mga kandidato, lalo na kung frontrunner man yan o hindi, dahil dadaan pa rin sila doon sa proseso ng Commission on Appointments. At sa mga impormasyon natin mula pa rin dito sa Senado, Bombo Gerald, may mga total certificates of canvass na pumasok na. At yung para sa presidente at vice-presidente, 81.50% of total number na 173 certificate of canvass. Expected yan na maitatransmit sa Senate at yan ay ngayong araw may mga dumating na. So kukumplituhin yung naturang bilang at kinakailangan maiproseso ito, Bombo Bombo Gerald, lalo't parte ng kanilang trabaho. Yung mga transmitted na COC ay mula Tawi-Tawi, Leyte, Davao City, Zamboanga del Sur at 63 barangays mula naman sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at Siquijor, Bohol at maging sa Manila. Yung mga galing naman sa ibayong dagat, yung mula sa Kuwait, Japan, Oman at iba pa ay nakarating na rin dito sa Senado. May mga ina-expect pa ngayong araw na ihahabol para madagdagan yung mga certificate of canvass na kanilang susuriin sa mga susunod na araw. Bombo Gerald. Bombo Dennis, kailan matatapos din yung pagka-canvass ng Senado dito sa mga boto ng mga tumakbong presidente at vice-presidente, Bombo Dennis? Well, wala namang definite time na ibinibigay, Bombo Gerald. Pero ayon dito sa liderato ng mataas na kapulungan ng Kongreso, gagawin nilang mabilis. Lalo't kinakailangan ng tao ng malinaw na ulat ukol dyan at kanilang gagampanan sa lalong madaling panahon. So pag start nila ay tuloy-tuloy na ito. Kung kinakailangan daw marathon ang proseso na kanilang gagawin, ibig sabihin ay mas mahabang oras ang ilalaan, gagawin daw ng mga senador. Yung proklamasyon na Bombo Dennis ng mga nanalo dito sa presidente at pagka-vice-presidente, kailan aasahan ito, Bombo Dennis? Ganun pa rin, masusunod pa rin kung anong nakatakda sa batas sa Bombo Gerald. Siyempre, bago sumapit ang 30 ng Hunyo, ay kinakailangan magawa lahat ng kinakailangang proseso at legal at pati na yung customary procedures ay kinakailangan masunod ito, Bombo Gerald, para pagdating ng 30 ng Hunyo ay magkakaroon ng transition at may bago ng presidente sa susunod na araw. Kailan magko-convene ang Senado, Bombo Dennis? Or kailan yung kanilang session, yung pagsisimula ng kanilang session na Bombo Dennis? Yan, Bombo Gerald, ay magsisimula pagka sa June ay may mga pag-uusap sila at
Yung July 25 naman, ito naman yung pagpasok ng susunod na liderato ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Lalo't ngayon, mainit ang usapan dito, Bombo Gerald, sa issue ng kung sino ang susunod na maging Senate President. So, yan yung mga abangan natin, Bombo Gerald. May session pa sila, may mga tatapusin pa sila. Well, may kling panahon na lamang yan bago yung panibago na namang break, sinidye adjournment na tinatawag para nga sa pagpasok ng susunod na Kongreso na may bagong liderato. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Mas Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita naman, inalis na ng mga otoridad ang pansamantalang pagbabawal sa paglangoy at iba pang aktibidad sa tubig sa isla ng Boracay na ipinataw noong weekend dahil pa rin sa pagkakaroon daw ng libo-libong dikya o yung tinatawag na jellyfish. Ang pagtanggal ng ban ay kinumpirma ng Malay Tourism Office. Ang dikya ay nakita bandang tanghali noong Sabado sa tabing dagat sa tatlong istasyon ng White Beach. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, itong BFAR, nang yayari ang jellyfish beaching sa isla po bandang Mayo hanggang Setyembre habang itinutulak sila ng hangin pa sa Pampanga. Bagamat hindi nakamamatay, ang dikya naman ay maaring magdulot ng pangangati at itong allergy kapag narikit ayon sa Department of Environment and Natural Resources o DNR. Dahil dito nagbabala ang lokal na pamahalaan ng Malay na ito'y laban pa rin sa pagpunta sa tubig habang naroon itong mga dikya. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang COMELEC tiniyak kay Pangulong Duterte na iimbestigahan ang mga alegasyon sa electoral fraud sa katatapos na butuan. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Gerald, maging ang Palasyo ng Malacanang ay nakaantabay na rin sa maging resulta ng gagawing investigasyon ng Commission on Elections o COMELEC. Kaugnay sa mga alegasyong di umano ay dayaan o electoral fraud sa katapos lamang na botohan. At itong unaran kasi ay hinikayat ni Pangulong Duterte ang COMELEC na magsagawa ng investigasyon sa mga kabi-kabilaang mga paratang ng di umano ay dayaan, partikular sa transmission sa BCM o yung vote counting machines. At syempre ay inihayag ng Pangulo na bagamat siya mismo ay kumpiyansa at tiwala na wala nangyaring dayaan noong botohan o yung bilangan, ay sinasabi ng Pangulo na mas mabuti rin na gawin ito ng COMELEC para maiwasan, matanggal ang lahat ng mga agam-agam sa integridad ng resulta ng eleksyon. At sinabi naman ni COMELEC Commissioner George itong kanilang pahayag na itong kanilang ilalabas yung pinaka maaga na pagkataon ay tapusin nila yung naturang paglalabas yung investigasyon ng dayaan. Na ito ang bahagi ng pahayag ni COMELEC Commissioner George. Ito'y aming malalimang tingnan, imbestigahan. Hindi naman po para lang magparusa o para manisi ng mga involved o kung sino man yung mga naging dahilan. Kung hindi, ito po'y para po magkaroon tayo ng direksyon sa kinabukasan, sa mga susunod nating halalan, paano ba maiiwasan ng ganitong klaseng pangyayari, ano ba yung mga dapat pang adjustment na gawin natin, ano pa ba dapat ang solusyon upang hindi na ito maulit na muli. So, for policy direction po ito at sadya pong tama, kami po'y nakikinig sa payo po ng ating Pangulo patungkol sa bagay na yan. Yan, Bombo Jane, Bombo Gerald, mga kabombo, yung naging pahayag, katiyakan ni COMELEC Commissioner George Garcia dahil nga sa hirit ni Pangulong Duterte. So, tabayanan kung paano ito uusad habang nagpapatuloy naman yung bilangan. Bombo Raymond. Live mula sa lungsod ng Maynila. Yes, Bombo Gerald. Oo, lalo na't bago ang eleksyon, bagyong halalan, Bombo Raymond, ay nagpahayag talaga si Pangulong Rodrigo Duterte at inulit-ulit niya na dapat ay magkaroon ng malinis talaga na halalan, Bombo Raymond? That's right, Bombo Gerald. Ito yung kanyang, kumbaga, gusto niyang legacy. Yung iiwan, yung
malinis at payapa na at yung kapani-paniwala na resulta ng eleksyon. At linawin naman natin lalo na sa national level, hindi pa tapos ang eleksyon, period. Ang tapos pa lamang ay botohan. So dahil hindi pa napoproklama yung mga bagong senador at yung bagong presidente at vice-presidente. So matagal-tagal pa ito hanggang June 30 mag-antabay tayo kung meron pa mga development. Harinawa ay wala na at maging smooth yung transition na at maging nilinaw kasi ng Malacanang Bombo Gerald na hindi pa talaga makakagalaw din unless na wala pang proklamasyon. So yung transition committee ay makakagalaw lamang officially kapag meron ng officially na proklama na bagong presidente at vice-presidente ng bansa, Bombo Gerald. Sa bagay itong irregularidad naman na naranasan noong halalan, lalong-lalo na sa rehiyon, yung mga maiinit yung politika ay hindi naman na siguro makaka-apekto dito sa mga nanalo, Bombo Raymond, lalong-lalo na yung pagka-presidente at vice-presidente, Bombo Raymond. Well, yun ang sinasabi ng COMELEC din na Bombo Gerald. Dahil sinasabi naman nila na wala nangyaring malawakan na electoral fraud o dayaan. So talagang maging yung Kongreso, tingnan natin sa nilang pag-convene bilang kumbaga Board of Canvassers din. At harinawa ay wala namang mangyayari ng aberya. So talagang yun nga, nakakasana talaga yung kanilang paganda towards yung pag-upo ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Lastly, Bombo Raymond, dahil talagang ilang buwan na lang bababa na sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte, mayroon ba siyang mga aktibidad ngayong araw at sa mga susunod na araw? Mayroon pa rin bang mga state of or itong talk to the people, Bombo Raymond, na siyempre namumuyat dito sa mga mamamahayag na nagbabantay dito sa Malacanang, Bombo Raymond? Well, yung talk to the people ay walang schedule ngayong gabi. Gaya kagabi ay wala. So tingnan natin within the week kung meron pa. Pero bukas ay merong dalawa na magkasunod na public engagement. Itong si Pangulong Duterte, Bombo Gerald. So antabayan natin, bukas ng hapon yan, yung dalawang aktibidad ni Pangulong Duterte. Maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, back to you, Bombo Gerald, Bombo Jane. Samantala, abangan mamaya dahil mayroon daw na sabat na shabu doon sa Iloilo City yung transaksyon. Isinasagawa pa raw sa New Bilibid Prison. Habang sa ating international news, abangan din nagbabala itong UN dito sa tinatawag na catastrophic child malnutrition dahil pa rin sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at ang Ukraine war. At sa ating sports balita, sino kaya yung papaboran ng mga sports analyst na mananaig dito sa Serie Parina ng Miami Heat at Boston Celtics sa Eastern Conference Finals. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Patagumpay na nakapaglagay ang Philippine Coast Guard itong PCG ng 5 buoy sa West Philippine Sea noong nakarang linggo upang gabayan itong mga barko at mangingisda sa pag-navigate sa exclusive economic zone ng bansa. Isang marker ang inilagay bawat isa malapit sa Lawak Island, Licas Island at Parola Island. 2 buoy nga ang inilagay malapit sa Pag-asa Island. Sinabi po ni PCG Commandant Admiral Artemio Abu na walang tensyon sa lugar sa panahon ng aktibidad kahit na binabantayan ang China Coast Guard. Magsasagawa ng arrival orders ang PCG sa Miyerkules para sa task force ng Coast Guard na matagumpay na nailagay itong buoy sa West Philippine Sea. Sinabi rin ni Abu na ang mga barko ng PCG ay lalahok sa Regional Maritime Pollution Exercise 2022 sa Indonesia sa Mayo 22 hanggang 29.
Ang nasabing exercise ay susubok sa kakayahan ng mga Coast Guard ng Pilipinas, Indonesia at Japan sa pagtugon sa mga oil spill. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Alas 12:25 na po ng katanghalian. Mula sa dating schedule na Mayo 20 ay ipinagpaliban ng Department of Environment and Natural Resources ang muling pagbubukas ng Manila Bay Walk Dolomite Beach. Ayon pa sa DNR, muling bubuksan ang sikat na Dolomite Beach sa June 3. Paliwanag ng DNR, kailangan daw kasing tapusin muna ang ilang infrastructure sa area ilang linggo bago ang opening. Kailangan din umanong magsagawa ng clean-up malapit sa US Embassy. Maliban dito, kailangan din umano ng DNR na siguruhin ang kalinisan at kaligtasan ng tubig sa Manila Bay bago ang reopening. Kung maalala, nung binuksan ang kontrobersyal na Dolomite Beach noong September 2020, ilan namang environmental groups ang pumuna sa naturang proyekto dahil umano sa epekto ng Dolomite sa kalusugan ng mga dinurog na Dolomite na ginamit bilang white sand. Dumepensa naman ang DNR sa kanilang Manila Bay Walk Dolomite Beach dahil dumaan naman daw ito sa konsultasyon sa mga eksperto bago isinagawa ang proyekto. Pinalakas na kampanya ng PNP at Armed Forces of the Philippines laban sa CPP-NPA at itong pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno daw. Itong dahilan na hindi na nakaporma itong mga komunistang grupo noong Election Day. At ma-report si Bombo Annalise Soberano. Dahil sa pinalakas at pinaigting na kampanya ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines, kasama na rin ang pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kaya nagawang labanan ang CPP-NPA, lalo na sa kanilang mga inilulunsad na karahasan at paglilinlang ng mga inosenteng mga kababayan natin, lalo na ang mga kabataan. Ayon kay DILG spokesperson Yusek Jonathan Malaya, dahil sa concerted effort ng gobyerno at walang sumuporta, kaya napagtagumpayan ang pagwasak sa komunistang grupo, bagamat may mga presensya pa rin ang mga ito. Naniniwala si Malaya na dahil sa effort ng gobyerno na nitong halalan, lalo na ang pag-discourage sa mga politiko at kandidato na huwag magbayad ng permit to campaign at permit to win fees, kaya hindi nakaporma ang komunistang grupo sa nakalipas na May 9, 2022 national and local election. Pakinggan natin ang pahayag ni Yusek Jonathan Malaya. Development program. So, lumaki ng lumaki, no? Yung iba't ibang efforts natin, there are focused military and police operations coupled with the efforts of the National Task Force LTAC through the RCSP and other dialogues we do for local government units. This is precisely one of the reasons why we have had this development which was reported by Secretary Anyo to the President. Relatively, the elections were generally peaceful, as explained by Secretary Anyo to the President. In 2010, there were 166 validated election-related incidents. In 2016, there were 133. But we are so happy to report that for the elections held this year, there are only 16 election-related incidents. Ibig pong sabihin, hindi po nakaporma ang mga radikal na makakaliwang grupo. No? The operations done by government under the supervision of the COMELEC allowed us to have relatively peaceful and generally peaceful elections this year. So yun lamang po, at again, may I express my thanks to NTF. Yan si Yusek Jonathan Malaya. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report! May mga nasabat na shabu doon daw sa Iloilo City na yung transaksyon isinagawa pa raw doon sa New Bilibid Prison. At ma-report ang Bombo Radio Iloilo. Umaabot sa 1.3 milyon pesos na halaga ng shabu ang nasamsa ng mga otoridad sa isinagawang drug by bus operation sa Barangay Taalmolo, Iloilo City.
Ang arestado ay si Res Leonardo, 46 anyos, residente ng Zone 2, Barangay Tansa, Esperanza, Iloilo City proper at isang ex-convict. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, Chief ng Regional Police Drug Enforcement Unit sa Western Visayas, sinabi nito na si Leonardo ay dating na nakulong sa Nobilibid Prison sa Muntinlupa City sa kasong homicide. Kabilang rin siya sa mga natukhang sa kanilang lugar sa kasagsagan ng drug war campaign ng Duterte administration. Ayon kay Daroca, inaalam pa nila ang koneksyon ni Leonardo sa drug personality na si Jovern Abantao alias Jovana na sa ngayon ay nakakulong sa Nobilibid Prison. Malakian niya ang paniniwala ng mga otoridad na nasa Nobilibid Prison nangyayari ang transaksyon at ang mga downline sa Western Visayas ang nagbibigay ng illegal na droga. May sinabi siyang pangalan na nakausap niya sa Nobilibid Prison, pero yun lang po doon siya mga tattoo na kita sa katawan niya kung saan nandun din yung pangalan doon na Juban, may pangalan din doon na Gilding. Sa mga palatandaan na siguro unang beses na siya, nakulong siya doon, na nakilala niya yung mga tao. Walang nakalagay na banta, pero most probably ila-assume natin Juban sa yung Gilding na pangalan. Si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Posible umanong tumaas sa 16% ang malnutrition sa mga bata dahil sa paglusob ng Russia sa Ukraine. Ayon sa United Nations Children's Agency, posible rin ang pandemic disruption dahil sa kaguluhan sa naturang bansa. Sinabi rin ng United Nations International Children's Emergency Fund o UNICEF na ang raw ingredients ng ready-to-eat therapeutic food ay nagtaas na ng presyo sa kalagitnaan ng global food crisis dahil na rin sa naturang digmaan maging ang pandemic na naranasan sa buong mundo. Nakikita rin ng UNICEF na sa susunod na 6 na buwan ay nasa 60 o 600,000 pang mga bata ang hindi na magkakaroon ng essential treatment. Bombo Sports News. Inaburan naman ng mga sports analysts ang Boston Celtics na siyang mananaig sa kanilang serye laban pa rin sa Miami Heat sa Eastern Conference Finals bukas. Simula na itong Game 1. Ngayon pa lamang ay hinuhulaan na ng maraming mga sports analyst na mas abanse sa lalim ng mga players ang Boston kumpara pa rin sa Miami. Sinasabing mas championship caliber din daw ang Celtics makaraang masilat ang defending champion na Milwaukee Bucks sa Game 7. Kabilang din daw sa mga malaking pagbabago ang inilalaro ni Jason Tatum na nasa pawa ng all-around performance ng dating Bucks MVP na si Giannis Antetokounmpo. Ang match sa bukas ng Boston laban pa rin sa Miami ay mistulang rematch ng 2020 playoffs sa bubble. Hangad din ng Boston na makaganti laban pa rin sa Miami Heat. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio, Bombo! Pabalik mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto, 35 minutos na kiligad sa tag ng alas 12. Bago lang nyo nabatian ng Bumbo News Center para sa ito niya Bumbo Network News. Sa ito niya pagbalik banwa, mangin kaupo natin si Sinro kag Subuman Pinro OIC, Joan Herangaya. Ibalo natin kung ano na ang update sa ninlo sa mga campaign materials. Yang iban sila diri ara pa sa mga kahoy nagakinabit. Ang iban pa nga mga update sa pila ka mga isyu nga ginatalakay naton sa nga nagligad. Inay aton pagatalakayin pagaligad lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Mga kabombo,
Mahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Pabalik na mga kaberan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. 43 minutos na kaligid sa tag ng alas 12. Mangina kaupunan natin karon mga kaberan ng aton nga Community Environment and Natural Resources Officer kag subuman Pinro OIC si Sinro Juan Herangaya sa Piak Kalinya. Sir, mayong Udto. Okay. Sige, BE plaster tabi mayo. No, tanong na base naton sa Piak Kalinya, no, sa iyang opisina si Mr. Juan Herangaya, no, ang aton nga Community Environment and Natural Resources Officer kag subong OIC Pinro. Sir, mayong Udto. Mayong Udto sa imo Bumbo Daniel kag sa tanan nga nagapamati sa imo programa. Aha. Sir, kumusta na karon ang aton nga mga palibot nga matapos ang isa na kasimana, no, natapos ang eleksyon kag of course natapos naman ang kampanyahanay. Sa nagliga tubi na may statement ka nga daw ginapa-coordinate mo nga pila ka mga nagpadalagan nga sa pag-clean up, no, sa sining pila ka mga sa aton nga palibot nga napun-an sang mga madamo nga mga campaign na material. Sir, kumusta na subong? Ang isa to namon nga priority nga area nga una gid namon tinluan ang ara sa amon nga jurisdiction, especially sa Northern Negros Natural Park. So sa mga highways nga nag-traverse sa aton nga Northern Negros Natural Park, may mga instruction kita sa aton mga personnel nga pangkakson ining mga poster nga nagahigpo sa aton nga mga higadalan. Ang diri lang sa may syudad sa mga urban areas do medyo may kabudlayan kay supposedly ang DILG siniyang may mandate to instruct sang ilang nga mga inang gapulong ko pa nga officials nga tinluan ng aton nga mga dalan kag mga areas yan naging pamutangan sang poster nga hindi dapat poster area. May araman mga private properties nga sa ilang mga buildings, sa mga edifisyo natapik ining mga mga posters kag mga campaign materials nga supposedly ila man obligasyon ang magkakasina.
Sa ikumpara sa mga nagliligad nga eleksyon kaysa subong ano ang kinalain abi sa kadamuon sa mga violators, ilabi na gid sa mga nagapangbutang sa mga campaign material, sa mga kakahuyan. Isang nagliligad nga tuig, do kadamo gid ang nagtapik kag nagpakabit sa mga posters sa mga kahoy naton. Kag nagalansang sa subong daw nahagan-hagan siya, although nga may ara gid man, pero kalabanan daw ginpakabit lang, wala siya ginlansang. Kag inang ti daw ang iban gani napangkakas naman ini siya. Siguro sa mga ilaman nga kwan nang nagtakod man nga mga ilang nga mga tao. Aha. Okay, so bali sa subong ti ano ang may timeline kamo sir kung saan ogi dapat nga mangin matinlo kag mahawa na ining ilabi na gid particularmente sa imo nga area dira ang mahawa na gid tanan abi ang mga materials. Ang amo na siling ko gani sa sininga nga chimpo tapos naman ng eleksyon ano kita kay tungod sa kadamuon sini kag damo man ang mga concerned nga mga agencies gahulat gid kami sang ilaman nga ano nga para nga bululigan namon pangkakas to siling ko nga pero sa amon nga area of jurisdiction especially diri sa Northern Negros Natural Park napangkuha na namon sa higadalan nga mga posters kag streamers. So bali na ubos na tanan sir. May ara pagin man nabilin kay kadamo gid. May pinapakabilog. Dali abi. Oo, kay tika ko sa kulungan man namon sang personnel kag mga mga salakyan. So, hindi gid namon mahimos. Okay. Pero usually siguro ining mga wala pa mapangkakas ining mga nagkalapirdi nga mga kandidato. Daw laban kay atong nagkaladaog gin siguro nila nga himuso ng ilang mga higpo man. Okay, mga nagkaladaog to do kwan sila, do high spirit sila mo. So, do wise sila ginakapuya magpanghukas sa ilang mga posters. Mo gani bumudan yelo. Okay. Anyway, sige lang no. Siguro hindi na gid man madugayan kag mapanghukas sa gid man tanan nga managakalabit. Kag ipanawagan to na siguro sa mga natungdan sir. Sa liwat sa tanan-tanan nga inang nagpangbutang sang posters sa aton nga higadalan siguro it's time na nga bululigan taman pangkakasini kay natapos na nga aton nga kuan nga purpose ini nga para ipabalo sa publiko nga kita nagadalagan. So nabala na nakadesider na ang aton mga pumuluyo kung sino ang dapat magpungko nga ma-lead naman sa aton sa tatlo ka tuig o kung anong ka tuig. So ang aton nga mga basura nga gindilin tani aton manimuson as a Filipino citizen nga gasunod sa aton nga laws, rules and regulation. Okay, sige sir. Balikan tato gali sir ang sabayan to gid interview ko sa imo sa nagligad. Kumusta na to gali sir atong atong lang ginbayaan to lang PNOC atong nagasungaw. Kumusta tong update subong sir? Pagkatapos ito, nagpadala kita to sa mga personnel together with ining mga officials man sa aton nga Environmental Management Bureau kag local government units sang Bago City. So ang gali nila na determine nila dito sa ADC is may preventive sila nga maintenance. Meaning periodic nila nga pasungaw para ang dito ang pressure sa dalom daw hindi gid bala katama mabasbog so napasungaw nila with clearance sa aton nga Environmental Management Bureau kay base may ara siya balang effect sa aton environment so may clearance ni siya sa Environmental Management Bureau. Okay, oo. So pero why na gini tsansa no kay hindi mo man pwede matabunan ang ilang nga buho no? Daw ara na siya so amo na nga gina-check nila once in a while kung base bala kung basko ginang pressure that is why nga ila ginatanaw gid ang kuan niya ang gina-check niya ang pressure mo nang isa ka pasungaw sila para nga ma-measure ang steam nga gagawa. Okay, sige. So wala naman sa dapat kabalakaan ang mga pumuluyo nga sa palibot sir. Daw wala gid man kay mula na kung tanawon mo sa layo daw kadako nga kuan nga nagasungaw
dapat tiyan mo na reaction sa aton atmosphere sang nag-pressure nga halin sa dalong duta nga nagagawa kag nag-ano sa aton nga atmospheric pressure. Okay, sige. So salamat gid sa imong nga oras kag mayong udto sa liwat. Salamat gid Bumbo Daniel kag mayong udto sa tanan. Napadyaban kami nan si Juan Hirangaya ng aton nga Community Environment and Natural Resources Officer kag OIC Pinro. Okay, sa mga batinggilan da nga mga kandidato nga ara pagyapon ang inyong mga posters sa higad sa mga dalan. Mata-mata nyo na himos, no? Naintindihan tama na kag nabatsagan tama na kung anong kasakit siguro nga naintindihan tama na guro kung anong kasakit na nabatsagan nyo. Ilapin sa sining mga nagkalapierde nga daw haluson na lang daw hindi na ako magiho, pero may obligasyon ka mo nga dapat nga tumanon. Ang obligasyon nga panghimuso ninyo ang inyo dira nga mga lago nga nagasinablay lang sa panghigaron. Ilabi na gidiri sa siyudad sa Bacolod. May mga posters pa sa mga national candidates. Wala labot sa lokal. Di sa national candidates, hindi man ta makasiling nga kabudlay gidi nga masugo naton ang nagdaog nga sa national kay national tuya ba araw-araw na sa pagtakod sa mga poster nga way mamabudlayan nga national candidate pagka panghukas subong budlay na baon na daw ka layuhaw kag sa mga local candidates ilabi na gid sa ato mga nagkalapierde, no? Panghuksan nyo na ang inyong mga posters sa higad sandalan. Kaya kung hindi nyo na yung mapanghukas, dason nga daw panglawagon kung ngalan nyo. No, picturean ko ni kag panglawagon isa-isa inyong mga ngalan. Kadamo sa mga nagakinabit pa tubtub sa sini nga mga tinion. Di sa nunyo panaya panghukso na. Abi subong nga time panghuksan nyo ang poster sa inyo nga mga kontra. Isang una daw, kabakas man ka mo mahukas ang poster sa inyo nga kontra. Anay subong kay, ning, way si may magkwasi nyo daw, way si may magreklamo, magsaway sa inyo kung hukso nyo na mga poster na. Ilabi na sa inyo mga kontra. Panghuksan nyo bla kay, wagit problema na. Sang una, ano gid nga ginapanghukas ang mga posters kag dumano kamo ka panghukas anay subong ang inyong mga posters hindi nyo mahukas kay dapat ihukso na ini kitinluan ang aton palibot. Amat-amatan nyo na maluoy kamo sa inyo kagalingon. Nga basi malawagan kamo diri isa-isa. Kay inyo niya nga obligasyon. Ang inyong ginlapta nga mga basura, kamo dapat mahimos kay hindi niya obligasyon sang mga pumuluyo. O kadamo sa mga nagabarakang no, sa mga puste, may wala pa panghukas, may sa mga kudal, sa mga kundindiin na landa, mga railing sa mga taitay, may arap pa nga naabutang. Di isa-isahon ta. Buwas pag isa-isahon ko ang inyong mga ngalan. Amo na nga dapat, subong palang hapon, mamat-amat nyo na hakot. May iban gani nga daw, nagdaog naman ni gani, pero nga ang ara pagyapon ang iyang poster, nagkakabit. Ano wala kapag sumuran ka lang to kay tsura mo da? Tapos reklamo kita nga mag-ulan nagabaha di kay pwede ka damo gali basura sa nagalinapta sa o kung damo gali basura nagapurun-purun sa tamburong. Di iniyo makat-contribute pag ini nga hinalingin ini pagpanghimuson magkalapalid di sangin. Dugay-dugay mapurun-purun ni sa tamburong. Di kung magpurun-purun sa tamburong kag mag-ulan tudo kag magsaka ang tubig magbinaha ati grabe naman nga kulumuro naton. Tiwe, kung maluoy, kamuhuksan nyo na ning inyong mga poster, kay hitsura nyo malang ng gabarakang da. Daw ka nami-nami gijablaw.
Huwag matabang pangikay, pero nami man mga itsura sa mga nagapadalagan. Oh. Pero tama na nga pagkuhan, tama na nga dayaw sa inyong itsura na nga gusto yung makita kada oras. Nga na nagapilit. Kaya kasulumod man ay, sa bilog nga campaign period nga nagabarakang itsura nyo na, kada na makita nato no. Makabatsay man ta kasumuod sa paglantaw no, itsura nyo. Ay, manwa, ikadlaw ta na lang ni. Oh. Sige kay tungod nga ang iban na panghukas niya kay kana sila man panghukas pag ilabi lagi ko nagdaog, siya nagdaog ta. Siya high spirit. Siya magwata. Panghawanon ta natungin pang bilin tayong mga basura. Siya kay inspired ako subong. Siya paano di mag-inspired kay daog. Samtang niya ang nagkalapirde, anong tanabi kinapirde? Amo nang ginasiling kung ang nagdaog inspired, ang nagkalapirde expired. Expired. Sige lang bala, batunon ta na lang bala kay anong tanabi karong kay eleksyon niya mo. Ang akong kaniging suportahan nga kandidato, way kuya ginahambal diri, pero may ginasuportahan man ko. Way man kadaog. Kung way kadaog, ano talabi karong kay way kadaog? Ay importante nga, hindi lamang ako ya ang nagsuporta, hindi lamang ikaw, hindi lamang siya, damo man nagsuporta, galing kay way makalabaw sa kontra, nga mas damo bagay na nagsuporta. Padamo-damo ni numero sa buto mo. No? Padamo-damo sang nagbuto. No? Ang ako na lang dito yung ngayambal, padamo-damo sang nagbuto. Kaya kung magsiling ko ka, padako-dako sang buto. Karon basilay naman ang inyo nga ginapaminsan da. Nga magsiling nga, chimpo sa panahon sa eleksyon, padako-dako buto. Ay, hindi ko na. Padamo-damo lang yan. Padamo-damo buto. Kung napirdi kinasuportahan ta, ano ito nabi ka nung kinapirdi? Hindi ba niya siling nga kompetisyon sa sports? Nga napirdi to siya kay amo na nabali siya kay waywaay siya. Hindi ba niya siling nga nagsugal kita nga nagbulang kita yang ang gintayan ta nga manok napirdi mo nagdaog. Kuan niya eleksyon niya mo, no? Eleksyon niya banwa. O hindi ba niya siling nga boxing? Nga nagsiling ka nga nag-boxing si Bing Leonardia, Mayor Bing Leonardia kag si Albi Benitez di nagpusta tayo sa megin pustahan ta. Kaya nag-boxing sila nga duha. Tinaya pa kampyonan, kuan mo pa namiay sang tapungol. Pa baskog ganay pa tapungol dati kun ang isa mabaskog tapungol ka nalipungan ang isa kun ipirde. Nilain man na kay sila na nga duwang may kaymuan sina. Pero ang eleksyon kita tanan may kaymuan mo. Sa ato mga kamot na kasalalay, ang ilang kadalagaan. Ganun tanabi karong kay bisan na sa sige-sige naton nga kampanya. Bisan na nga kampanya, kaya ang piyak nagkakampanya man. Kung damo kita, damo man to sila sa piyak. Tiyan naman na karong kay nadamuan pagin sila yabi karon naglabaw pagin nakadamuon. Sa kadamuon, sa ginsuportahan ta. Igod kita? Hindi. Batunon tayo kay nagdaog na itong pangontra. Napirdi man ang pangontra o nagdaog man pangontra, batunon ta kaya muna iya ang paghusga sa mga katawhan. Diri sa syudad sa Bacolod, kung napirdi kita o kung nagdaog kita, basta ang aton basura himuson ta. Himuson ta lang ya. Kung napirdi ka madakag nagapamuyuko kada subong, kaya daw dako kita kapirdihan nga mahimon nagligid ka na lang. Ginagyaluyan ang lawas mo, naintindihan tama na. Pero dapat nga ang obligasyon, dapat gidya nga himuon. Ayos na kita. No? Kabay pa nga, hindi na ko makalawag buwas sa ngalan sa mga batinggilan nga mga politiko. Kay laban-laban paglawag ko na sila sang ilang nga mga ngalan nga mga politiko nga wala pa yapo maghukas ang ilang nga mga campaign materials. May ala sa mga poste kag sa mga higan sandalan. Samtang lawagon ko ni mga ngalan nila, pang describe ko pa ni sila mo. No, isa-isa ko pa ni ka-describe.
Ti para nga way sang lainay buot ako himusan nyo na nga daan na. No, ako yaway ko kapangita sang away. or maglain buot yung sako na basta ako niya trabahoon talaga niya trabaho ta. No, panguksan nyo na nga daan. Kaya pangingatinluan ang palibot. Sobra na isa kasi mana ho sang Lunes nag-isa kasi mana ti subong Martes na ti sobra na isa kasi mana sa mag-eleksyon. Tama na nga pakuribong sa sulod balay nga daw hindi na mag-iho. Sobra na isa kasi mana move on na ta. Mangimos na ta sa aton mga lago. Kay ang kamaturan nagadikta nga hastan lang kita sa pagpanghimos sa lago sini. Sa aton yung mga basura. Kay sa pagusga sa mga katawhan, wala gid kita yan na kaangkon sang swerte kag wala gid kita sang kapalaran sinada. 2 minutos na kiligid sa tag ng alauna. Kag pati grabe man ang fighting spirit sa iba niya nga nagapadlagan nga daw kapulo na magpadlagan no, kapulo naman maglapirdi no. Kung isabla sir kung inablang kapulo ka na magpadlagan, kapulo ka naman mapirdi, tapos dason eleksyon mapadlagan ka naman niwat. Ang ginapaminsan na lang niya sa tawo nga siya, hindi ni guro ya posisyon na iya ginalagas yung pagpadlagan, basi may lain niya nga katuyuan. Basi amo nang ginasiling nga napirdi seleksyon pero daog naman sa koleksyon. Hindi mo na. Kagabanwa, doka nalainan ko sa subong iya nga sitwasyon la. Hindi niya siling sa Bacolod kundi sa kabukusan sa pungsod Pilipinas daw nalainan ko sa sitwasyon sa mga istorya nga nagalagaw bla. Siya grabe tong binakla na ito. Ang ila to amo to nga nagdaog to siya kay dako ya ang yagin hatag sa mga butante. Ang isa to ya way kalagas nagkuan lang tunga lang iya ginhatag. Subot sing ganon gin pamatud-an yo gali iya nga tudtuod ya gali nga may pagbinaklanay gin man. Gin pamatud-an yo gali iya nga tudtuod nga nagdaog kamuya kay nagdako ang inyo nga ginbayad sa katawhan kaysa kontra nga gamay lang iya ginbayad. Daw kalain nga kultura natong subong no. Kag sa mga butante man ti amo na ginakanubo ang aton nga pagkatawo. Nga kun sino tong may dako nga ihatag nga kwarta mutumbutuhon ta. Daw ka kuano daw ka hindi na maayo nga kultura ang nagapangibabaw subong sa aton nga sosyedad. Kay ginambal man bala nga kontra kwarta kontra konsensya, daw konsensya, kwarta versus gugma do mga mamuna, pero do nagdaog lang gid gyapon ang kwarta gali eh. Okay, damo nagasiling mo ya mo to na perdi siya kay ang yagin hatag nga kwarta gamay lang kag do mga lideres niya do way pa-deliver. way pa-deliver ko ng mga lideres. Ayo, kung magamo-amo ni Banwa nga aton nga kuan daw ang aton nga kultura. Hindi na lang ko magreklamo kung mangin agil-il ang pagpalakat sa aton nga gobyerno. Kay chimpo gali eleksyon niya gahulat kita sang idol sa aton nga kwarta. Padako-dako sang daho. Kung ang isa tiya gamay ang iya nga nadaho, kag isa dako na daho, amo gali to madaog. Araw na. Dapat hindi na mo nga aton nga kultura, hindi yang ginabasihan naton ang kwarta. Tani ginabasihan naton nga ti amo nang pagtanaw naton sa katawo kay nagapati kita nagatuo kita siya ikasangkol, siya ikasarang magapalakat nga mo magapatindan sa aton nga gobyerno. Amo niya nga aton nga balasihan sa pagbuto, hindi nga basihan naton ang pagbuto kung sino tong dako nga kwan, dako nga itanay si mo. 5 minutos ang nabikaligad sa tag ng alauna. Magabalik kita mga kabanan, pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash.
nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig. Pabalik naman kami na sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay South to dalang alangin gyapon si Governor Eugenio Bong Lacson. Medyo sako gid no ang aton gobernador sa siniyang mga tinion. Pero kuhaon ko na lang report di Bumbuan na Sindol Sorilla ang paayag ni Attorney Rivo Sorbito daw ang aton election officer division sa Bacolod inumay kang tanan sa petition nga iga-file ni Mayor Bing Leonardia. Election na protest ini siya. Sabi ang kaninya, Bumbuan, please come in. Bombodan, if ever may yara man sang ipa-recheck, ipa-recount, or may yara sang election protest nga i-file ang kampo
ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunardia ti ginarespeto man inaya sang COMELEC sa Bacolod, especially ni Attorney Revo Sorbito bilang head sang COMELEC Bacolod. Kaya again, bombodan ay baluan naton, wala pa man subong officially, no? Pero ato ba lang una nga statement ni Mayor Bing nga kung mapa-recheck siya kay gina-consider kay because nga para sa iya abi unbelievable kag mysterious, no? Ang resulta sang natabo iya nga piniliay. So ang hambal din ni Attorney Revo Sorbito, ti diretso man na iya sang nagpapili, no, sang kandidato or pareho abi kay Mayor Bing. Kumayara man siya sang hindi niya siya kontento sa resulta. Pero hambal niya, one thing sure nga ang COMELEC ya bombodan is transparent man na iya para sa COMELEC ya. Why man na iya bombodan sang natabo so no kay Attorney Sorbito kung ano dira nga kamalamalaan. But then hambal niya, iya na iya diretso, no, ni Mayor Bing if ever amuman gid na iya ang iya nga natabo. Bastang pag-describe ni Attorney Sorbito sa election is hindi man 100% bombodan nga ano bala nga 100% gid nga mahambal mo nga okay gid ya, pero syempre bombodan hambal niya may mga dapat pa man gid sila i-improve, but as of this time tapos naman ini bombotan. Tapos in the sense nga tanan nga mga election returns, tanan nga mga paraphernalia, tanan nadulong na to ni Attorney Revo Sorbito sa may Metro Manila sang tinalikdan nga si Mana. In fact, sa isa ka highly urbanized city bombodan sa iya, siya gid na ang election officer madulong sina, no, kung ano man ang mga bilin dira or ang mga kinahanglanon right after sang election. Kaya tinibala naton May 9 ang election, subong May 17 na bombodan, no? So tapos na, hambal niya, nangin madinalugo ng election sa Bacolod, hambal niya, hindi magid sila ya perfecto, may mga dapat sila i-improve, kay balos sila, pero bombodan, hambal niya, tingin-tingwaan man na sang COMELEC, hambal niya, as to sa critic, no, kung may mga dapat sila i-improve, especially sa COMELEC, hambal niya, may ara na sila sang pag-review man sang ilang nga ano ni gani pagtawag bombodan, pag-review sang nanging resulta sang election, no? So sa dugang nga pagpahayag bombodan, pamatian nato ng head sang COMELEC Bacolod si Attorney Revo Sorbito. SOV, siguro mo mensahe sa mga mga document reports, actually ang mga reports. Okay na attorney tanan, no, na nadulong na to, why na problema? Wala na problema. Yeah, since ang ko to sa last week, yeah, cleared ako sa Manila. Cleared na siya. So, how would sa kan o mugid siya kanay officially gindulong dito, attorney? Some Wednesday, and then I think Thursday, then Wednesday, then natapos ko Friday. Yung ka muna, nga mga election officers, every city, every LGU. Hindi. Ang ako ang lang highly urbanized yun. Ang iba niya, ang hindi highly urbanized siya, ang province na nagadulong. Alright. Amo na siya gali. So, attorney, because highly urbanized siya, kasi na ako nagadulong dito. okay. So, attorney, all in all, namin ko, how would you assess ang aton nga election dito sa Bacolod, yeah? Ako kuya nang yung siyempre ako yan what yung mga sasalang kuya based man sa nakita mo din ninyo, nakita mo sa mga teachers kung parang sa ganyan ubras thematic ang atong eleksyon, nakita naman ang atong pagpanuwa nga tawhay lang, no, with the help ng police and AFP, no, and all other agencies, no. So kuya, I would say na, well, not my success, no, but the success ang COMELEC office, no, sa nila personnel, kaya ako yan, supervise mo lang ko, guide mo lang ko. At also the legwork here is sa atong mga tao, sa staff. So I would give them, siguro, I would give them 90% na passing rate kung sa election results lang yan, no, how we conduct the election. On the other hand, of course, mamangit tayo room for improvement, no? That's why next week actually may schedule kami na critic sa amon nga obra, because we all understand may mga flaws, may mga room for improvement pa, no, nga sige atong obra kon mga maging mas mayo pag inandasyon nga election diri sa Bacolod. Sino na ma-attend sina sa mga amo sina inyong meeting nga kini nga critic?
Well, kami na yan, so it's more on a self-improvement na yan na activity for us, no? I usually do that sa akong mga station. So, makita sa mga flaws, ang mga shortcomings natin, despite sa atin na panimuha, may mga bagay, dito yung areas we need improvement. No? So, once makagdata sa critic, we can makita natin after the elections kung anong mga kulang pagid, anong pagkinanan sa i-improve, anong pagid ang ilainon ka naman ng system, base sabat na bagay. So, hopefully this will help us no, maka-develop sa mga best practices sa election activities. Attorney, kundi isang tinaligdan nag-issue sa statement si Mayor Bing nga nakibot siya kag para sa iya unbelievable ang result abe sa election. If ever, kay isa to sa mga ginhambal niya, tugyan niya sa legal team and then mahimo siya nga magpa-recheck. If ever, attorney, anong imo mahambal sina? Kung may recount or recheck sina? We have remedies, no? There are available remedies for losing candidates, no? It's their right actually to avail of that. Kung sila may pagduda sa resulta sa eleksyon, no? Ilan may diretso. We don't question that, no? We don't question that, no? But not so much as nahambalon na may nidaya, no? Because I for one, I have been very firm sa akong stand ever since, no? Not only yung Bacolod ba sa tanan na eleksyon na serve nato, nga ang ato eleksyon niya using the vote counting machines. So, wala niya sa possible na posible nga daya, no? That's why, unless, of course, again, it's up to them kung magpapakita nila with evidence na may daya, no? But, to question the results sa immune right, no? Whatever the reason, no? Basi, mayroon, at yung siling kabi nga balota ni reject machine, basi, madugang ko sa buto mo. So, it's your right. So, I actually welcome no, kung mayroon sila mga tikangin nga pagkabuhaton. At least, no, ma-convince na sila na ang atong resulta kung ang mga sakto mga accurate. Bumbuan. Pati kini na mataron sa tagsa-tagsa. Amo nang beauty dra sa demokrasya pungsod. Oo, amo man gani Bombodan, no? Kinamatarong man na sang tagsa-tagsa. So welcome man na sa COMELEC, no? Bumbuan? So, yes. Sa imong pagalibot diri sa syudad sa Bacolod, damo pagyapon mga lago nga nagasalablay sa palibot. May mga, in fairness, Bombodan, may mga nakapangkakas na. Ay nakapangkakas, abing nagalibot, Bombodan, kundi nagpagwa na si Mayor Bing sang executive order, kag gin-address na siya sa DPS, gin-address sa ang mga members na city engineers, Department of Public Services, or General Services Office, city administrator, kaksoning tanan nga mga, nga mga election materials. Syempre, Bombodan, sa kadamuon bala, no? Pero everyday, nagapangkakas ang election materials. May mga kandidato, Bombodan, nga nakitaan ta nga right after the election to name sa ila, in fairness. Sa nakitaan ta lang, Bombodan, ha? Kay base, Ibanway ko nakitaan. Pero, to name a few, si Vice Mayor Elcid Familiaran. Ang iya opponent nga si Attorney Cesar Distrito, maski niya perde pagkaga ng kakasman. Oo, si Councilor Cindy Rojas. Okay. These three nga ni Bombodan, nakita ko right after the election ng kakas sila. Pero, Bombodan, in fairness sa iban, basi wala talang nakitaan or why man nila na-announce, no? Pero nang kakasman. Pero ang sa team abi ni Sang Bacolod, amo nang nagapangkakasubong Bombodan. Kay syempre ang ginakampanya na sa ila daog or perde kaksun mo gyud imo election materials, Bombodan. Oo, amo gid na iya. Pero amo na, no, subong mayara na. Pero ang iba niya tiway naman na nagahulat nga kaksun na sang syudad kay sa kadamuon bala Bombodan. 61 barangays, no? Pila ka mga hilit-hilit na dere maski diin ka maliso may eleksyon may may sang nagligad bla during that time sang kasagsagan sa election puno niya sa mga posters kag mga streamers. So time naman nga himuson naman nila kay ti tapos na mo, no? Amo malagid na. Amo gid Asa nga nagligad to pagkampanya gahuro-huro magpanakod. Anay subong kita sa eleksyon way na nagahuro-huro nagahuyo-huyo na lang.
Yes, no. So amo na bombodan pero hambal ta na gani ang syudad no nagpagwa na sa executive order nga kakson gid na ang tanan nga mga election materials no kay responsibilidad man na nila bombodan especially man sa mga kandidato nga nagpangtapik man sa mga election materials. Siling ko gani panawagan ko diri nga hindi nyo na paghulaton nga kung ano pa ang hindi nyo paghulaton nga malawagan pa isa-isang ngalan nyo. Ma-describe pa pati mga itsura nyo na. Pangkso na lang daan. Pangkakso na lang yung adaan, no? So, tiyan mo niya, subonggurong si Mana, kung bululigan na, abi pangkakas bombodan, matapos na no? Basta gabiluligay, no? Kaya kadamo, sa niya, nohon nang sang isa ka team, duha ka team, kung 61 barangays, libuton muna bombodan sa kalapad sa syudad sa Bacolod. That's why nga, it needs cooperation man. Pero kumusta subong ang ginius-gios sa government center Bumbuan? Si Mayor Bing padayon sa gihapon iya bombodan nga nagatrabaho man makit-an naton mga empleyado padayon pa man iya nga nagatrabaho no apisar nga hindi na malipod sa aton bombodan may incoming kag may outgoing nga administration kay because na pierde si Mayor Bing Lunardia so ang patrabaho pa ni sila until noon time of June 30 and then ang incoming sa kay Mayor-elect Albi Benitez wala pa man siya nakapungko pero mo to gani sa interview naton with iya nga spokesperson Attorney Bong Dilag nga ginapreparahan man na nila subong kay subong 17 more or less bombodan mga isa ka bulan kag tunga nga magpungko na ang bag-o nga administration no ni Mayor-elect Albi Benitez. Pero normal na iya bombodan, syempre may mga changes, let's say sa mga job order casuals, no? Ginambal may mga iban nga i-retain, pero sa kada muon hindi man tanan ma-retain because ang iya sang present nga may administration may iya man na iya bombodan mo. That's very normal, no? Pero ang mga permanent iya nga mga empleyado, at least na depols lang da sila iya bombodan maski magkainano, maski sino ang administrasyon, ara man na sila iya gyapon because they are regular employees, no? So, pero kung job order casuals ka, wala na sang kasiguraduhan, no? Especially nga normal or very na siya, normal sa administrasyon nga kung lain naman kapungko, at lain naman nga mga tao, bombodan. Yung mga kakalabanan sila di ang magkalawagtang gid mga JO sa pinaka mga opisina. Ay mga opisina ng trabahoan nila may mga regular na yang mga mga department heads, may regular staff gid ya. Pero yung mga nagabulig-bulig da lang job order casual. Renew ang kontrata. Aran dira sa silang opisina, tiya mo gidang ginasiling subong do nagapulo pangita na sila kuno sang iban nga pulo pangita na kuno sang pwede nga maobrahan. Kay Sabagay, hindi mo mabasol yung mga job order ni nga nagsuporta sa nagligad sa administration kiti ana sila da mo. Pero ang ila malanita niya palangabuhian malani trabaho malani galing kay di mo ning politika sa Pilipinas. Kung sino man ito magbulos yung magpungko, rimalason man sila kay pasulo naman iban. Galing kay kunin mo naman na paminsaron sa other side naman abi nga may man nga matagaan alalangay nga oportunidad nga makatrabaho mga pumuluyo Bumbuan? Kami naman, hambal sang iban. Kaya katawo pa sa mga pumuluyo diri sa may syudad sa Bacolod. Kami naman, subong, dason, kami. Ano bombodan? Subong, kamu, dason, kami. Kabalo ka, during that time, sang isip bala sa gasulod tong mga boto, ang mga putian, ato na to nakaplastar, bombodan. Mga kita putian, mga supporters sang Grupo Asenso, kami pulahan, putian. So, gasinggit sila, ga Mayor Albi, na sila, cheer sila. Tapos nambal sila nga, babay na ko nung mga pula, welcome naman sila nga mga putian. Amo na bombodan, no? So to sang during that time sang a day before the proclamation kay pagsulod na bombodan sang why na tuya kabutwa mo dire-diretso na tong abanse. So cheer sila, no? Amo nang ilagi na lauman nga sila naman na makasulod na kami ni sa government center. Amo naman ang ginahugyaw sang mga puti bombodan. No? Ang kilala ko nga aray ka monitor na sa subo mo nga do malawig-lawig naman nga way sa naka traffic enforcer. Laban-laban traffic enforcer naman siya mo.
Si Wadto? Wadto. Ano naman inyo naman nga grupo Chimpo subong? Pero trivia, Bombodan, ato lang last time gin-discuss naton, may isa diya ka traffic enforcer sa Bacolod na may man na siya ma-feature. Maski sino na iya Bombodan ang administrasyon, traffic enforcer na siya ya. Di ba la? Ato lang hambal mo? Ito may edad na. May edad na. Oo. Sino man niyang administrasyon. Kaya kung in fairness na siya, trabaho man lang siya, abi, Bombodan mo, no? Maski kitaan man siguro, maski sino mabulos ng administrasyon, tiara lang siya eh. Kasi ang obra niya na Bombodan kapag sick pa na bala sa iya, gatiyog-tiyog, pero makitaan mong kapisan kay ang dedikasyon para sa tao, makitaan mo no, kung maski tigulang na siya, hindi siya lausi, bala, mag-traffic siya, do ka okay, kaya may aramay nga traffic enforcer, pila lang man na, nga do matsyag mo do, ga obra do, ga wala man, kito ga tinamad man ng iban, no? Iban, no? Pero may ara, ini siya ya Bombodan, nga kado ka aktibo sa iya, bala, do makita mo ya sa dalan niya, kung iya ya duty ya Bombodan, do nagasaot-saot pa na siya, Bombodan, may stepping pa na siya. Original nga naga-choreograph mag-traffic mo. Nga kung ikaw kung isa ga ugtas ka kung makuha ng kablam, abtan ka sang red light nga mapundo ka, nga abtan ka sa stop. Ugtas ka sina, pero kung siya ang traffic enforcer, malingaw nga ka. nag-stop kag siyagat siya sa sinyas-sinyas pa. Sa kalingaw ka pa mo, masingkang niya. Do bago pa lang ni ko pundo, maguna ko. Mumuan? Oo, siya na sa iya nag-originate Bombodan. Kaya do ginalingaw niya man lang kaugalingon niya. Kay Todd man, kung sa pakon mo lang ning init, di ba init-init ang dalan Bombodan. So siya ya, do gina-entertain niya lawas ya, do gina-entertain niya man ang mga tao sa palibot. Tadi sa mga traffic enforcers, nagasaot na ni subong ang iban, Bombodan, no? Kung makitaan mo blas dalan, no? Nagasaot-saot na sila. So, amo na, no? Speaking sa mga job order casuals, no? Okay. Anyway, Bombodan, naman yung update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Sindol Sorilia. Nabatyan ang report gikan sa Government Center. Nagdulong sa inyo sa oras 20 city minutos ang nakaligad sa tag ng una. Wala pa gid matapos sa pagdaog ni Bongbong Marcos ang iya sini ginaatubang mga balakid, no, sa iya sini nga kabuhi kay sa subong banwa may ang petisyon batok pala siyang kandidatura, no, gin-file na sa Supreme Court. Ato na may gin-file dito nga kaso sa Korte Suprema nga nagahangyo banwa nga ipakansilar ang Certificate of Candidacy ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. No? Na antes pa man ang eleksyon, may mga petisyon na nga iga-disqualify ini siya. Tanaw man isang Commission on Election ang Anbank Kumilik Anbank nag desisyon ang ila final decision nga hindi ma-disqualify si Bongbong Marcos yung magpadalagan sa nagligan ng eleksyon. Why pa nagtapos diri ang iyang kasaysayan sa sining disqualification case sang presumptive President Bongbong Marcos Jr. Kay sa subong gin-file na sa Korte Suprema ang petisyon para ikansilar ang iya sining Certificate of Candidacy. Diano ang matabo kung ang Korte Suprema maglain ang huyop sang hangin kag pasugtan ang ining petisyon nga ikansilar ang iyang Certificate of Candidacy. Pwede bala ini makansilar ang iya Certificate of Candidacy? Ano pang i-kansilar mo di tapos na ang eleksyon? Pero ibutan na ito nabi nga mapasugtan nga i-kansilar giman sa bangod sa mga rason nga gin-sumiter man sang kampo sa nagyapetisyon sini. Kaya magsiling abi ang Korte Suprema nga diskwalipikado gali si Bongbong Marcos magpalagan. So therefore, wala sang nangin kandidato sa pagka-presidente nga Bongbong Marcos. Ano matabo? Si Sara Duterte bla magabulos nga magapungko bilang presidente o kung ang next
nga nagpadalagan presidente next sa kay Bongbong o kon next sa kadamuon sa nga boto, kang next nga may pinakadamong boto si Leni Robredo. Sinong buti nga nun si Leni Robredo ang mangin presidente? Basi mo na ang sa mind, no, kung sa mga nagapetisyon nga siya petisyon talaga niya basi ang Korte Suprema maghambal nga i-kansilado giman nga ginkanselar ang certificate of candidacy, ulihin na lang galing kinatapos ng eleksyon, diba si ideklarar lang nga wala sang pangalan nga Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagpadlagan bilang presidente sa nagligad lang nga eleksyon. Tigaling hindi mo pa na mapatod kung hindi pa ni nato mahambal kung amo ni abi matabo sino mabulos, Leni Robredo balaw ko basi si Sara Duterte. Basi blang inding banwa pagbugtaw naton presidente si Sara Duterte na blahaw. Di tanawon tala na kay man na sa nasiling ko na demokrasya ang pungsun sa Pilipinas. Ang tanan pati mga petition pag-question sa resulta sa eleksyon kinamatarong na kag wa isang pwede makapugong sila dira. Kaya sa nasiling ko na kinamatarong na sa isa katawo mag-file sa niya petisyon. Ay, kadugay kag mahupa ang kuano ang kainiton nga dulot sang eleksyon. Ang kainiton sa panahon gani naghupa na bumbukim kay ginpabatsag lang kita sang pila ka adlaw nga perti katagiti nga init sang adlaw. Subong daw nagasigi-sigi naman ulan kada hapon. Ang kainiton sa panahon nagtahaw na, kada sila nagtahaw banwa, pero ang kainiton sa eleksyon, hasta subong na wala pa magtahaw. 32 minutos sa kaligid sa tayong na launa, ginakulabo si Tabanwa sa nga oras, diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa Udto, obdanay na makita buwas, upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones, para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsible. Hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati, sa aton sini nga mga suki, sa malabutan sa aton si paguragwag hello. Hello, hello, and good afternoon. Sa liwat, ini ang inyo alagad sa kahanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Martes, pet sa 17 na kita karon, no? Sa bulan sang Mayo 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatunin na sa aton sininaga sigabong nga frequency ang 630 kHz.
6:30 sa Lilusuan sa inyo sitag sa Kamaradyo. 630 kHz, no? Sa mga suki naton nga nagapinamata dira karon, no? Bisan magkainano pa, no? Magkaladula man ni iyang mga social media nga ni, no? Ang Facebook, no? Ang YouTube, magkaladula man iyang radyo ara gid gihapon mga kabombo, no? Ang radyo nga yari diri sa tupad ko, isa gihapon niya amo na iya ang nagapanguna, no? Amo niya ang radyo nga yari sa aton sini iya nga tupad. Ang radyo nga hindi pwede islan sang iban. Ang aton sini nga radyo sa Bombo Radyo normal mga kabombo, no? It's a normal kind of radio. When we say normal, pwede maliso, no? You can choose anywhere or any stations na inyo siniluyag iya nga gusto ninyo iya abi nga mapamatian mga kabombo, no? Pwede ged. 630 kHz yara na kamo dira karon sa aton siniiya nga 6:30 malabutan sa aton si Paguragwag. Hello and good afternoon. Kag sige hapon niyang inyo alagad sa kanginan sa liwat si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo mga kabombo, no? Ara na kamo dira, kamusta man? Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatuni na sa aton sinirga si Gabong nga frequency ang 630 kHz mga kabombo. Ara na kamo dira. Sige 6:30, no? Sa aton siniiyang nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Hello and good afternoon. Magaulo unwind naman kita diri mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sini nga mga suki. Si nanay kag si tatay nga yara na dira karon sa ila sinitagsa ka mga puloy-an ho nga ang ibanti wala sang office, no? Ara na kamo dira sa aton sini iya nga mga dear listeners. Si nanay kag si tatay, si Toto kag si Inday. Sila ang nagainupdanay sa sulod sang balay. Kamo nga wala sang office, no? Wala abiyag at trabaho. Inupdanay kamo dira aber magpaliwa-liwaan ay kamo. No, diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Sa sini nga hapon baya, may ara kita sang espesyal nga bisita, no? Kahapon gen usher ini sa aton sini nga station manager Bombo Mary Divine Grace Coelho. Ining isa ka bisita nato, no? Kag seryoso gid siya, no? Tuman sa iya ka seryoso nga siya Miss Jazz gusto ko gid nga magpa-ambit man sa akon sini nga kasaysayan. And he even knew the late Tita Ivy Visitasyon. Siling niya nasubuan gid ko Miss Jazz. Tungod kay ti nagtaliwa na galis ang isa sa mga veterana sang broadcast, no, broadcast industry, si Tita Ivy Visitasyon. Siya kilala ko gina siya kay halin sa una ti nagapamati man ako ina sa iya sini palatuntunan, labi na gid sa iya sini palatuntunan kahapon lamang sang una sang ara pa siya dira kag ti subong ikaw na dira. O galing kay ti I have no any means, Miss Jazz. But for me to go here and to inform you nga gusto ko gid jang mapaambit ang akon sini nga kasaysayan. Nakibot ko kay yara na siya subong sa pangidaron nga 60 na, no? Ang aton sining bisita sa sining hapon is 64 years old. Kag may edad na gid man. Ang nakibot lang ko sang nakitaan ko sa iya sining left arm nga medyo daw nagliso bala. Sa ibabaw daw gahabok, pagkatapos daw medyo naitos sa dalom, daw nagaliso. Bago na aton sini iya nga mangin espesyal nga bisita sa sini nga hapon mga kabombo, no? Pinaagi lamang sa aton si special communication sa landline kay wala siya kuno sang Facebook. Sang una kuno may ara sang medyo okay pa siya. Subong wala na gid.
Di sila nga messages, pwede lang gid dyan nga. Sila ko pwede ka gid sulat, no? Isulat mo ang imo sini nga true to life story. Pero sila nga messages, pwede lang gid i-live. Kung arab lang gapi naman ko tanay, gid kita, ikaw gid balaya ang maga-interview sa akon. Siling ko why not? Siling ko pwede gid, no? Pinaagi sa aton sa special communication sa landline, pinaagi sa imo sini nga cellphone. So naghambal siya nga ti available siya, no? Sa sini nga hapon mga kabombo, amo inang aton sini iya nga espesyal nga bisita. Ayan sini nga kompleto gid nga ngalan, sili nga Miss just call me to my complete name. Sili nga si David Rocky Di Toyato Dilig, no? Amo inang aton sini iya nga letter sender sa sini nga hapon. He's quite frank sa pag paambit siya sini iya nga mga naagyan sa kabuhi, no? Mga naagyan sa kabuhi nga para sa aton sa normal nato nga tao daw mahuya kita. Kay ti may ara gani nga nagapaambit siya sini kasaysayan nga hatag lamang sa hayo o kon sa alias. Pero si Sir David Rocky Di Toyato Dilig, kadamo siya sa mga naagyan sa kabuhi. May ara nga gin kulata siya o ginabusuhan siya physical. Kaamo nang rason ko nga ang iya sini nga left arm or left shoulder, no, may diferensya. Makabig na siya subong a person with a disability, PWD. And unfortunately, sunod pa sa Miss Jazz, I have 3 kids. Pero wala, sinusubong upod mo sa inyo si Balay, ang wife mo, ang imo si makabataan siya. Unfortunately, Miss Jazz, nagaisahanon lamang ako. Ko, oh why? Ya kay lunsay tanan ang yasini nga mga duha ka mga nangin asawa, lunsay tanan mga nagkalabugras ng ila sining relasyon. Although buhi pa man, ay si mga kabataan masakit man pero daw wala na nagakilala sa iya. Kasi sunod pa kay Sir David Rocky Di Toyato Dilig, ngati basi gin balasang iya sini nga sa ila mga nanay ngati hindi na kamo magsapak sa inyo sini nga tatay. Daw kasubo sa iya sini iya nga kahapon lamang. Pero he's pretty much willing to share it with us this afternoon mga kabombo, no? Dugay-dugay aton nga pag iga-welcome ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon or aton sini nga special guest sa sini nga hapon diri sa aton palatuntunan kahapon lamang si Sir David Rocky Di Toyato Dilig, 64 years old. Kaini siya mga kabombo, taga Barangay Balingasag sa may Bago City. O kasi man, waman naton no? Dira sa may syudad sang Bago. So, dugay-dugay, mabatian naton, pinaagi lamang sa iya sininga tingog, no, sa telepono, si Sir Rocky. Kag aton ni Syra na iya siniya nga espesyal nga matutod nga kasaysayan sa sininga hapon, no? Pero antes pa man, no, gina-welcome ko ang aton siniya nga mga nagalantaw dira sa Facebook Live and YouTube channel. Kag subuman sa aton siniya 630 kHz. No? Syempre pa sa aton siniya Bombo mobile app, no, kinahanglan ng aton siniya cellphone embedded na dira ang Bombo mobile app, no, ang aton siniya crystal clear nga live audio streaming mga kabombo. Antes nato welcome si Sir Rocky, no, Dilig mga kabombo sa Bago City. Yari aneng aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton sini nga masuki, no. Ang akon sin special nga bahanon, one of my favorites gid mga kabombo, no. Ang akon sin special nga ambahanon isa ini ka unity song during grabe gid bala ang aton sini naagyan, no, sa patag sang ginatuwag bala nga pandemic. Although we are just so thankful, no, kay amat-amat na kita. Healing is in process mga kabombo, no. Kabay pa nga padayuno naton ini, let's observe the minimum health protocol para sa aton sini iyang nga mga kauturan kay para nga ma-heal na gid kita totally, no. Pero ang Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines, may ginhimo ini nga ambahanon nga katahom-tahom gid. That is why I've been sharing this also with you. Hindi man iniiya sang iban nga mga
mga recording company, but no, ginpahimo gini sang Bombo Radio Philippines isa ka unity song for our frontliners. Until now, saludo kita sa aton sa mga frontliners in the fight against coronavirus disease, no? So, ang tribute sa Bombo Radio Philippines, pinaagi sa isa ka ambahanon nga gincompose ni Sir Gino Torres. Ang ambahanon ginatiguluhan walang iwanan, mga kabombo, no? Kag para sa ako niya swak na swak diri sa aton siniiya palatuntunan kahapon lamang is because it is talking about not to forsake one another, no? Sa sining mga pagtilaw sa aton kabuhi, di ba? Bisan sa kay sino pa, bisan sa aton sining pamilya. Kung sino nga mga miyembro ng pamilya ang problema, no? Kung sino man nga miyembro ng pamilya ang nagakinahanglan sa bulig, diri naton mapamatud-an kung hasta diin ang aton sini nga pagkad pareho nga nagapanalaytay nga dugo sa aton sini nga ugat, no? Being a family, being one. So, ang ini nga bahanon pwede gid, walang iwanan. Through thick and thin, ang mag-ululuto dapat siya magbinuligay. Sino pa abi magbinuligay? Although a family is not perfect, no family is perfect, no? No families are perfect, mga kabombo. May ara kita sa mga kinaiya nga tingong kaisa nagabinahangig man no? Sino man pamilyang wala nagailinaway, no? Tanan may mga diferensya gid. Pero at the end of the day, ang pamilya ya sa gihapon niya sa ngalan nga isa lang kadugo ang nagapanalaytay sa aton si maugat kinanglan niya. Ang spirit of love, spirit of support, spirit of unity ara gikinahanglan. Walang iwangnan kung baga. Amo man na sa friendship, amo man na sa magsuod nga mag-abyan ang mga BFFs tani. Ang ginatawag tang nga best friend for life. Dra nato niya may baluan nga siya kinanglan worth nga tawgon nga BFF. Bangod kay through thick and thin, no? Not only during happiness, arang aton sila nga mga friends, but also especially during sa chapter sa aton si kabuhi nga ti madulom. And we need each other. We need the help of our friends. Dra kuno nimo matakos kon sinugid ang matudtuod mo kag genuine nga abyan during your black days, no? When we say black, sa tion, kung may mga Black Fridays, may arap man Black Days, no? Sa tion, kung sa diin, madulom ang imo sinikabuhi. You are inside a tunnel, nga mga problema asod-asod, no? Dira mo gid may baluan kung ang mga abyan mo matuod gid nga abyan. Kay ara sila. Ang matudtod nga abyan, hindi kaya pag i-forsake, especially during your trial days, no? Da mo may baluan ang matudtuod gid ang genuine kind of a friend sa tion sang mga pagtilaw sa kabuhi. So sa sina, mahambal dayon ang imo sa abyan, walang iwanan. I'm just here for you. Just hang in there. Hang on. So just hang on. So just hang on. Ooh. Sunod pa sambahanon ni Mr. Pure Energy Gary V. Ari mga kabomboho, ginsulat ini ni Gino Torres kag gin-interpret sa isa ka award-winning singer-songwriter, no? Mabatian ko ni ga goosebumps ka bala plandog imo blahibo kay madumduman mo that time nga nagaisa kita, especially ang Bombo Radio Philippines to reach out, no? Wala nadula sa ere, wala nadula sa kanginan, kundi nagsigi-sigi, heed some call, and that is to help one another in our small or big, little or big ways, no? Yari mga kabombo, katahom sang mensahe sini, no? Ang ambahanon nga walang iwanan. Aton pamatian ang matahom nga ambahanon, unity song sang Bombo Radio Philippines, no? Ang tribute
para sa mga frontliners sa aton sila iya nga pakigbato batok sa coronavirus disease. Ang bahanon, walang iwanan. Here it is. Pag nabibigatan sa ating dinadala at ang pakiramdam di na natin kaya, kahit may bukas pa na laging darating, bawat araw ayaw na natin harapin. Tandaan lang, tayo ay magkaramay, ano man ang takbo ng mundo. At asahan, sabay tayong maglalakbay, kailan may di magkakalayo. Walang iwanan, walang paalam, sa hirap at ginhawang isa't isa'y di bababayaan. Kahit magwakas pa buhay nating hirap, tayo ang magkasama hanggang langit pa man. Walang iwanan. Pag napapagod na sa ating mga luha at ang pakiramdam di na makahinga, habang dumadaing at di napapansin, nais mapapikit at di na magising. Tandaan lang, tayo ay magkaramay, ano man ang takbo ng mundo. At asahang sabay tayong maglalakbay, kailan may di magkakalayo. Walang iwanan, walang paalam, sa hirap at ginhawang isa't isa'y di bababayaan. Kahit magwakas pa buhay nating hirap, tayo ang magkasama hanggang langit pa man. Walang iwanan, ano pa mang sa ating kumadlang, lahat ating malalampasan. Sa pagsubok man maging sa kawalan, tayo'y may kaibigan. Walang iwanan, oh, walang iwanan, walang paalam, at walang paalam, sa hirap at ginhawa, di pababayaan. Kahit magwakas pa buhay nating hirap, tayo ang magkasama hanggang langit pa man. Walang iwanan, tayo ang magkasama hanggang langit pa man. Walang iwanan. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo. Tahom-tahom, lo, goosebumps. Lanindog ang balahibo mo wala sang mensahe balang walang iwanan. Composer Gino Torres, kin-interpret ni Mr. Sorioso, no? Ni
Toto Sorioso, award-winning singer-songwriter. Sa tion nga kita bala ang nabudlayan, sa tion nga kita ang nabugatan. Sa aton sila ginapasan nga mga problema. Arab lang, I'm sure makarelate ka mo sini. Arab lang, as if bala you're just alone. You and you and you against the world. And if you feel nga, ara ka na sa dead end. Arab lang, wala ka na sa may mahimo pa, kundi ang maghibik na lang gid, no? Gambal ka na nga, I cannot do it anymore. Apisar nga pagkaaga, may buwas, no? Wala ka nagadumdum nga may buwas pa. When we say buwas, the following morning, another day, another new day, ang adlaw nagabutlak. Kung mahimo nato nining appreciate, no, ang adlaw sang pagbutlak sang adlaw. Kung appreciative lang gid kita, mangin grateful kita kay nga as if ang butlak sang adlaw amo nang aton siniiya nga palatandaan that this is another day, Lord. This is another hope. Oh, there's another hope. There's another chance for us to live. Bisan may buwas pa ya, daw hindi mo na ma-appreciate ang imo siniya pangabuhi din sa kalibutan. Kay kakapoy na lang gid. Problema diri, problema didto. No, arab lang grabe gid nga mga pagtilaw, no? Adlaw-adlaw as if hindi ko na gusto buwas pa because ayaw na nating harapin. Pero as the song goes, no? Tandaan lang, tayo ay magkaramay, anuman ng takbo ng mundo, at asahang sabay tayong maglalakbay, kailan may di magkakalayo, walang iwanan, walang paalam, sa hirap at ginhawa, ang isa't isa'y di pababayaan. Kahit pagwakas pa, buhay nating hiram. Tahom-tahom nga ang bahanon mo. Tayo ang magkasama hanggang langit paman. Walang iwanan. Di ba lang kung kaisa, arab lang, bisan sa mga pasayod, arab lang, hindi ko na kapoy na gidya, no? Grabe na nga luha kung kaisa, ang imo sini nga mapautwasan ang aton sini crying. Crying is very good when we are in the midst of trials and problems. You know what? Ang hibi nami na iya, no? The sort of cleansing man sa aton sini mamata. Ka maka-pour out kita kung ano ang aton sini iya. Di ba ka nami maghibi kung kaisa kung may problema ka. And after you cried, kanami man sa imo sini iya nga balatyagon, no? Kaya daw nakapautwas ka bala sa mga angst, no? Ara na lang da iya nga ginatago-tago mo lang, no? Ara lang na da sa imo sa tigipusoon, no? But sometimes you break down and you cry and cry and cry and cry. You know what? That's very good. Sort of releasing, no? Kag daw kaangay nga ginapautwas mo pinaagi sa paghibi, no? Arab lang daw bisan literally napuot ka. Relate? Arab lang gusto mo nga daw hindi ka nagidya balaya magpangabuhi din sa kalibutan. Unfortunately, one in our life here, no, sa kalibutan, may ara na kung kaisa nga muna, no? Maka-relate. Kag samtang naga problema ka, gusto mo bala nga tani may someone to lean on, someone to be with, a shoulder to cry on. Pero kung kaisa daw, bisan ang aton sila mga palibot daw, hindi ka-intindi. Amo na ganang hambal ko sa inyo nga, di ba lang may ambahan, you and me against the world. Sometimes it feels like you and me against the world. Inaya, you, or inaya, I and I against the world.
Sometimes it feels like I alone against the world. Di ba la, no? Doon nag-iisahan nun ka, bisan ano ka, help, mayday, mayday, no? Wala agad, wala sang may nakaano sa imo, nakabati, hindi sila sensitive. Di amo na gapiyong ka na lang. Sa maghambal nga, Lord, take over. I cannot do this. That's the very thing nga luyag sang Ginoo sa aton. Kung maghambal kita, ginapaabot man aguro sa punto, ginaalaw na ipaabot sa punto sang Ginoo para sa aton nga makatawag kita sa iya, no? No one else to turn to, no one else to be with sa tunga sa mga problema nga ni. Kung kaisa ginaalaw ina for us to bend our knees and cry, Lord, take over. I cannot do this anymore. That's the best aroma nga mabatian kag mahaklo sa Ginoo sa iya makabataan. Ay kung kaisa during mga ano naton, mga heydays of joy and happiness, just thank you Lord lang mabatian po daw wala na gid bala. Pero sa tion sang kalalatan, diri pagid nga kung kaisa makahambal kita nga ang Dios na lang gid ang imo siniiya nga dalaganan. Kaya hindi man makabati ang iba, no? Sa tubangan sa Diyos ko lang may mga friends kita nga walang iwanan, how much more ang aton si mahal nga makaako, no? How much more nga ang aton siniiya nga Ginoo nga nakakilala sa aton inch by inch, no? Bisan ang strand sa aton sini nga buhok ya nahibaluan niya sa Ginoo kung pila ka bilog. God knows us inside and out. And He is in control, no? Kung may mga problema kamo kaangay sini mga kabombo nga wala nagid sang ano bala daw as if bala nga daw wala. Ikaw lang gid isa sa sini nga kalibutan. Don't forget to run sa tubangan sa Dios. Kaya ikaw na lang gid ginahulat sa Dios. Ang Dios siya wala na iya nagapalayo, no? Kita amo nagapanglayo sa iya, no? Kita amo ang nagapalayo sa iya. So that is why turn back to God. Balik kita sa iya ti ilan. Sabi na gid sa tion nga daw grabe gid ang problema mo. Don't lose hope. Sa tubangan sa Dios ya walang iwanan. Kita lang na iya nagabiya sa iyaya. I hope and I pray nga nakahatag kita sang pampagood vibes, no? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kung may mga kasaysayan kamo dira, no? Luyag ninyo iya pautwas, ipaambit, i-share diri sa atong palatuntunan, why not? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Ipadala ninyo ang inyong si makasaysayan kag kanami baya, no? Mapadayon ang aton siniiya nga pagpangabuhi despite of your past, no? Nagapadayon kita, pero mas nami pagid nga mapusla ng aton siniiya nga mga nagliligad, no? Mapusla ng aton si mga past pinaagi sa pagpaambit diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. I-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, in small letters, bombo_bacolod@bomboradio.info. Pasensya lang gid ha sa aton siniiya nga mga nagamensahe ha. Hindi na ako maka-greet sa inyo, pero ara lang kamo dira, no? Sa kay kadamo gid na we have no time. So, ara lang kamo dira, and thank you for watching and thank you for listening. Salamat man sa inyo si mga mensahe diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa Facebook kag sa YouTube channel. I-anon ko na lang kamo, dunganon kamo sa mga nagamensahe dira sa YouTube channel kag sa Facebook Live. Thank you so much, no? Thank you. Salamat sa inyo sa mga mensahe sa aton si Masuki. Di ko na maisa-isa just like before, okay? Importante ara lang kamo dira. From the bottom of my heart, of our hearts here sa DYWB Bombo Radio Bacolod sa aton sing ginakabig mga kabombo. Salamat gid. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2.
Magabuya ako anan sa pila ka mga commercials, mga kabombo, sa aton sa pila ka mga pahibalo kang mga ang aton siniya nga mga pahibalo, pahanumdom sa pagbalik naton aton na manging kaupon ang aton siniya nga special nga bisita nga luyagid magpautwa sa iya siniya nga True to Life Story si Sir David Rocky Ditoyato Dilig sang Bagos City. Pagkatapos gilamang sini. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. 25 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. And without much ado mga kabombo, yari na sa aton sininga linya. Aton sin espesyal nga bisita, no? Pasensya lang gid kay iya lang ni nga tingog ang mabatian ta mga kabombo, no? Kay medyo alang-alang gid si Sir David Rocky Ditoyato Diling, 64 years old sang Barangay Balingasaga, Syudad sang Bago. Yara na sa aton sininga linya si Sir Rocky. Sir Rocky, good afternoon. Hapon. Mayng hapon, Ged. No, una sa tanan, Sir Rocky, salamat, Ged, no, sa padulong gidiri sa may estasyon kahapon, no? Kag ang imo sinibalaya nga enthusiasm sa paghambal sa aton nga Miss Just gusto ko gid ipaambit ang akon sini nga kasaysayan. By the way, you're welcome, ma'am. We're always welcome. Yes. 64 years old is Sir Rocky. Yes, ma'am. Aha. Ang imo sini matudtod nga ngalan, isa sa mga nabiliban ko Sir Rocky sa imo kay wala kaya bala hinago, no? Although nga ti okay lang gid na kung magpadala ka diri sang imo sini nga matudtod nga kasaysayan, gusto mo ang iban, gusto nila i-hide ang ila sini nga nga true identity pinaagi sa alias. Pero sa imo iti kompleto gid, Mr. David. David or David? David or David? David, ma'am. Sige. David Rocky Ditoyato Dilig, 64 years old, sang Barangay San Gabriel Subdivision San Gabriel Subdivision, Barangay Balingasag, Bago City. Aha. By the way, sir, taga diin gid kamuya. Ang imo sini nga mga ginikanan, diin taga diin ang imo sini nga tatay kag taga diin ang imo sini nga nanay. Ako mismo na tao gid sa Sarisan 1 Street, Bacolod City. December 7, 1957. Wow. So, after pagdako ko, ang imo sini nga tatay, by the way, sino nga ang father ko si Edgar Capadocia Dilig. Then, ang mother ko si Esther Ditoyato Dilig. Si tatay mo, taga diin ged. Bacolod nun, Gede. Pero, yung pag-ubray na sa BIR, collection agent sa before, married na siya to that time. Ako gamay pala, mga 7 or 6 years old. Nag-transfer kami sa Pontevedra. Okay. Dali lang, Sir David. Ang imo sini nga nanay, Bacolod nun, gidman? Or tumandok siya sa diin? Davao. Okay. Davao rin niya. Kuha na to ni Papa. Gindala di ka, gusto na ako na to. Pila ka mo ka mag-ululutod, Sir David? Hindi ko kabati, sorry ha. Pila ka mo ka mag-ululutod? Duwala kami sa... Ikaw ang kamagulangan? Ako nga kuhan, no, mother to father. Duwa kami. Ikaw ang eldest? Ako ang eldest. Then may younger brother ko, si Danilo, ngalan niya Dilig. Para sa Subong sa Bukidnon, nag-star. Duha ka mo, ang manghud mo, amo na, duha ka mo ka mga lalaki. Si Danilo. Ang gap naman, mga more than 1 year lang. So, dirigi ka mo ya. Ano panuwag mo, mama or papa? Mama, papa. Mama, papa. Mama or nanay, papa or tatay. Mama, papa. Okay. Mama, papa.
Si mama kasi Ang papa lola? mo, diri abi nagkilit anay sa may Bacolod. Sorry, sorry kay post. Aha. Hello. Aha, diri ka mo nagkilit anay. Ang imo si mga ginikanan diri nagkit anay sa syudad sa Bacolod. Andi dito si Papa simula sa Kwan sa Davao. Abuto gani ginkuan niya na si Mama Swiss blade bala gintayaan. Bali. Ginto ginanoy bala. Oo. So nagupanawag na ng Shotgun marriage. Oho. Grabe siguro. I found out uli married gali si Mama. Ay, okay. Oo, married si Mama. I have 4 sisters na bayi. Pagulang tapon. Bungari niya sila di kalabanan sa Bacolod. May mga successful naman nga negosyo. So, ang isaya sa state na gani, ang Tirodora, ngalan niya na. So, happy ko bilang maging dala ni Papa, diting ang kabataan, mga half-sisters ko sa amon, sa Puto Vedra, balay. Siya na pa-eskwela, na padako. So, both silingon, sir. Ako bango na suna kay Papa, kay member na sa Manunggang. Ang traded na Manunggang bala. Oo. Mga gangster na suna. Pero so, both silingon. Mga 60s pa. Both silingon, ang imo siniiyang, ang imo siniiyang mga ginikanan. Although nga suno pa sa imo, gunshot marriage, pero siguro naluyag man si nanay mo si mama mo kay papa mo. Oo Siyempre nakupunti kay papa mo. Gindala din ni papa sa Rosario San Juan, sa lola ko. Nga, naman, balo naman dala. May sa TPS. Ang lola ko. Tingin nakiga na siya, ginampak pa na siya ni kapayong. Gari ka yun, katungtog isi mo, no? Daw mo na bala. Ruway na pabalo si papa kay mga lola ko. Kay mabang punawag ko na nga kasado gali si mama. Okay. Pero antes mo niya nabaton siya ni mama mo no? Nabaton ni mama mo si papa, naluwag siya papa. Bisan nga amo nang iya sini iya nga abi, ang iya sini nga nga sitwasyon nga may kasado na si mama mo. Oo. Okay. Diri ka mo nga duha bunang sa imo sini nga manghod nga lalaki. Sa Bacolod. Okay. Ano man sir ang sa time nga diri ka mo sa may Bacolod? Diin dampi diri if you don't mind diri sa mga kabarangayan diri sa Bacolod? Before sa Rosario San Juan Street, sa Kiliting Evangelical Church. Ara ka mo dira. Kilid man sige TCS, school, elementary school. So, dira ginayon nyo sining? TCS, elementary school na. Education and Training Center School. Bali, dira ako starting ako, nag-release ako grade 1 dayon. So dira ka mo? Papa sa Pontevedra, Gaubra. Ano ang trabaho ni Papa? That time, anong trabaho ni Papa mo? BIR collection agent. Okay, Si mama mo manunudlo. Si mama mo manunudlo. Sorry, pwede mo ba... Si mama mo Hello. Si mama mo teacher. Si mama mo teacher. Si mama ko dito pag-asaway nila, nakupunta na panawag na naglumon bala kay lola ko. Kay si Papa dito sa Pontevedra natin. Before nag-travel, nag-sakay lang siya sa Nobla sa Doceres bala nga kwan. Anyway, by the way, Sir David, Dinadala kami ni Papa sa Pontevedra, dito na kami sa Sabado, Domingo. Okay. By the way, sir. Si Papa ginano lang convert sa salakyan. Auto, bali. Amo to ay service kami. By the way, Sir David, sa antes pa man ikaw nakapangasawa, kag ikaduha pa ang pagpangasawa mo, antes pa man, ano ang madumduman mo nga childhood days or arab lang imo sini kasaysayan with your parents pa?
nga kompleto pa kamo nga apat no ang imo si mama kag papa kag imo si utod. Ano madumduman mo nga para sa imo hindi mo gid malipatan Ang kag maliguman ko gid ang pinaka-traumatic po nga kwan. Kapag patay ni Papa, gigin asasinar na siya siya nga kontra bla. Oy. Hindi ko na pag-i-quote dali nga ngalan kay Yes. kilala well known ito sa kwan. Dali naman gani mga Ruben Lusuna. Why gid problema? At sino mayor gan. Na sige. So amo to. Basta sing gamay ko nadlo ko na sa Papa, especially kung makainom siya kay hindi na siya matulog in public. Kay maniro na siya yan. Daw mo na siya bala, daw gangster gibala. Daw mo na Papa, kasi to siya. Ano na siya siling mo? Miyembro sang ano? Manunggang. Manunggang. Diin gina Yung ang... panagani sa movie, ginimuha na. Kurang tutod ng manunggang, mga ilonggo na. Sila na ang mga uputunan ni Vargas, si Quadra. Basta mga dreaded, gina sila ng mga hanggang. Aha. So amo na si papa mo ang isa sa miyembro dira. Pero sa uli Oo, isa si miyembro dira kay isaman sa mga frontliners kung sa ano pa. Oo. Pero sa uli ti nagbago na si papa mo, that is why ti nang agent siya gani. Nagbago siya, it's because siguro kay ti ara na si mama mo. Kag ara na kamo nga mga kabataan. Family-oriented na si Papa. I mean, bisa na mo na mga grupo ya. May mga bodyguard man sa sumuna, dumduman ko. Basta nadlo ka na Papa, basta makasala ko gani, paayagi ko na. Isa na pong ganan mama. Edgar, hindi pag naging patami ang bata. Ako bala. So anong madumduman mo, sir, nga arab lang sunod pa sa imo family-oriented? Both silingon si papa mo, Edgar. Oo, responsible kang mapinalanggaon. Oo, mapinalanggaon man. Planggain man si mama. Galing magkainom na siya, kabudlay na siya. Kaya it-change nga daw alcoholic siya. Okay. Sa kay mama mo ya, parte naman sa kay mama mo. Si mama, mapinalanggaon, gita mo na adua. Kag mas plangga na ganing younger brother ko. Ako termi lang ko ginakuha na kigan. Ay, binabaktot ka ni Papa eh. Bangod kay ti siguro. Yes, siguro bangod kay ti amo na bala nga si Papa mo or si Papa mo yati. Di kaya actually, ang si Papa gali found out nga ang lolo kung Kabangalanon, municipal treasurer na tuna si Kabangalan. Municipal treasurer, di patay si Ngapon. Amo na nga mainit na ulo ni Papa sa mga hapon. Then, amo na nga nagkuhan sa bila daw na responsibility bila nga kamugulangan sa nga lalaki. Ang mga tiya mo iban, mga babae, laban, tanan. May duwa pa ko kilagatiyo na nakalamatay ng isa eh. So sir, sa malipot nga pulong, ano gito ang hindi mo malipatan? Antes man ikaw abi nagpangasawa? At least mga tawa ako. O anong hindi mo gin malipatan atong siling mo gin patay? Sa father ko, tamay ko. Hindi, sa kabugusan ni mo nga kabuhi abi, antes mo ikaw nagpangasawa, sang ara ka pa sa luyo sa imo maginikanan. Ano gid atong hindi mo gid malipatan nga para sa imo nakadulot gid sang impact o kon may nakuha ka nga leksyon ka inspirasyon man at the same time? Siyempre, na-miss ko gid nga ako nga may kaya nagdako ko sa lola ko, ginadap ko. Kami singutod ko eh. So, amo to? Pero na kami nag-transfer muli sa Fortune Town, 1966. Okay. So, amo to, hindi mo ginmalipatan ang ginpatay ang imo sini nga amay? Oo. Daw traumatic ka na sa akon. Pila ang edad mo sadto, sir? David? 9 years old, daw mabrikas. Ito daw mag-grade 3 na ko to. So, ano to ang natabo sa ang ginpatay siya? Kasi grupo, gangwar. Kapitpay ng tao nga nag-leader sina. Si Rostom na ngalan niya. Ginpasangal na ni Papa Singaya 45 sa Ilimnan. Sa tindahan pa. Sige, Lili, nagani ko no si Rostom sing kadlok siya eh. Okay. So, pila tong edad ni Papa mo sang ginpatay siya? Oo,
gintiro, multiple gunshot wounds. 66 multiple gunshot wounds. Tiyamakon mo na, no? 66 anyos? O, pabrakan kita. Grabe. Grabe. Tugong sa salakyan namon, may gani kaya ito kami susulod. Tinggasulina ni Magallanes, si Mama, may magani ito matagwa. Okay. Nagpadaog, bala kayo nagtugong si Papa. Si Papa na ito isagin, pansay, giplanuan ng adaan. Two story ng kuwan mo gasolina ni Magallanes, una. Ako to gintiro siya. Nabilin gani kami sa balay. Maupod pa kami tani nga duwa ting utod ko. Gintulok kami ni Papa. Natulok lang Papa, hindi magupod. Yung kuwan na tuguro, tagna, nabilang hindi. So you were 9 years old ka. Ang manghud mo nga lalaki, 8 years old. 8 years old. Aha. Di si mama mo, anong natabo sang amo to abi, no? Do ka ano man, grabe nga krimen, no? Sa imo sini nga amay. Anong natabo ya pagkatapos si mama mo? I'm sure isa sa mga naapektuhan gid. Di balik yung lola ko nagkuhan sa amon custody. Balik eskwela kami sa DGS, grade 3 ko. Tapos yung uli si mama naman naway pa 1 year. Balik sa husband niya na si mga substitute kasi nung earning. So, si mama na akig mother ko. Kaya kami sa Bacolod, sa Rosario San Juan. Hindi, nakamuto magadto kay mama nyo. Iway kami nagadto kay lola ko na sa akon, sa eskwela. Si mama, bisita, nagadala karne, kaya iyaw na si mama mo. So, buot silingon sa napatay si papa mo daw, dira na yung dira ka mo kay lola mo nag-estar. Oo, dira kay lola ko may klase. Yung una, may weekend, simubuhay ko si papa. Kadto ka, puli kami sa Pontevedra. Kami balay may si papa dito sa Pontevedra. So, buot silingon, by the way, sir, si papa mo, pila tong iya edad sa nagtaliwan siya? Kaputaya, 36 pa lang. Bata pa. And you were 9. Bata pa Temprano. 1966 man siya napatay. Abot, hindi ko matanda yung bulan. Daw June guro, May. Si mama mo, pilang edad sang nabalo siya? Pagkabalo, why pa 1 year. Ang madigad ni Papa, nagidiya siya, nag-traidor sa mga grupo ni Papa, mga amigo ni Papa, niya, Serneng, nangalan niya. Pilang edad ni mama mo that time? Pilang edad ni mama mo? Pilang edad niya? Si Papa, siguro si Mama, mga 33 guro. 33. Okay. So, sa malipot nga pulong, dito kamo iya kay lola mo, tiner siya, nagpadako sa inyo. So, hasta na lang si mama mo nakapamana naman, kag kamo iya. Sang ano sir ang imo sini natapusan by the way? When it comes to education, kadto kita sa imo sini education. Diin ka abi anyway, sa schooling ko sa ako nga educational attainment. Yung elementary ko, nag-diretso ko dahil grade 1. Pag-graduate ko 6 years sa elementary. Pag fall ko sa high school, sa Northwest naman. Then after 4 years, sa higher section, mag-overmate 2 or 3. Hindi lang section 1. So, di ka nag-college? Pag-college ko, nag-eskwela ko sa gusto sing pamilya ko ng architecture ko aon. Kaya mayo ko mag-freehand drawing. Rumay na ako sa mathematics. Din ka nag-college, sir? Anong eskwelahan? Sa Constellation College, LCC. So, anong imo sining na tapusan gid abi nga kurso? Anong imo nga natapusan na kurso? Ang kwan na bali 1 year and 1 sem sa LCC Architecture. Pagka the following sem naguntat ko. Tapos grupo wala. Tapos pagka after the third year ko, nag-eskwela ko, nag-shift naman ko engineering, mechanical sa San Agustin. Why it did just take me mga one year tag nauntat naman ko, mo na bala. So, sa balipot nga pulong, wala ka nakatapos, wala ka sang may natapusan nga kurso? 1 sem na lang tadi kulang ko, kaya nag-eskwela ko,
nag-transfer naman ko sa West Negros. Commerce, Batilog San Commerce. Pati nagkuha ng majoring na ko sa business management. Okay. Di bali, kulang na lang ko daw isang lang sa semester, mag-graduate ako tani. So, kanugon, Anyway, sir, ino? undergrad ko eh. Aha, kanugon. Sige lang. Kanugon So, gani. Pero kaplano pa ko ay mag-eskwela later on. Oh, why not? Sa No? puson ko. Ang edad mo nga 64 anyos, ang edukasyon niya wala sang ginatawag monopoliya sa ginatawag nga edad, no? When it comes to education niya, pwede ka gid sir Tapos ko gid at least may diploma ko. At sa edad mo subo nga 64 anyos, one of your dreams is to finish really your studies. Pero doon na ko tani, bilang sa bata. Aha. Amo ginang imo Ma'am? sinigali Amo ginang imo sini nga handom bisan nga ang edad. Ang dream ko gid nga makatapos gid kay na amo na naghinder sa akon na pag-ubra. So pagkatapos sa to sir, kay ti alang-alang gid, alang bisan si lola mo, I'm sure alang-alang nga makatapos ikaw. Ang pinaka-rason ko nga wala ka nakatapos ang ginatawag nga kapigaduhon. Kag napatay ang lola ko why not financial support? Okay. Nag-tech supporting na ko gilis muna. So anong natabo after sa to nga wala ka na nag-pursue sa imo sini pag-eskwela? Ano ang natabo? Hindi mo gid malipat love life na. Okay, love life na. Nagpamiga ko nga nurse. Bago na-graduate, fresh graduate nga board passer sa nursing. Nurse na siya, registered nurse. Amo nang imo sini first wife? Oo, man first wife ko si Chile, Pailanga, Pailanga, family, Balingatagban. Aha. So bot silingon nangasawa ka na lang kay ti wala ka naman wala ka naman nakapadayon sa pag-eskwela. Nangasawa siya, gawin mo kumaluyag bala. Oy, ano man. Oo. Ano nga na-develop na lang Okay. Ang nga nagusong ginang first ko nga doctor. So 3 months. So bot silingon una-una tilaw-tilaw lang nagpakasal gid ka mo abi? Nagusong siya, ako nga responsibilidad, ginabalan ko sa parents niya, magpakasal ka mo. Tinapakasal ka mo? Nagusong siya mo, dindala ko sa pesta sa amon ko sa Mayon, May 9, sa Pontevedra, dito kami yung kasal, libre lang gasto. Sa timing man nga pesta dito. Okay. Sa malaking iloy ko. Anong natabo kay siling mo wala ka una-una na luyag pero ano ang rason nga na-develop ka sang ulihi sa imo sa first wife? Na-develop? At siyempre maisa magpalangga kag sa message nga wife. Ang pamati da sa mga lalaki da. Sa akon gidi. Ay gipanam ko na niya gani ko na balila do tsura sing babae ko ako na. Go katarso man si kay Sir David. Ti amo na. Gani. Hindi ba ko gani mabati pero amo na matuod mo. Ay tsura nakasunod sa akon nga tsura ang babae ko ang lalaki ko more sa Iloy. Aha. So anong natabo sir? The time ano imo sini nga palangitan-an? Hindi ko sorry. Hindi mo ba kay kahapon daw amo na ang problema mo ang imo sini nga hearing sir no? So pasensya lang gid. Hindi nga ako ni hearing sa di sa kuanda mo sa lakyan sa Kilid Highway. Okay. Sa Kilid Highway ka. By the way, Sir David. Hindi ko ay ko di sa balay nakapuli. Pare ko di sa kumpare ko sa Bantayan. So, ang imo sini nga first wife, that time kati wala ka undergrad ka, may bata ka na, babayi. Ano imo sini nga palangitan-an? Nagsugod ko pagpagkasal namon, dili na ko sa in-laws ko naglumon. Naggalumon ko balik. Tangi ko nga mangita obra nag-una ko employment sa Napukor project. Bala, diri sa steel towers na bala sa Napukor. 1984. Okay. Sa Rumago Electric, contractor na sa Sinapukor. So, until natapos ang konstruksyon,
Why naman kubra? Basta simuli nga daw, ay gani, 6 months, nagpapakulod ko. Ginbilin ko ang kabataan ko sa iloy ko eh. Kaya pila ka bilog? Sa first wife mo, pila ka bilog ang imo si makabataan? Hindi ko, sorry. Sa imo first wife, sa imo si unang asawa, pila ang imo si kabataan? Sa first wife ko, 2. Sa second wife ko, 1. So, duha ka bilog ang mga kabataan mo. Ang imo siniya nga asawa, wala man trabaho? Brad, research assistant sa Ateneo University. Okay. Sa Institute of Philippine Culture. Nag-researcher sa Bali. Grabe na, man. Ay kami problem mag-away. Kita na kami ito, labing-labing nga dormi. Oo, kati. So, para sa imo, ang rason kung ano man ang rason pa sa imo nga nagbulagay ka mo, kaya do ka okay malang sa inyo sini nga pag di pwede ang baliasin kami pag girlfriend, boyfriend relationship na kasal sa fake ko nung kasalya, which I believe ikon din, that's why ito kasal ko siya, abi ko peke ang kasalya, galing illegal. Ano nga ang kasal niya sa diin? Peke ang kasal niya kay sino? Ano man? Ang imo nga amiga naghambal nga peke ang iya sinikasal. Peke ang kasal. Wife ko na siya eh. Buot silingon ang iya. Girlfriend pa lang galing girlfriend ang nakasal siya ko fake kakasal sa Iloilo siya ko naging kasal, pero fake Pikoy baladali. Sino ang ginpakaslan niya? Ikaw? Mga basang family name, Dixon, sa taga-Manapla, lalaki. So buot silingon may nobyo siya. Hindi ko lang na nabalan, nga legal gali. Okay. Yung katogin na sa Iloilo mo, kabutong 6 second ko ng girlfriend. Kaya hindi ko ginperstama ko 6 second ko eh. Magulang may ito na breakup nga ako first wife. Si wife pa gani manal. Wife pa gani 1 year. Ang amon nga nabusong man na siya. Isa man na. Di pa busong man. Dali lang. Sir David, dali lang. Klaruhon ko lang. Ang first wife mo, ginpakaslan mo. Okay, Okay. Duha ang inyo si makabataan. Ano ang rason ko nga ang nagbulagay kamo sa first wife mo? Tinabalang kasi muli, naging rabto ko gid nga married gid siya, ara gid siya sa marriage sa na panawag. Registered lang ako, registered gid siya nga married siya eh. Buot silingon sang nagapangaluyag ka sa iya, kay siling mo wala man ka naluyag, abi sa iya galing kay nagbusong, sang boy and girl relationship kamo that time, nakabalo ka na nga may ara siya nga daan. Nabalo ko iba na siya eh. Ito ang balir fake. Okay. That's why ipagkatkaran ko siya. Okay. Di ba hindi maguguro balik. I mean, hindi maguguro stupid nga pagkatawa ko siya lang married na siya kaya gamina, di ba la? Okay. So but silingon, nagpati ka sa iya nga, wala to kami nakasal. Wala man sila bata. Why sila bata? Why man sila nag-upod? Pagkakita ay karaki, tinataktakpan siya ko na. Tanso ba ni si sir? Okay, sige. So, italatraksyon bala. So, isang time to, nga pagkahibalo mo, nga matutuod gigali ya kay hindi to peke kundi tuod gini sini nga pagpakasal. True. Ano ang nabatyagan mo? Amo nabatyagan mo rason nga gin pa ano mo siya, gin nabulagan mo siya? Gin cheat ako nga nag-cheat gi kuya eh. Galing kay may kabataan na kami, kag nauyan ako in public nga mabalan. Di pwede may ga-return ko eh. Di permit ko na gani. Why ko man siya permit ginabalan? Hindi ko kasado. Nag-date ano ne? Until nagkuhan ko eh. Though ay napag-vlog fall out of vlog na ko giya eh. So, ano ka ged? Naigo, ginang imo sa ego, kay ti amo na bala nga daw gin traidoran nga ikaw. Although nga ti may ara na kamo duha ka mga kabataan. May kabataan. Kag hindi ko gusto mabalan in public.
Sa nakabataan, gusto ko na, way na kabalo nga mo nagmama nila. So, ano natabo to dayon? Nag-file ka sa annulment? Why ko nag-file annulment, way makukwarta. Baliyara lang, sige ka magyapon galing simuliin, nagkuhan ako sa na-involved ako sa mga babae. Nag-demon ako mga inom, grupo. Amo na blada world, gilin ako. So, Butchilingon, sa malipot nga pulong, nagbulagay ka mo, kag here comes... Ako nabulag siya, correction, ako nabulag. Okay, klaro. Here comes sa ikaduwa mo naman iya nga wife, no? Ang imo sini ikaduwa ba lang nga nangin ka relasyon? Ginkasal ka mo sini Sir David? Ginkasal gini. Bali, that's why gani ka nagbusong. Siya man na gusto nga magbusong dito para sa Iloilo. Gini mo ang bata namon. Yan na nadlokaw. Amo na bla. Amo na amo nang second wife mo. Second wife. Desperate. Siya bla nga maka-baby man Nurse man na siya. Okay. So siguro sir, sa una, kung mambalta daw bohemyo kaabi, no? Ang tita ko na sa Amerika, nag-ambal, sinabi ko na. Pagpakasyon niya din. So, ang duha mo to kabataan sa first wife mo, ginaano mo lang, ginasulusoy-aw mo lang, gahatag ka man sang... Oo, ginukuhan ko lang. Sige, gapo na ako nga... financial support. Until nakasal kami yung second ko, gindala ko ginang kabataan, di? Pinagkandasyon mo na siya gapon. Maliit ka, apat na naguro. Boyfriend lang yun, hindi man siya magpakasal, hindi siya magka-baby, hindi siya gusto magka-baby. Mayo lang, sir. Okay, mayo lang, sir, kay wala man naging question, abi ang imo sining ikaduwa nga pagpakasal, kay ti legal man itong pagpasa... Nagtatuloy kami sa fiscal. The written agreement lang, why na notarize. Sige, nag-advisean ako gani. Before, ante sinasing ko nga lawyer. Kaya kung gusto mo, mula na mo lang mo mauwam. Memorandum mo agreement. Na hindi ka mo kanya-kanya ka mo inyo pangabuhi. Kaya ti, ang buot ko silingon, ang first wife mo to, kasalgi ka mo to, no? Without knowledge ba lang ati kasado man to siya gali sa iya sininga. Siya nga tawa ko So, sang time na ang paano sir nga nagdalaga na imo sini iya nga kabuhi abi sa ikaduwa mong asawa. Pila to ang edad mo sa second wife mo na? Dali lang gida. Mga kuha naman 35 bili ko to be exact. 35 years old. So, ang imo sining klase sang pagpangabuhi kag bilang sa amo to kay ginako mo nga nagdamo ka na babayi, nagworldly ka na, nag-inom ka na. Sa second wife mo, wala man siya abiya nagugtas abi sa imo or nag-abot man sa punto nga nagbag-o ka na. Tinabagogi ko. Nagka-baby kami, kagwapa ang bata ko bala. Kaya magkonsada, hindi ba ko gani sold out na taong na siya mo. Anyway, siya gita gusto mapakasal kami. Ito, first ako din iya ng mga pamilya, nga pagkaslan din. Kaya hindi pa ko tani. Tapos may pabusong din ko na pabusong siya gusto niya din dyan. Pinaperistagi ko na-embarrass mo gani ko to. Rocky, ano nga mo ni ngayon na blues, pakaskan mo ni kami hindi. Hindi pakaskan ko Grabe man sir ang imo, sini nga kasaysayan, no? Hindi pa pwede. So anong that time? Sorry sir. Ano since we're running out of time, ano ang imo sini iyang palangitan-an nga ti may duwa ka to ka bata nga gina-support. Ko ever since. Sa Electrolux Marketing. Then din Pirate because nga Nebra San Miguel bala and route salesman ko until nag-junior sale, nag-promote to junior salesman at kunway ko nagalin, nag-design.
So, buot silingon, naging ano ka? Ako, Naging responsable ka man nga provider sa imo sa nga pamilya. Oo, responsable gid eh. Di ko gusto nga pabayan, kaya palangga akong kabataan ko, more than my wife. So, sir, by the way, ano naman ay ang rason kung nga ang nagbulagay ka mo sa imo sini ikaduha nga asawa nga suno pa sa imo asa subong nagaisahanon ikaw nga nagapangabuhi. Nag-experience ko, nagkuhan ko late. Tungod siguro yung problema, mag-stress, kag-anxiety, na-depressed din mo lang ko eh. Siginom, barkada, nang lifestyle ko naglain bala. Balik bala sa dating gawi ko. Kaya amo to, hasta nag-breakdown ko. Hasta na lang ati. Kaya uli, arin ako di sa balay yung bata ko. Yung kuha ko yung bata ko nga bayi. Ang eldest mo. Kaya nadali ka na puli. So, by God's grace. Sa akon, papirma lang, blanco. Blanco nga, kabalo na ko to nga mo to, annulment. Amo man sa akon sa first blanco man. Document signatures, panawag na nila. Tatlo ka pirma, sa papel. And urban paper. So, Sir David, Sir David, since we're running out of time, for short, na ano ka inang lunsay na tanan na nagkalabugra sa imo si duha ka mga relasyon abi. So ano ang natabo sa imo sir nga hindi mo gid malipatan inang ginpakita mo sa akon kagapon nga ang imo sining wala. Pulian man ko sa sa Kabagalan. Apat ka bilo kontra ko ginpakusing tubo sing isa. Anong rason? Tapos ang ulo ko may pilas. Anong rason, Sir David? Anong rason? Pati ko na ko depressed na ko to. Tatlo ko kabalo nga, 3 kadlaw, galigalakat lagun sa Kabangkalan. Okay. Away ko kaon, away ko tulog. Sumakahangin sa ulo ko eh. Gusto ko magbakal sa tubang terrace sa Manila, may convenience store na. Duway ko maluway ko liunod kwarta ko gutom ko ako niya mabakal ko yatan hindi ko matulog kredit kaya nga nagilinaway kami nga duway sa suplado bala way ko balunga mo na nugali amo na tugali tigod datig lang ginaway kami duha basta nga ang tatlo ka grupo mga amigo nga taga kargador sa Ceres dumalagan ginpulihan balik ginpulihan kanila pulihan ginbalbal kaya mo na ang imo sini nga samad may kamot ko nga wala after left one pero sa gihapon nakapadayon ikaw sa pagpangabuhi yung kon ko gihapon may ganda nga wahay nga mo na assista at least so mas nga akon nga mo ni since nga daw akon wala nga kamot do hindi gibala bagay sa akon nga so makatsala. Sir David, ka-colorful sa imo sila kasaysayan, no? Kag para sa akon chapter by chapter siguro kada chapter kung sa ano ka kaunod sa imo sila iya nga. Gusto ko lang sauli nga makapangasawa man dream ko ba ka masawa sin babae nga maluyagan ko gid. Sa edad nga 64 sa subong. Oo. By the way, Sir David, no, kay wala nagkita sa panahon, ang imo sini mensahe, no, kay ang naluuyan ko man sa imo sir sang naghambal ka nga duha ang imo sining nangin asawa, lunsay tanan nga nagbulagay, pagkatapos tatlo ang mga kabataan mo, duha sa first wife kag isa sa second wife, pero ina sila tanan niya wala gid nagadumdum sa imo ang tatlo mo ka mga kabataan. Ang aribi nga nabili ng laki ko, ginatagaan niya kung pagkaon, kada hapon, kada gabi. Pagkaon lang, wisa para ibakaluling man 20 pesos. Dra sa imo subong. Dra sa imo. Hindi kanina, ganyan ang balan niya ko. Kaya damangod ka lang sin anak ko. Hindi ko akong bihang pinaka-youngest na bata mo. Dra sa imo subong. At least may nagabulig sa imo. Oo, nabulig. Salamatan sa Ginoo. Blessing na sakton. Okay. Sir, kahit wala na kita sa panahon, anong mensahe mo nga despite sa mga nagkalanabo, sa gihapon sunod pa sa imo at the age of 64, gusto mo pagidya kung tani, kung may chance pa, kung may oportunidad pa, magtapuson ang imo sining pag-eskwela. Kag sunod pa sa imo, gusto mo pa nga basi pa lang, no? May babae nga maluyag sa imo, kag magpalangga sa imo, kag gusto mo pa sa liwat nga magpakasal abi sa kay gaynan at the age of 64.
Sir David? Anong mensahe mo? Mensahe ko, subong nag-start all over again naman ko eh. Very So good. back to kuan gidi. Aling gibla sa dalom. Pero katapat eh, financially ang akong problema. Financial ang problema ko subong. So, matamat nag-strategy ko, hindi ganun gusto, bata ko mag-ubran ako, madarla ko kuno sa balay. So, in a way, I have my own needs. Needs lang ganin ng akon. So, clothing ko tanan. Apisa sa mga kalalabo, sir, wala kagyapon na dulaan sa paglaom. Amo na ang pinaka-importante sa tanan. Na I found out, ang Ginoo nag-surrender ko sa tanan siya. Amen. So, buka pa nga buhay ko, inatugyan ko lang sa Ginoo, gitanan ko nga palaligban, no, financially mada or what. Ako subong yung focus sa spiritual aspect ng life ko. Very good. Bali, nagpanumbalik ka sa tiilan sa Diyos. Okay, maayos sa tao, hindi bala balance. Physically, emotionally, financially, and spiritually. Yes. Okay. Balance Sir David, bala. very good. Do at least nga, apisa sa mga bumpy rides sa imo si kabuhi, sa imo si relasyon, sa imo niya nga edukasyon, social life, to the point kati gin kulata ka no, gin ka physical. Pero sa gihapon, ang Dios nagatatap sa imo kag sa subong, sunod pa sa imo bisan nag-iisahanon ka sa inyo balay, sa gihapon niya ngati padayon ang imo si pagpangabuhi. Lastly, sir, katapusan kay wala nagikita sa panahon. Ano ang imo sini nga mensahe? Okay, go ahead. From the Bible, kay biblical person man ko. I can do all things sa Philippians na siya. Yes. Hindi ko naman ang chapter kag verse. You know? I can do all things through Christ who strengthens me. Amen to that. God to God be the glory, gidi. Okay. Ang tanan para man sa Ginoo. So, ang pinaka-mensahe mo, ano nga makuha sa imo sini nga kabuhi, abi, nga naagyan, nga i-share mo sa aton sa mga tagpalamati, in few in few words, anong mahambal mo sa ila based sa imo sini iya nga mga nagyan? Sir David? Despite the failures ko, why ko yung give up? Okay. Kada I continue to do better things in life. Hindi lang financially, and spiritually, gidi, ang ano ko gid, iunahon ko gid subong. So, nag-start ka Kasi ano? dari na lang yung mga financial sa hapon, kasi hindi ka materialistic ka tao. Ang importante sa life is you have peace of mind, you have a happy family, you enjoy life, naturally, mo ko na, ayaw mo, you are what you are, bala. Yes. Ang tatlo mo ka mga kabataan, ang lalaki ay isa dira amo nagatatap sa imo. How about the two other children of yours? Nag-communicate. Sa Kuan, Canada, gali, sa Calgary. Last time, kung madumduman niya lang, padala niya ko 1K, 1,000 lang. Hindi na kada bulan na, kung madumduman niya lang, yes, January pa lang ito, 1K ito. Sabay pa gani nga mabala niya na nga, mo ko na nga kuripot sa baldita. So, at least, ako bata ko eh. Ang isa pagid ka bata nimo. Ay, sa ko bata mo na ginapangita ko sa Facebook. Sino nga ngalan niya? Bati ko nakagraduate naman siya sa Canada. Graduate na siya. Kahit no, kung may bana, buhay paguro bana, ang iloy bungarad sa DJ Musaga. Sino ngalan sa ikaduwa mga bat? Sino ngalan to sang bata mo ang ginapangita mo? Si Christina na ngalan niya. Si Gibson na ngayon. Christina. Amo na ginabalik-balik ko na. Ano? Ito po ito. Bakyas ko lang. Babayi na siya o lalaki? Hindi ako pa sa pakunta. Ni mabalang. Gulang muli na bata. Gumapabakyas ko na sa akon. Ahay. Lalaki na siya? Laki na siya, no? Lalaki? Babayi. Babayi man. Ko. So, diri man lang siya nagapuyo? Di, sa Canada. Sa Canada. Sa ganito na sa Canada.
yung second wife ko hindi mag-istorya sa ako kapanago, doon natlok pala ako. Ahay. Di nakakita na yung mga muna. May communication mga kamusang bata mo nga ginahidlawan mo. Ay, good. Alin tingin pagkuha niya. Kinder pala na siya, nagpa-Canada na sila mo. That's why ipanalan siya nga kuhan, mother. But at least nakitaan mo na siya, sumugod na gilbunag siya, hasta nag-kinder siya nga nagbiya sila diri abi sa Pilipinas. Oo, naglakat sila sa Canada. Amo na ginadaw kinakalain. Ginalain sang buot mo kay gusto mo gid siya makitaan. Kag communication. Resent ko na siya sa second wife ko especially. Ang first wife ko may bana naman kan taga UK. Sida mo naguro kwarta British mula sa United Kingdom. Okay. Sir, kay wala nagkikita sa panahon, drama time na. Salamat gid ha. Ang importante da nagapadayon ikaw. Kag kabay pa ang imo sini pinaka-wish, especially nga makitaan mo ka maka-istoryahanay kamo sang bata mo nga babayi, maangkon mo na, no? Wala. Wala man imposible no? Ang tani publiko yang ate ang lain kung nahimo hindi na pagsundon, hindi mayo nga nahimo sa akong pamilya gede. Okay. Sir David, salamat gid. Oh, thank you. Salamat gid. God bless you, sir. Give also with you. Give my regards sa imo sining nga bata nga nagatatap dira sa imo. Okay. Thank you, ma'am. God bless you. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna nga alas 3, mga kabombo. Wala kita sa panahon. By the way, salamat kin. No? Sa kay Sir David, Rocky, dito yato dilig, nga nagkadto gidiri kag pariser gidiri kag naghambal nga Miss Jazz, gusto ko ipambit ang akong sinikasaysayan. Salamat gid. I'm sure nga damo pa to siya tani nga iga-share, no? Kaya grabe gid aya siniiya nga mga naagyan sa kabuhi. Pero at least nakapautuas diri si Sir David, aya sini nga mga handom sa kabuhi nga luyag niya, no? Mga kabombo, no? Wala na kita bombo Kim, no, sa aton siniiya nga mga diri kay hindi ko na mabasahan ang akon sini nga words of wisdom. Ate, sige. Ang akon sini words of wisdom until sa ko mag-say bye-bye. This is taken from the book of John chapter 15 verse 12. Ini ang nagahambal diri. This is my commandment. Love each other just as I have loved you. No? Kung kaisa kabudlay sa aton palangga sa aton sinisig kapareho kay arab lang ginatuwang mga differences. Pero you know what? Isa sa mga importante nga commandments sang Ginoo amo niya, no? Sa John 15:12, no? Despite of our differences, amo niya nga commandments sa Ginoo, love one another, no? Subong man sa Matthew chapter 5 verse 16, in the same way, let your light shine before people so they can see the good things you do and praise your Father who is in heaven. No? Katahom sa mga aton siniiya nga mga mensahe, Proverbs 3:27, don't withhold good from someone who deserves it when it is in your power to do so. Meaning, ang pag-ulikid naton sa isig kapareho, amo ini ang akon siniiya nga mensahe sa isa ka isa. Kag commandment inaiya sa Ginoo gid nga we should love each other just as I have loved you, says the Lord. No? Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Inisagapon niyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Bombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo
bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yan
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. May ara gid yaga nang gatuslok sa akon likod. May ara gid. Apa nga akon hikapon ko? Wala ba na ko sang may kapan? Ay, ano siya? May tigadlom? Ay! Ara naman! Ginbutong dayon! Up! Ay! Ara naman! Gintuslok! Ups! Ginbutong naman! Gintuslok naman! Ginbutong naman! Ay! Nano ni man? Daw sa nagahampang siya sang tublok lawi! Sino ay yan ang nagalahog sa akon man? Ako ang imo manugbantay. Manugbantay? Oo, ako. Ginaulit ko lang ikaw. Nga sa likod ka nagaulit? Pwede sa atubang haw? Mas manami diri sa likod ya, kay samtang nagaulit ako sa imo. Makita mo ang nagalabay para mabanggaan mo. Padayuna ang pagbantay, kay padayunon ko man ang pag-ulit sa imo. Daw may punto man siya. Samtang nagabantay ako, malingaw pa ako. Grabe! Pinasahe nga manugbantay ni. Bag-o pa lang ako makahibalo nga. May hampang galing nga amo sini. Ay! Kanami gali! Sige! Mabantay lang ko de! Padayunan lang da! Hindi pag-untrati ha! Na! Amo na! Hindi gid pagdulugi ha! Magdulog ka gani karon! Tagton tagid ka! Ups! Ano na? Nga daw nagtalang na ina? Oh! Nag-inayhaw! Kaganga na sa nagapilo na ina! Kapoy na ako. Wala na ako sang ibuga. Sige pa! Sige pa! Hindi ka na maguntat! Ops! Ay nano naman! Doon lata na ina nga utan haw! Dira ka na. Uy, alala! Nano to siya? Hoy! Balik di! Ulit ako liwat!
patawag mo ako, Kap? Oo, Tagoy. May istoryahan kita. Ano na, Kap? Si Baricoso naman? Wala ko na ialabot sa iya. Ay, hindi Tagoy Ang ato niya hambalan, project ini. Di may igo, tada? May ara Tagoy Amo ginablang na namian ko sa imo, Kap mo? Oy, amo ning himuon naton Tagoy ho. Ang isa kadalan diri sa aton barangay, ipangalan mo sa akon. Ha? Ano na yakap man? Hindi ka? Basi kung mangakig ang mga tao. Amo gani nga ikaw ang mamanage sina nga project. Kay para nga damo sa tao nga maugyon sa plano nga ina. Para sa ano na, Kap, ha? Para na sa kampanya ko sa eleksyon Para ba kung may magbisita diri sa aton, makahambal man ang mga bisita nga may binuhatan man ako. Ati ko na mo sinakap, akong may balo Very good, Tagoy. Kung magdaog ako sila nga eleksyon, tagaan ta ka dipwisto sa barangay ta. Mamati ko anay radyo Tapos ng pamalandong. Mamati naman ta balita Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sang bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka estasyon. Wow, natimingan ko naman siya. Dear Tito, tawag lang ako kay Bart. 30 anyos na ako. Apang wala pa ako sa asawa. Sa rason, nga ang tanan nga babae nga gusto ko, hindi man magustuhan ni Mama. Ay! Tito, buntong na ako nga anak. Kag palangga gid ako ni Mama. Tanan nga gusto ko, ginasunod niya. Apang tanan nga babae nga ipakilala ko sa iya, hindi niya magustuhan. Kag Tito, nagsiling siya nga kung magpangasawa kuno ako sang babae nga hindi niya gusto, hindi na kuno niya ako pagbugnuhon tubtubsan o. Ginlay gayan ako sang isa ko kaabyan nga magpangita ako sang babae nga kanawong gid ni Mama para nga hindi na niya pagsuyaan. Kag Tito, nakakita matuod ako sang babae nga pareho sang itsura kay Mama. Sexy kag gwapa. Oy, naluyagan sang iloy mo? Ati mamagaan matuod ang buot ni Mama sa babae nga ini nga gindala ko sa iya. Oh, mayo. Kay di, pareho sila tsura nga duwa mo. Hay sa katapusan, nakakita gid man ako sa babae nga naluyagan ni Mama. Ang laom ko gani, Tito, wala na sang problema. Apang amo na lang ang kakibot ko sa magsiling ang akon amay nga bulagan ko ang amo nga babaye kay hindi ato bagay sa akon. Hindi ko no niya type ang babaye nga kanawong ni Mama kay natak-an na sa kuno sa akon iloy. Hala! Amo ini ang akon problema, Tito. Kag nagsiling pagit si Papa gali nga kung padayunon ko gid ang gusto ko nga pakasla na babae nga kanawong ni Mama, malaya siya kag makadto sa tawi-tawi. Agoy! Tito, ano ba ang buhaton ko man?
Ang sugo bala ni mama patihon ko o kon ang kay papa. Abi, laygayiman ako tito ay. Pamatian tang malulot nga paglaygay ni Tito Mark, ano abi kung ikaw na lang ang maglayas? Ang magbublay sa imo, Mark, kaya sa subong, mamas boy ka man gihapon. Apang kung hindi ka pwede nga maglayas, magpangita ka sa babayi nga kanawong ni papa mo, kag ang lawas, daw lawas ni mama mo. Oy, tunga. Sa sina, pareho sila nga ginsunod mo. Kag na siguro ko, nga mapasugot sila nga magpangasawa ka. Okay? Di amo na ng akon nga masiling, kag ari man ang ambahanon nga para gid sa imo. Uy na, ni, Christmas pa lang. I'm dreaming of the white Christmas, just like the one I used to know. Uy, layo pa ganing Pasko Bago lang nagkwarisma. Ote, ano na tagoy? Wala madayon na gusto ko nga ang dalan tais lang sa ngalan ko. Kay man, naga-oposisyon si Albina. Amo matuod, Kap. Grabe niya nga daan si Barikuson. Nagaugyon man na sa iya ang tanan mo. At nagapakita lang inatagoy ngang liderato yan ni Albina mas pasang sa imo. Kung gusto mo, Kap, ipaansob na si Barikuson. Ay, ano ka, Hilo? Ay, siling na bala? Isiling na bala nga ipaansob ko siya kay buhaton ko? Kinahanglan nga makakita gid ako sang paagi nga si Albina mag-ugyon man sa akon. Di, Kap, kung mag-ugyon si Barikuson sa imo, paano ako? Sige, hunta lang yung aton Aba. Ang buot mo sa lingon, Kap, mamangka ka sa dalawang ilog? Boy, sa tagsa ka proyekto, may deal. Kung sa mga politika pa, kaluta ko kay kalutong taman ka. May customer ako sa imo nga ihatag. Ara dayon Pero kinahanglan kaayuhon mo ang pagserbisyo sa iya ha. Kay man, damo siya kwarta. Do ano ka damo? Bago lang siya magdaog sa luto. Ano uray? Matuod ka? Oo, tsa. Ugaling bagit siya. Gani kinahanglan, kaayuhon mo ang pag-into sa iya para dako ang iya ibayad sa imo. Kag hindi kagid malipat ha, nga magbayad ka pa sa akon sang 20%.
Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo #1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail.
Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad, nakalambot na kay Calixto ang ngalan ni Jose. Gani ginsugo niya si Max nga patyon ini. Agud nga madula na ini sa ilabanas. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Subong palangadaan, tandaan naton ang mga tao nga mahimo naton nga mangin kontra sa pilakadlaw. Pareho sang ginasiling mo nga barangay kapitan pa lang. Subong, barangay kapitan pa lang siya. Basi sa pilakadlaw, mangin vice mayor na siya. Kag mangin isa siya sang aton mangin kaaway. Kani subong palangadaan, kinahanglan nga mapatay na siya. Kag sa imo ko itugyan ang akon negosyo, Max. Ikaw ang akon masaligan, tungod maalam ka. Sunda ko. Subong palang nga daan, dulaon siya sa iya kalibutan. Agod kita ang mabilin nga manggaranon. Buhaton ko ina, Chuy Calixto. Hindi ka magpalibog. Ako ang may balos ang tanan. Salig lang sa akon. Alin sang una, wala pa ako mapaslawan sang akon mga plano. Ang tanan nga kaaway ko sa banwa nga ini, wala sang mahimo sa akon. Bangod wala paslasang kusog, ginautod ko na ang ila sungay. Pareho sang pamilya ni Clara Santo. Ginpatay ko siya. Bangod nagbato siya sa akon. May duha siya ka anak nga lalaki. Nalubong siya upod sa iyamay. Ginpatay ko man ang iya anak nga lalaki. Apang may nabilin nga isa. Gindalasang iya iloy ang isa ka anak niya nga lalaki. Kag nagpangabay siya sa akon. Nga hindi ko na paghingabuton ang iya anak. Nakahibalo ako. Nga kung nagdako gid man ang bata nga to, dako na siya. Kung magdako siya, siya ang mapatay sa akon. Kani wala ako magpasugot. Ang iya iloy, maisog nga pagkababay. Gintayaan niya ako sang patalom sa liog. Kagin papalagyo ang iya anak. Nagpalagyo matuod ang bata nga to. Kagintero sang tinawo ko ang wala sang huya nga babae. Ginpalagas kong amo nga bata. Kagintero man siya sang akon mga tinawo. Nahulog siya sa pilas kag wala na makita. Gani, nadula ng akong tanan nga mga kaaway.
Nag-amoy na nga akong ginhimo. Wala na sang bisan sino nga makatimalos sa akon. Tungod ginubos ko na dula ang ila pamilya. Ang bata nga to, kung gintugtan ko nga mabuhi, ayhan sa tion nga ini. Nagaplano siya nga magtimalos sa akon. Apang wala na sila tanan. Ang akon negosyo, nagapanggamot na sa bugos nga nasyon. Wala ako sang kontra. Ako ang ginatawag nga drug lord. Ang pinakakusog nga drug lord. Kag inasubong ang ginapakaptan ko kay Max. Ang akon hinablos nga mapintas. Kag maalam. Kalain sa nga akong damgo kagabi ah. Nga aman, ano naman ang gindamgo mo? Nakita ko si Joselito nga nagadalagan. Nagasaka siya sa ibabaw sang bungyod. Kag samtang nagadalagan siya, ginapaulanan siya sang bala nga nagahalin sa helikopter sa ibabaw. Natumba siya kag nagligid sa bungyod. Ato ako dito nga nagahulat sa iya. Apang sang mag-abot siya sa akon, patay na siya. Nagapaligo siya sa iya kaugalingod nga dugo. Ay nga mo sinang gindamgo mo iyaman? Ay ambot man gani ah. Apang may ginasinggit siya nga ngalan, samtang nagadalagan siya. Akig siya kaayo. Nanong iya ginasinggit? Hindi ko man gani mahangpan sang maayo. Malayo abi mo, apang ginatiro siya sa helikopter. Kag ang nagasakay sa helikopter, among iya ginasinggitan. Apang siya ang ginatiro sinihalin sa ibabaw sa helikopter. Ay, kag nakita ko gid, nga nagaamat-amat siya dalusos sa idalom. Makaluluoy man si Joselito. Makaluluoy gid siya. Ay nga mahibi ka gid. Para damgo gid lang nakita mo. Ano abi kay do matuod gid mo? Kag Rustiko, paano kung magmatuod ang akong damgo? Ay, hindi na iya matawag ang damgo kung matuod eh. Kuha na sa iya, bangungot ng tawag sina. Nagahilibion ako nga nagasugid kay Rustiko. Bahin sa akong damgo, parte kay Joselito. Sa pagpadayon ko pagit. Ay, ara, nakapaninlo na ako sang bugos nga palibot. Ay, kadami sang amon balay ah. Nga daan nga na isla na inisang dingding nga siminto. Kagdasoon, sina ang atop. Ginpaislan nga daan ini ni Joselito sang dingding kag ato. Kagdason, kaayo na gid sinitulokon. Man, wala na sang nagatumpok nga basura diri mo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos na klabay, stock na alas 4 sapon. Sila magpadalas po pati sa inyo matahong nga drama. Pauntay sa ka-importanteng report. Bombo Flash Report. Sa
Sa pekli report ni Bombo Gracelyn sa patrol, may naigo sa kilat no, sa isaya ka porsyon diri sa probinsya sa Negros Occidental. Bombo Gracelyn Lubaton sa patrol, kamin. Bombo Dennis, may naigo sang kilat sa nilang hapon sa syudad sang Bago. Mga 9 or 10, no? 9 to 10 persons ni Bombo Dennis ang nagkalaigo sang kilat. So, subong, aton nga kuan no sang dugang pang update kay wala pa man reported nga may patay Bombo Dennis sa nga mga persona nga nagkalaigo sang kilat. Okay, Bombo Gracelyn, specifically din nga area or barangay sa may syudad sang Bago? Bombo Dennis, rin siya sa ang naiguan sa kilat no ang mga pila ka persona sa Purok Custodias, Barangay Maaw, syudad sang Bago, Bombo Dennis. Barangay Maaw, syudad sang Bago. So hindi maglubo sa 5 ka mga biktima si karon, Bombo Gracelyn? Yes, Bombo Dennis, hindi magnubo sa 5 kag napaka-confirm pagid no kung pila na sila kabilog kay may ara may nagahambal nga pulo na sila. Pero sa aton nga mga kapulisan Bombo Dennis sa Bago City Police Station, may yara lang siyam no ka mga persona ang nagkalaigo. So ipa-confirm pa sa investigator sang Bago City Police Station, Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, muna yung Bombo Flash Report. Ini si Bombo Gracelyn Lubaton para sa Mansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Bombo Flash Report! Bantayan nyo makabilang kompleto sa Italia kung pilagid ka may individual na igo sa kilat. No? Posible gidala ka sa malapit ng ospital. Draya sa may syudad sa Bago. Posible diri sa may syudad ya sang Bacolod. Balik sa aton sinadrama. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Hindi maluyag si Joselito nga may basura nga nagatumpok diri. Kundi ginkuha na lang namon ni Rustico kagintotdan. Mayong hapon. Oy, mayong hapon man toto. May kinahanglan ka bala? Mabaligya ka sang basura? Mamangkot lang ko Oy, ano ina to? Amo bala ini ang balay ni Kapitan Joselito? Ay oo, amo ini. Apang wala siya diri naga-star. Ha? Ay nga ahaw, diin siya naga-star. Sa syudad siya naga-star. Man, barangay kapitan na siya mo. Ay, amo gali. Ay nga, aman. May kinahanglan ka bala kay Joselito? Hindi bali na lang. Makadto na lang ako sa syudad. Sige ha, amo na ko Uy, ato na siya ho. Ay, sinong tao nga ato man? Kalaw ay sa iya? Do sa kabalan? Kagdasun, may aritos pa siya nga kalabira? Ay, do sa kawatan Uy, Diyos ko. Basi kung may malain siya nga tuyo kay Joselito. Ay, kinahanglan, sugiran ko sini si Joselito Kinahanglan nga makapangaman siya. Mayo kay natultulan ko ang balay ni Barangay Kapitan Joselito. Kag-ara siya. Kag-uyangan ko lang siya sang isa ka bala. Amoy nang order sa akon Shoot to kill. Kag makabaton ako sang dako nga kwarta. Bangod nga hard killer ako. Kadako kaayo sang akon ginapaabot nga bayad. Gani hindi ako maguntat. Tub-tub nga hindi ko siya mapatay.
Abaw, salamat! Kay nagkadto ka man gid diri sa balay. Nga, Nay, may natabo bala? Ay, may nagapangita diri nga tao sa imo, anak. Kag hindi siya manugid kung sinungalan niya. Kag ang dagway niya, daw iya sang sindikato. Sindikato, Nay? Ay, oo. Pero nga nakasiling kasi na. Damo siya pika. Kag dasun. Nagapamangkot siya kung sinungalan mo. Gani ginsugiran ko siya. Kag dasun, nagpamangkot pagid siya kung sa diin ka kuno. Nagsiling ako nga ato ka sa syudad. Kay barangay kapitan ka na mo. Ano ba gid ang ginsiling niya, Nay? Wala naman. Naghalin siya dayon. Apang may arma siya, anak. Amo gali. Nay, maghalong ka mo diri ha. Kung may manuktok gani sa tion sa kagabihon, hindi ka mo magpangabri ha? Apang ano ginang kinahanglan niya sa imo, anak, haw? Wala man ako makahibalo, Nay. Ay, gali, Nay. Sa mabot ng eleksyon, mapadalagan ako bilang vice mayor. Uy, ano? Nagkandidato ka para vice mayor? Oo, Nay. Gani siguro hindi na ako makakadto diri sa Masami. Masako na kami si Nay. Ay, abaw Kabay pa nga magdaog ka, anak. Nagkahibalo ako nga madaog ka gid mo. Man, popular ka nga daan. Nagsiling ang mga tawo nga kadamo na kuno sang nabuligan mo. Ay butuhon ka gid nila sina. Ay, amo gali? Makandidato si Joselito? Oo, ginsugiran niya ako. Amoy na siguro nga ginadumtan sa sang tawo nga ginasiling mo nga nagkadto diri sa aton? Ay, oo man, no? Amugid siguro, rustiko mo. Amugid siguro. Ang tuyo sang tawo nga ato, patyo ng aton, anak. Kay man, nagaplano siya nga mangin kandidato. Kag hindi sila gusto nga mangin kandidato si Joselito. Nahisa sa iyang iban nga tawo. Amoy na nga gusto siya patyon sang iba. May nagahandom sa pagpatay sa akon? Sinuayhan ini. Ipausisa ko ini kay Judas. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong patuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral
disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nangin pangadua ako sa beauty contest. Kanang saulog si kapitan sa barangay, upod sa akon mga ginikanan. Kagsamtan nagakinao na, likom kami nga nagbuwa ni Santi. Apong pagkaaga sina sa magpauli kami, naabtan namon ang amon mga ginikanan nga nagaato bangay, kag ara man si kapitan. Sa pagpadayon ko pagid,
Magpungko ka mga duha diri. Mamangkot ka pa? Mga animal ka mo? Kaayo sa inyo, no? Wala pa gani ka mo makatungtong sa kolehiyo? Hindi ba lakatliya nga nagsiling ka nga maeskwela ka pa sa kolehiyo? Nga, tay? Nagtinto ka, tay. Di ka makadto. Agoy! Ginpakdol mo ko, tay? Mamangkot ka pa? Nagtabanay ka mo? Oh, Di pa nga atay ka pa ba? Nagtabanay. tabanay? Hala! Wala Wala kami ng tabanay, Nagambalanay lang kami. Kag natulugan kami. Mahutuntugig ka mo nga mga bata ka mo? Wala ka mo makahibalos ang gabong nga nabuhat ninyo? Juan, amo man kuntani ng isiling namon sa magaginikanan namon sa pagpauli namon nga ini. Nga naghambalanay kami ni Katlia kag amo ining amon na desisyonan. Ano ina? Dito kami may eskwela sa Manila ni Katlia. Total pareho man kami nga may eskwela. Maluyag kami nga duha nga mag-star sa isa lang kabalay. Uy! Nagbuang na bala ka mo? Nga wala ninyo pag-isiling? Nga mapakasal na lang ka mo? Nang solidad, duha lang kami dito ni Katlia sa Manila. Natural lang nga maulik danay kami sa isa kag isa. Praktikal lang ina nga sa isa kami kabalay maistar. Sa isa bala ka boarding house. Kung nagapaminsar ka mo nga maupod kami, hindi matabuin na. Kag isa pa, kung mahimo man lang kami siyang hindi amo, mahimo namon ina. Hindi ka mo makaibalo kay ti malayo ang Manila mo. Pero ginapaton namon sa inyo, nga wala kami sang buhaton nga malain. Kag makatapos kami ni Katlia sa amon pagtuon. Nakita ko nga paminsar si nanay kag si tatay. Isa pa nay, tay. Maayo nga isa lang kami ka boarding house ni Santi. Kay ti, pareho man ang kurso nga kuhaon namon mo. Accounting man ang kuhaon ko nga kurso. Hindi ka na magpulis? Hindi na ako magpulis, tay. Siring ni Santi, kung gusto ko nun namon nga mangin maayong amon kabuhi, hindi amoy nga kursong kuhaon ko. Mangita ko nung kami dayon sa trabaho. Kag isa pa, makabulig man gihapon ako, bisan hindi na ako magpulis. Ate, may kaayuhan man gali nga makuha ang pagsugilano ninyo, no? Kag hindi lang ina. Mabantayan pa namon ang isa kag isa. Kag dungan kami nga matuon sa gabi. Mag-graduate kami nga pareho nga cum laude nay. Ate, ano sa pamatyag mo, Kapitan? Sa banta ko, wala man sa may malain tira. May punto man ang mga anak ninyo? Ate, bueno, tungod amo na gid man sila ang plano ninyo. Hugot ko nga ihambal sa inyo nga nagasalig ako sa inyo. Nakahibalo man ko nga mga maalam ka mga duwa. Kag ikaw, Santi, ha? Hindi mo gid pagkalimtan ang mga tilaga kag pasalig sa amon, ha? Pangako, tay. Kag ikaw naman, Katlia, ha? Magpangako ka nga hindi ka buanay magpakasal. Oo, nay. Pangako. Ay, kung amo, wala na sang problema. Pwede ko na kamo mabayaan. Kamu na lang ang bahala nga magpadayon sa paghambalanay, ha? Ate, sige, Kapitan. Kag madamo gid niya salamat, ha? Matapos na mabatyaan nila ang bahin namon ni Santi, nangin maatagin ni sa tanan. Sa pagpadayon ko pagin.
Ote, anong masiling mo? Anong masiling ko? Mag-asawa na kita, buwas. Ano nga mag-asawa? Hoy, mapa-enroll lang kita buwas. Kag mangita sang balay nga madayunan. Amo man ang gihapon. Siyempre, magkaupod na kita sa isa ka balay. Oy, Santi ha? Kung kita lang adwa, kung ano-ano nagasulod sa kaisipan mo. Wala ka bala ma-excite kung dito na kita sa Manila? Kita na gid lang. Kag wala na siyang istorbo. Tandaan mo gin promise mo kay tatay ha? No touch. Ano nga no touch? Siyempre may ara eh. Bisan sa amo na gid lang sina. Ang mo na gana ginasilingan no touch. Bisan subong kung gustuhon ko, mahalukan ko ikaw, pro. Kag nakaibalo man ko nga gusto mo man na. Ugaling nagapa-isti-isti ka lang. Ano nga gusto? Agoy. Ay, gusto na. Tama na. Halukan ko ikaw karon. Sige, habla. Sige hindi na. Nahadlok agad sina, no? Nahadlok? Wala, no? Maton? Uy, ano ka bala, Santi? Hinali mo lang akong ginbutong kaginhakos. Uy, basi makita kita ka din nanay kag manong. Wala man di sila. Oo, gapalapit ang bibig mo sa bibig ko. Palayo to silingan. Ba? Sinong Conrad? Kag si manong mo, Abel. Mabehave gali ha. Kuan? Sorry nung ha. Nadala lang ako sa katahom sang kalibutan ha. Nagatanaw ako sang adlaw nga nagatunod. Nagasalop matuod ang adlaw sa dagat. Kanami tulukon eh. Gali. O sige na, magtindog na kamo dira nga duwa. Kag magpauli na. Oo nong. Magsunod ka mo na yun ha. Ate. Oo nong. Anika, baliktan ko bala si Santi. Nga nagasunod man sa akon. Ma-flying kiss ko sa iya. Uy! Kinasalo man ni Santi ang kiss. Ano to? Ha? Ang ano, nong? Ano tong ginsalo ni Sante? Nagbuang na bala siya? Ate, amo siguro eh. Ay, mauna na lang ako sa inyo, nong. Mayo pa. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Sang madason nga adlaw, magkaupod kami ni Santi nga naglakat ka nagpa-enroll. Pagkatapos, nagpangita kami sang boarding house kada nakakita man kami. Malapit ini sa universidad nga amon eskwelahan. Kag pareho sang amon gin kaisahan, nagtutom kami sa pagtuon. Kag subong, madali na lang kami nga makatapos.
Daw sa hindi ako makapati, nga natuman namon ni Sante ang amon pangako sa amon ginikanan, nga ipabugal gid nila kami sa amon barangay. Hasta rin na lang ang akong pagsaysay, tubtob sa liwat Dear Diary, Katleya. Amuyad to ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
Sa kabala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest 5 minutos na 10 minutos na nakaligat sa takna alas 5 sang hapon. Mayong hapon syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Yari na nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit siya nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Martes petsa 17 sa bulan na sang Mayo sining 2022. Kag karon kadto kita sa aton nga mga headlines. Pila ka alkalde sa Negros Occidental nga kabahin man sang political clan. May pananawa nangot sa isyu sang political dynasty. Cali City Mayor Bading Escalante aminado nga challenge ang mga miyembro sang political clan kung maayo ang performance sang ginasundan. 5th District Congressman-elect Deno Yulo aminado nga kinahanglan sang layi nga maga-define sang political dynasty. Comelec Bacolod nagpaathag nga may iban nga remedyo ang kandidato nga napiyerde sa eleksyon. Commission on Human Rights wala sa nakita nga problema sa ginaduso nga mandatory ROTC. Philippine Army may pananawan man sa mandatory military service. Presyo sang nagapanguna nga mga balaklon nagsaka na naman.
Oras sa Bumbo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Amuyad to mga kabombo ng aton yung mga headlines sa karon sa ilo nakita sa mga detalye na sa aton kapangunang mga balita. Upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zodi Foro the second kagron sa ilo nakita sa detalye na sa aton kapangunang nga balita. Nagapati ang alkalde sang syudad sang Cadiz nga ang pumuluyo ang may gahom. Agod niya makapadayon sa paghatag sang serbisyo ang mga politiko nagikan sa isa ka pamilya sa isa ka lugar. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Mayor Salvador Bading Escalante, bisan ano pang hinimuan sang isa ka politiko, samtang siyang nagaserbisyo nagandepende sa gihapon sa mga pumuluyo kan magapabilin ini sa pwesto. Suno ka Escalante, personal siya nga nagapati nga agod niya mapadayon ang mga naumpisahan nga programa sang una nga nagapungko ang dapat nga ma-re-elect ang alkalde o kung pungkuan sang nagikan sa iya nga pamilya. Sunod dirito man kay importante nga mapadayon ang mga proyekto agod nga hindi man mauyang ang tanan niya gin pangabudlayan sang nagdihon nga mapatuman ang proyekto. Sunod sa alkalde, maayo man nga liwat siya nga napilian agod nga mapadayon sini ang iyang mga proyekto nga iya gindihon sa una sini nga termino. Aminado man ini nga madugay maaprubahan ang mga ginadihon nga proyekto kag mahatagan sang budget agod nga mapatuman. Kay Escalante, ang tanan niya mga naumpisahan sini sa iya nga una nga termino ang padayunon niya matapos nga liwat ini nga mga pungko bilang alkalde. Ginpayag man sini nga magatrabaho ini kag magaserbisyo sang maayo para sa mga pumuluyo sa syudad sang Cadiz sa idalom sang administrasyon ni President-elect Bongbong Marcos. Sa liwat man sini ginpahayag nga ang talaksan sa mga tawo ang performance ng isa ka politiko agod nga liwat nga mahatagan sang kahigayonan nga magserbisyo sa mga pumuluyo pagi sa eleksyon. Ginpahayag man sini nga ang ginapatian sini nga continuity ang nalakipan sang political dynasty. Suno Escalante, lantawon sini kon mayara sang magafa sang hagna agod nga mauntat ang political dynasty bangod nakita man sini nga mayara sang indi pabor diri. Nagpanugyan man ni nga dapat respetuhon ganon ang ginpili sang kadamaan bangod kun lantawon ang pumuluyo sa gihapon na may gahom kon padayunon sa pagpili ang yara sa political clan no kon hindi. Para sa ako is a necessity. Kay kabalo ka Abu Berlin ining continuity of project very important. We work with the same goal. Of course, tanan na politika wants to serve and blah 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 blah. But what kind of service do we intend to deliver sa mga pumuluyo? Amo na siyang very important. Ang kabayan sa pagpayag ni Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Aminado ang alkalde sang syudad sang Cadiz nga dapat man maayo ang performance sang isa ka public servant. Ilabi na kung ini ang descendants sa mga una na nga nagpungko nga mga politicians nga nagserbe sa syudad. So kay Escalante City Mayor Bading Escalante, ginahimo man sini ang tanan niya nga masarangan agud nga mahatag sa nagakaigo nga serbisyo para sa mga pumuluyo sa syudad sang Cadiz bangod madamo sa mga katigulangan nga nagalantaw sa iya kag mahimo sila nga ikompar sa ilang nga ancestors nga nauna naman nga nagpungko kag nagserbe sa syudad. So kay Escalante halos katunga sang iya kabuhi ang yara na sa serbisyo publiko bangod una ini nangin pulong barangay sa isa ka barangay syudad sang Cadiz sa nagedad lamang ini sang 29 tubto 29 anyos o kon 28 tubto 29 anyos. Sang tuig 1995 nagpadalagan ni bilang konsehal sang syudad. Matapos ang termino bilang konsehal nangin alkalde, kag sa natapos naman ang termino sini, nagpadalagan bilang alkalde. Sa natapos naman ang termino nangin board member, kag bangod sa katawhay sa trabaho sang board member sa natapos ang termino sini, liwat nga nagpapili bilang alkalde sa syudad. Gimpayag man ni Escalante nga pagpanghangkat man sa mga politicians ang maayo nga performance sa mga ancestors bangod kinahanglan niya sobrahan pa ang ginalauman sang tao bangod ini ang mangin basihan sa mga pumuluyo sa liwat nga pagpungko sa pwesto. After a year, naglagan ko councilor 1995. So for two terms na councilor ko, then on my third term, naglagan ko mayor, nagdaog ko mayor for three terms. Then after that, naglagan ko board member for 3 years. That's why nabalik ko sa Bongas. 3 terms, balik ko sa Bongas mayor sa siyudad ng Cadiz. Ang dugang nga pahayag ni Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Nagapati ang kongresista sang 5th distrito o kon 5th district sa probinsya sa Negros Occidental nga samtang nagadugay nagaalam ang mga botante sa pagpili sa mga luyag nila nga magapungko sa pwesto agad niya magserbisyo sa publiko. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Negros Occidental 5th District Representative-elect Attorney Dino Yulo, bangod sa social media,
maalam ng mga pumuluyo sa pagpili sa mga opisyales nga magapungko kag mahatagan na kon maghatag sang serbisyo sa publiko suno kayulo ang performance ang ginabasehan sa mga botante sa pagpili sa mga magapungko agod magserbisyo sa publiko suno kayulo may bentaha ko ng mga pamilya ang yara na sa public service bangod sa name recall o kon mahapos nga matandaan sa mga pumuluyo ang pangalan suno pa dire bentaha man sa paghatag sang serbisyo kun pakapartido ang kaupod sa pagserbisyo sa publiko kangay lamang sang iyang nga halos tanan nga LGU sa 5th district ang kaparentihan man sini apang ginatag man sini nga hindi lamang apelyido ang importante agod nga mapilian sang pumuluyo bangod tuman ka importante ang mga hinimuan samtang nagaserbisyo sa mga pumuluyo samtang ginpahayag man sini nga hindi man siya bag-o sa serbisyo publiko bangod nakaagi man ini city legal kaga madamo naman ini sang gindaog nga mga pro bono nga mga kaso ginpasalamatan man sini nga napilian siya bilang kongresista sang 5th distrito bangod mayara siya sang kahigaynan nga makapasar sang layi nga mangin beneficial hindi lang sa 5th district sang Negros Occidental kundi sa bilog nga probinsya. Ginpahayag man sini nga kon mayara man sang layi nga apisar para sa political dynasty ini ang pagtumod sang level sang consanguinity o kon affinity sa mga politicians nga mahimo makapadalagan sa nga matumod nga kabahin na sang political dynasty apang inatingman sini nga ang pumuluyo man sa gihapon ang magadesisyon sa mga magapungko sa kon sa posisyon agod nga magserbisyo sa publiko. Talaksan ang ihatag mo sa pumuluyo, no? Of course, may advantage if you carry the name, no? Kasi sa recall process, no? Maging mahapos, no? But at the end, ako nagapati kung at the end of the day, ang talaksan niya sa imong performance level, no? Ano ba lang nabulig nimo, ano na ubra nimo sang naliligan nga mga tinuig, amo na yang dapat talaksan, no? Hindi ya dapat ang apelyido man sa isa ka tawo. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental 5th District Representative-elect Attorney Dino Yulo. Samtang ginpahayag sa election officers ang Bacolod nga mayara sang remedies para sa mga losing candidates. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Revo Sorbito, kinamatarong sang kandidato ang mag-avail sang remedyo. Suno kay Sorbito, hindi man makwestiyon kung ang kandidato ang mayara sang pagduda sa resulta sang eleksyon apang hindi man maglabot sa punto nga hambalon nga gindayaan ang resulta sini. Nagpanindugan man ang election officer nga wala sang posible nga madayaan ang resulta sang eleksyon. Nakadepende man sa mga napierde nga mga kandidato ang pagpakita sa ebidensya, agod nga mapamatud-an nga mayara sa natabo nga pagdinaya ay kag ang pagkwestiyon sa resulta sang pinili ay ang kinamatarong man sang tawo. Gina-welcome man sini ang bisan ano nga tikang ang nga himuon sa mga ini sa pagpakita nga mayara sang pagdinaya ay kag paagi man diri makumbinse ang mga ini nga husto ang resulta sang eleksyon. Samtang nadulong na ni Sorbito ang tanan nga mga election paraphernalia sa Metro Manila sang tinalikdan nga simana. So, yes, ang possible na posible na daya, no? That's why, unless, of course, again, well, it's up to them kung magpapakita nila with evidence na may daya, no? But to question the results sa imune, right? No? Whatever the reason, no, basi, mayroon at sabi yung siling kabi nga paluta ni Red Gas Machine, basi, nadugang ko sa buto mo. So, it's your right. So, I actually welcome, no? Kung mayroon sila mga tikangin na magabuhaton. Ang kabayan sa bayag ni Bacolod City Election Officer Attorney Revo Sorbito. Wala sa nakita nga problema ang pinuno sang Commission on Human Rights o CHR Negros Occidental sa liwat nga pagpatuman sang Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Romeo Baldivarona, pila na katuig nga ginapahayag nga ibalik ang Reserve Officers Training Corps o ROTC sa college level, kag Citizen Army Training o CAT sa high school, kag ang ROTC ang wala man ginadula sa iban nga colleges kag universities o ng ROTC sa pila ka probinsya sa pungsod apang may pila ka mga universidad, pribado man o publiko ang wala na nagapatuman sini bangod sa National Service Training Program o NSTP ang ilang ginaobserbar. Suno kay Baldivarona ang ROTC ang mga mandatory lamang kung mayara sang layi nga ipasarang opisina sang presidente nga magamando sa mga eskwelahan nga ibalik ang CAT kag ROTC. Suno diri ginaapurbahan niya ang pagbalik sang CAT kag pagmandatory sang ROTC apisar nga madamo ang nagapamatok diri. Suno kay Baldivarona, madugay na siya nga human rights officer
officer gani nakita sini nga mga kabata ng madamo sang matun-an. Bangod hindi lamang military training nga natudlo sa ROTC kag CAT, ginatudlo man diri ang mga human rights subjects kasubong man ang good manners and right conduct o kanji MRC. Dako man ang makuha sa mga kabataan sa training sa ROTC kag CAT sa preparasyon sa mga ini sa adulthood kag sa tion nga sila ang mangin professional. Ini man ang makabulig sa ilang nga mangin isa ka responsable kag disiplinado nga individual. It is my personal nga paglantaw. Kay ako bilang isa ka human rights officer, madugay na ako nga human rights officer, notice ko sa aton nga mga lamaron nga mga kabataan na madamo na dapat tunan sila sa training. Kaya hindi man lang military training ang pinatudlo sa ROTC kag sa CAT, including human rights na subjects ginatudlo ina. Ang kabayan sa pagpayag ni Romeo Valdivarona, ang Commission on Human Rights Negros Occidental Head. Aminado ang 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga bentaha para sa Pilipinas, pananglitan mayara sang layi nga magamando sang pagsulod sa mga Pilipino sa mandatory military service pagtapak sa edad nga 18 anyos. Sa interview sa Bombo Radio kay Army Captain Kim Apitong, sila ang magatuman lamang sang mando nagikan sa ilang nga headquarters kundi patuman na ang military service training sa mga nagaedad sang 18 anyos pasaka. Una naman nga gipayag ni Apiton nga sa karon wala pa sang resolusyon. Layi o kon mandato sa Armed Forces of the Philippines na tuhoy diri bangod sa ang mga legislator amo ang nagahimo sang hagna. So kaya pitong kung ipatuman gidman ang military service, ini ang pag-render sa mga pumuluyo sa military service sa idalom sang mga soldado nga may natala na ang tinion kaangay sa South Korea. Impayag sini nga sa karon sunod sa iya, wala pa sang ihibalo kung ano gidman ang mga igapatuman sa idalom sa military service, apang ginakabig niya ini nga maayo para sa pungsod. Sunod diri mangin bentahan naman ang military service training bangod ang tagsa ka mga pumuluyo sa Pilipinas ang mayara sang ihibalo kung paano depensahan ang pungsod kasubong man ihibalo sa pagpatuhan sang rescue operations. Nagpanugyan man ini sa mga pumuluyo ang wala sang dapat nga kahangawan o kon kahadlukan sa military training bangod magadepende man ini sa skill nga mayara ang isa ka individual nga maga-training. Again, we still don't have any full details about this kasi hindi pa naman po ito nagagawa kung kami kakamali. Kung ano man po yung magiging mandato ng aming higher headquarters ay susundin po namin yun. Kung ito man po ay katulad ng South Korea, alam naman po natin South Korea meron po military service mamano at sa part po natin, ito po sa natin ito nakikita kung ano yung magiging magiging mandate sa atin pagdating sa military service. Ang kabayan sa payag ng 3rd Infantry Division spokesperson, Captain Kim Apito. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Kaya karon naton danay na kadtuan mga kabombo, temporaryo naton nga utdo ng aton nga newscast para naman dito sa aton nga sa update sa natuhoy sa pag-rescue sa mga naigo sang kilat dito sa barangay Ayakon sa barangay Maaw dito sa syudad sang Bago sa piya ka linya. Bombo Gracelyn, please come in. Bombo Zalde, live kita subong sa Bago City Hospital. Sa diin ginala ang mga pulo, no? Ano pala na, initial, hindi pa na-confirm kung pulo. Gigman sila kay gainisipay pa di ba mo Zalde kung pila sila kabilog. Ang mga naigo sang kilat kagina, sinilang hapon. So, Bomozalde, ang information nga nakuha ta, isa lang diri ang low critical, no, kagari ding mga pamilya sang biktima o sa mga biktima sang pagkaigo sa kilat kagina. So, ang mga biktima ni Bomozalde are subong sagwa, wala sila sa sulod kay gutok na diri ang hospital, no, ang mga room or plastaran sa mga pasyente. So ari sa sagwa kag ang isa may information kita kagina nga ang critical ni do i-refer para sa Bacolod City. So sa information nga nakuha ta di tatlo ka mga salakyan ang nagdala sa ila tanan. So kagina ang mga pulo ni o kon allegedly pulo pa lang na ipa-confirm gid or 11 ni sila Bomozalde karon i-confirm ta na ang gaano na sila, no, tapas na sila Bomozalde kay no nag-ulan malagulpe kag nagpasilong na sila kuno sa likod sang truck, no, gulpe lang naglupok pero ang truck wala iya sang damage sila yan ang kalaigo. So ang iba sa ila ara subong sa wheelchair o kon sa wheelchair
no ang isa nga do kritikal kita ta kay kasulod gahigda mamusaldi. So ari yung mga pamilya sagwa kag ang barangay Kagawad sang barangay Maaw no si barangay Kagawad Bong Jocampo. So subong ginatali o kon gina ibalugid kung pila na sila ang nagkalaigo sang kalat kay kagina nagsala-sala na bala dulong bala sa ila diri sa hospital wala mayo na isip kag tatlo ni ka mga salakyan. So ato na aton ko ano ang isa diri ka membro o kung isa ka pamilya, isa ka utod ni sang isa ka pasyente bombosali. So natawon ta kung ari sa sagwa no kay kagina adresa mo. So aton nga kuhaan sang detalye. So may ari diri may pila ka mga persona. Ma'am, good afternoon ma'am, si Bombo Grace ni. Oo. Malipong sa kuno bombosal ni. So hindi lang kuno danay no kay pamilya mo sa may hinablos siya sa sulod bombosal. Ito puros ni tapasero no ang information nga nakuha ta kagina kag may ari diri nga nagaplastar man no si DRM o EMS City of Bago base i-refer gini ang isa no so kagina Mamuzalde may ari di nga mag utod ni o kon pamilya sang mga biktima nga nagahulat man no nga ano man no ma-check bala ilang pamilya kay ang iban diriya conscious na may ara lang sang duwa o kon isa nga hindi conscious. So may ari di nga information man no sa barangay Kagawad naton balikan ta Mamuzalde si Kagawad, kung barangay Kagawad, Bong Jocampo, kay kuwaon tanong ang mga pangalan bala sang mga nagkalaigo sa sining kilat nga nagluntad sa barangay Maaw sa Purok Concordia. So, hindi na Kagawad, sila bumbu. ngayong hapon. Ngayong hapon. Si Bombo Grace ni. Ano ni Ay, si Bombo Grace. latest sa listahan mo Kagawad pila gid kabilog? Suno sa report nga nakuha ko sa sulod, 11 kabilog ang victims. Ang daw kritikal mo ni si Herson Subong suno sa ila sang pamilya daw dalalon kini nila sa ospital. Sa Bacolod? Sa Bacolod do. Siya lang ni isa. Siya lang ni isa kay ni si GR Blanca mo ni sa nagkalaigo Susano Rojo, Reggie Subong, Leo Luardo, GR Balyuta, Romy Diqueña, Melody Hoxon, Angelito Tamayo, Danny Boy Alvarez kag si Carlo Peralta mo ni silang mga victims nga posible. Base outpatient nila karon dalonin namon sa service puli sila dito sa lugar. Okay naman sila nga polo. O daw posible ang pulo ni kuno okay naman ni. Oo, puros ni sila mga tapasero. O mga tapasiron sila. Oo. So pila kagina ka mga salakyan ng dulong sila barangay ang nag-una nga amon nga IPB nga rescue man daw yung karga to 4. Dumason niya isang mabro nga volunteer man na damon 5. May kiri pagid nagabot nga isa nga dito man nagalin sila ang parektam din namon kag ang last na mo gindala sa amon ambulance. Sabihin ka kagina Kagawad sang natabo ning pagkaigo nila. Paglupok nga natabo ni ang amon nga base sa barangay ga radyo nga manigo gilat. Isigi dal pagbunok ulan kadto ko doon sa barangay ta mo ning nabtan ko na. Kag pagka kadto mo to sa area ining ulo ni gagiho pagid siya. Gagiho pa niya ang isa lang ni si Erson mo nang nagita ko ginang nga may pila sa paa. Oo, unconscious na siya. Oo. So ang driver sa truck. Ang driver sa truck ari di ka ginang gagiya do tuso. Oo. So naka-witness na siya. Ang tagiya. Way mo sa kuno kadto sila balik tawag mo lang siya. Kaya ang tubo gani pagkanto to sa barangay way pa mapuno. According sa information nga nabaton mo sa diin sila sang nagkilat. Pagbunok sa ulan, suno sa upod Manila, pasilong nila sa dalawang di karga. Dito naglabay ang kilat. Mamasalde? Posible siguro, basi kung may mga cellphone to mo, basi kung naghampang lang sa cellphone nila, delikado ginay kayo. Pero tapos na nila obra? Huwag pa sila katapos ang obra, kaya wala pa ganun mo puno ang truck. Okay. So ang mga information nga radras mo subong, okay na gani siya, confirm na gani. Amo na sila ang victims. 11, mga lalaki tanan. Lalaki tanan. Ang iban diri nga ra sagwa mga pamilya na nila. Pamilya na nila. Oo. Sige. May dugang ka pa Kagawad? Panugyan ko lang sa taga Barangay Maaw no. Basta ilabi na gid ang sa naligwin nga mga lugar kag mga kampo kay duwa na ni kakaso namon nga nang galakwan na nagligad may ara man kami ni may patay gito gani. Oo. Hindi na kita kon magulan, hindi na kita pasilong kita sa tombalay, hindi kita magsulod sa di karga ka delikado na kayo. Kay basta open field delikado ka na siklat.
Oo man. Ang kakawad, anong kompleto tawag ang pangalan ka? Jumari Ducampo. Chairman ko siyang DRRM appropriation. Thank you, Gid Kagawad, Jumari Ducampo. Mamuzalde, amo to no ang pinaka-confirm na gid nga mga numbers ang naigo sa kalat, mga 11 gid kabilo kag isa dire ang critical kag i-refer ni siya sa Bacolod City nga hospital. Ay pangabayta na lang gid ni Bombo Grace nga manginhilway no ang sitwasyon nandito yasang isa nga critical ang kondisyon kaya nga muna yang mga insidente ti wala man ginapangayo no Bombo Grace ilabi na sa subong yang daw dugay-dugay raso ang pag-ulan. Yes, Mamuzalde. So maghalong na lang gid kay kalabanan daan sa ginaigo sang kalat bala Mamuzalde ara sa open field kag isa pa basi may mga dala na sila nga gamit na nila sa pagtapas bala mga just like spading. So na magpagiguro kag isa pa kag ginahambal ni Kagawad Jumari Ducampo may gahampang pasang cellphone. So amo na gurong isa ang mga factors no nga nag gid naigo gid sila sang kalat kag subong ara pa sa gihapon ang 11 ka mga mga pasyente kag isa ang critical. So makita mo diri mo sa from outside sang hospital nara sa lobby no ang iban okay gid ng gapongko no sa wheelchair kag ang isa diri ga higda mo salde. Pero nahataga naman no sang preliminary first aid ang mga yara daya sa kay wala pa man sila napasunod. Yes, Mamuzalde, bisan gutok ni ang hospital subong sang Bago City Hospital, tagaan man sila pagtamod o kag mga medical treatment. So, ang iban diri sa ila, kalabanan, Mamuzalde, magapuli na sa ila nga puloy-an karon. Ti ginapakamaayo na lang nato no Bombo Grace nga sa 11 sila ti ang napulo medyo hilway ng kaimtangan kag ma-outpatient nati ang isa na lang gid ang pangabayo naton nga mangin ang makaluwa siya sa iya nga sitwasyon sa karon Bombo Grace. Yes, Mamuzalde. So, kabay pang ang isa ning critical subong maka-survive gid Mamuzalde. So, 33 years old ni siya, si Herson Subong, no? Herson Subong. Ari ding auto dia kagina, so Subong wala naman digani kay prekorar siguro nga ay refer ni sa Bacolod City ining si Herson Subong Mamuzalde. Madaming salamat sa update Bombo Grace. Yes, Mamuzalde. Live kita diri sa Bago City Hospital. Ini si Bombo Grace na bato nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Ato na batian no ang updated to sa mga naigo sang kilat sa Barangay Maaw sa siyudad sang Bago mga kabombo ti 11 tanan isang critical kaya napulo ti outpatient naman ginahulat-hulat na lang posible na nga makagwa ti pangabayon na lang naton pangamuyuan nga manginhilway ang sitwasyon sang iga-refer na sa karon nga pasyente diri sa siyudad sang Bacolod mga kabombo. Samtang ate diretso nakita no sa aton nga mga dugang pang mga balita natinluan na sa Community Environment and Natural Resources Office o Senro Bago City ang highway kag mga lugar nga yara sa Northern Negros Natural Park kon NNNP kung sa diin napaidalom sa ilang jurisdiction nga mayara sa nakakabit o nakasabit nga mga poster sa mga kandidato. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Engineer Joan Nathaniel Herangaya, OIC Provincial Environment and Natural Resources akon Penro sang Negros Occidental, nakapaninlo na sila apang wala pa sang maubo o kon wala pa naubos bangod sa kakulang sa mga personnel sa mga salakyan. Aminado man hindi nga wala pa makuha ang mga urban cities kay iba nga mga bahin sang probinsya bangod lain man ang may jurisdiction sa mga ini. Ginahulat na lamang nila nga magpalapit sa ilang iba niya mga concerned agencies agon niya mabuligan man sang ang mga ini sang kuha sa mga posters sang mga kandidato. Nagpanawagan man ini sa mga in charge sa pagkuha sa mga posters sa mga kandidato nga kuha o na ang mga ini bangod natapos ng piniliay kay nakadesisyon na ang mga pumuluyo kung sino ang mga pilion nga magserbisyo sa publiko. Ang amo na silinggugan sa sininga nga chimpo diction tapos naman ng election kita kay tungod sa kadamuon sini kag damo man ang mga concerned nga mga agencies gahulat gid kami sang ilaman nga para nga bululigan namon ang kakas to silinggo nga. Pero sa amon nga area of jurisdiction, especially diri sa Northern Negros Natural Park, napangkuha na namon kay gadalan nga mga posters kag streamers. Ang kabayas pagpahayag ni Penro OIC Head Joan Nathaniel Herangaya. Samtang ginkumpirmar sa Provincial Director sa Department of Trade and Industry Negros Occidental
Mamayara sa pag-ili sa suggested retail price nga ginisyo sa Department of Trade and Industry. Sa interview sa Bombo Radyo Bacol kay Rachel Nofable, mayara sa pagbago sa suggested retail price bangod ang ulihi nga nagbago ang SRP sa nakaligad pa nga September 2019. Sulo kay Nofable, matapos ang duha ka tuig ginisla nini kung sa diin gin-publish na sang May 11 ang bago nga SRP sang basic and prime commodities. Sunod diri mayara sang 82 ka mga shelf keeping units o kon SKUs ang nagsaka ang presyo nga may average nga 2.5 to 10% apang mayara sang isa ka produkto nga nagsaka sang masobra sa 10%. Sunod pa diri mayara sang pagsaka ang mga manufactured goods kaangay sang sardinas kag ang mga produkto nga ginamonitor sang DTI nga ginalakipan sang noodles, processed canned meat, canned beef, detergent soap, processed milk, toilet kag bath soap, kape, battery kag condiments. Sunod ka Nofable sa 73 ka mga produkto ang may pagsaka sa presyo nga nagdangat sa 2 to 5 o kon 2 to 5%. Walo ka mga produkto nga may pagsaka 6 to 10%, samtang 11% naman sa habon. So diri ang mga factors nga nagsaka ang presyo bangod sa pagsaka man sang gatong sa presyo sang raw materials nga ginagamit sa paghimo sang produkto. Ngayong bahayag man sang Provincial Director sang DTI Negros Occidental nga hindi man gilayon nga mag-take effect ang bag-o nga suggested retail price. 63 ka product SKU nagsaka by 2 to 5%. Dayon no 8 sa ila nagsaka sa mga 6 to 10%. Pag 11 sang more than 10%. Actually, ang 11, isa lang man kategory, salt lang man, no? Sa salt na naglain-lain nga brand. Ang kabahin sa payag ni Rachel Nofable, ang Provincial Director sang DTI Negros Occidental. Ginpasalig sang Police Regional Office 6 kon PRO 6 nga wala ginatolerar sang Philippine National Police kon PNP ang mga police personnel nga nagahimo sang malain kag ang mga ini ang magapangatubang sang penalidad. Nahibaluan niya nagdangat na sa 5,652 ka mga kapulisan gikan sa kabugusan nga 21,306 ang na-dismiss na sa serbisyo santo sa ginpagwa nga data ni PNP Officer in Charge Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. Ang mga ini ang gikan sa mga naresolbar na nga mga kaso administratibo nga ginpanaog sa mga PNP personnel humalin sang Hulyo 2016 tubtob sang Mayo 4, 2022 samtang sa mga nakasuhan nga mga kapulisan 1,115 na ang nagin-demote sa ranggo, 10,650 ang gin-suspende, 853 ang nakabaton sang sanction kag pag-forfeit sang sweldo. 2,491 ang nareprimand. Mayara sang 22 nga sa karon restricted sa ilang mga quarters, samtang may 288 nga ginhold ang mga mabaton nga benepisyo. Nagdangat naman sa 716 ang mga pulisan nga na-dismiss bangod sa kaso may kaangtanan sa pagbaligya sang illegal nga droga. Samtang mayara naman sang 504 nga mga personnel nga natukiban positibo sa illegal nga droga nga ginalakipan sang napulo ka police commissioned officers sa PCOs. 479 ka police non-commissioned officers o kon PNCOs kag 15 ka non-uniform personnel o kon NUPs. Mayara man sang 183 nga mga na-dismiss sa serbisyo bangod imbolbado sa mga kaso na hanungod sa illegal nga droga. Sa pinakabahin sa record naman sang PRO 6 sumalin sang Enero 2021 tugtub Marso 2022, mayara na sang 32 nga mga na-dismiss sa serbisyo gikan sa mga kapulisan sa Western Visayas. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, spokesperson sa PRO 6, ang mga na-dismiss nga kapulisan ang bangod sa nanari-sari nga mga kaso. Dugang pa ni Soles nga PNP mismo ang nag-file sang iban nga mga kaso batok sa mga kapulisan nga nadakpan nga nagabuhat sang hindi husto. Ang mga na-dismiss ang magabalik na sa pagkabuhi bilang sibilyan. Patag ni Soles nga ini ang kabahin sa internal cleansing sang PNP nga may tinutuyo nga matinluan ang organisasyon batok sa mga kapulisan nga nagahimo sang hindi amo. Pasalig naman sang tagpamaba nga sa tion nga maghimo sang hindi maayos kag krimen ng police personnel, ini ang magapangatubang gid sa nagkakaigo nga kaso. From January 1, 2021 to March 2022, may kita tanan 32 no, ka 20 personnel nga na-dismiss sa PNP service. Ini resulta sa mga gin-file no, nga kaso sa ila, and of course ang iba na PNP man mismo nag-file sang kaso sa ila. Hindi ka naman mag-dismiss siguro kung wala ka sang kaso, and as part sang internal cleansing naton, kinanglan naton nga limpyuhan ang PNP organization sa mga individual nga may ginahimo nga hindi maayo.
Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, spokesperson Police Regional Office 6. Kag sa katapusan nga detalye sang balita, ginpahayag man ni Penro Negros Occidental OIC Head Joan Nathaniel Herangaya nga wala na sang problemang steam vent o kung nakitaan nga nagaputi nga asa sa Mount Calaon nga natalupang dan sa pila ka mga netizens. So diri napakaduan na ang lugar sang team nga nagikan sa Penro, kaupo na nagikan sa Environment Management Bureau, kasubong man ang nagikan sa local government unit agud matsekyar ang lugar. So sa OIC Penro sa Negros Occidental ang steam vent ang kabayan sa preventive maintenance nga ginapatigayon sa Energy Development Corporation. Madamdaman nga steam vent sunod diri ang nagikan sa Sungaw ang sanggin drill sadto sang Energy Development Corporation nga kuhaan kun tani sa supply sa geothermal energy. Ini naman pwede o kun hindi naman pwede nga ma-repair o kun matabunan ang gindrill sang EDC. Apan so kay Ranggaya mayara sila sa ginahimo nga mitigating measures sagud nga ma-minimize ang pagsungaw sa Mount Canlaon. Pagkatapos ito, nagpadala kita to sa mga personnel together with ining mga officials man sa aton nga Environmental Management Bureau. Kag local government units sa Bago City. So, ang naano gali nila, na determine nila dito sa EDC is may preventive sila nga maintenance. Periodic ni nila nga ginapasungaw para ang dito ang pressure sa dalom daw hindi gid bala katama mabastog. Ang kabayan sa payag ni Negro o ni Penro OIC Head Joan Nathaniel Herangaya. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 43 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sang hapon. Amuyad to mga kabombo nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibag-o. Mainit siya nagbagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition sa bunga adlaw Martes, petsa 17 sa bulan sa Mayo sining 2022. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines. Pila ka alkalde sa Negros Occidental nga kabahin man sang political clan, may pananawa nangot sa isyu sang political dynasty. Cadiz City Mayor Bading Escalante aminado nga challenge ang mga miyembro sang political clan kung maayo ang performance sang ginasundan. 5th District Congressman-elect Dino Yulo aminado nga kinahanglan sang layi nga maga-define sang political dynasty. Comelec Bacolod nagpaathag nga maiban nga remedyo ang kandidato nga napierde sa eleksyon. Commission on Human Rights wala sa nakita nga problema sa ginaduso nga mandatory ROTC. Philippine Army may pananawan man sa mandatory military service. Presyo sa nagapanguna nga mga balaklon nagsaka na naman. Kagamuyad to nga aton nga mga headlines karon standby na kita sa aton masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition. Makaupo naman naton si Bombo Dennis Rubica kag sa katapusan kami inyong mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zodi Foro the Second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis ngayon padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, vote buying. Wala pa nagsugod ang eleksyon, may nagalagaw na kay imo ngalan ilalistahon, kay may ara ka kuno nga pagabatunon, basta ang ila kandidato imo lang sakdagon. Kultura na gid ini sa mga Pilipino, nga sa panahon sang eleksyon ginabaligya ang ila mga buto, ila konsyensya ila ginabaylo sa mga dalok sa poder nga mga politiko. Mintras ang vote buying nagapadayon, korupsyon sa gobyerno budlay naton untaton, minilyon nila nga gingasto di nila abi bawion kung makapungko na sila sa poder kay ang tanan ila pagaymuon. Kung amoy ni ang aton pangunahuna sa kada may eleksyon, bisan sino pa nga lideres ang aton pagapilion, mabudlayan kita magpatinad sining aton nga nasyon. Kay wala nagabag-o ang aton tagsa kakaugalingon, kay inigig kita sang mahal nga Diyos pagpakamayuhon. Ang ini nga pangunahuna ang pananaawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod Rasang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 55 minutos na kaligay-stack na alas 5 sa hapon. Welcome kayo magpalagay sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition makabinan sa mga balita. Kaninyo bantayan makabinan, no? Ini nga mga nakaligo sa nga kilatya sa may syudad sa Bago sigla mga hapon. Santay sa kalalaki mang pilastro matapos itiro sa may syudad sa Escalante. Nagabayle pilastro matapos sa Imbuno. Sa Banwas ng Salvador, Benedicto. No? Kaya mga balita nato nasyonal, ang DOH nagkumpirma na karon sang 3 ka local cases, no? Sang Omicron sa variant, no? BA-2-12-1. Ang ginkumpirma na sang Department of Health. Samtang DLG nagpanawagan sa publiko nga i-report ang mga
nagkalabilin pa wala pa mahimos nga mga poster sa mga kandidato. Sa balita nato niya sa luwas ang pungsod, malaba nga pila karon sa mga gasolinahan dito sa pungsod Sri Lanka. Kasunod ang isa ka adlaw na nabilin nga supply sa gatong sa nasambit nga nasyon. Muna nga mga balita makabilang ato na himay-himayo na balita nga ato na ibalot sa ngapon pagpangalaga siya pratuturan Bombo Report sa afternoon edition. Damalang ala nagro si Bombo Gracelyn babatayan talaga ako mga dugang update ni Bombo Gracelyn sining nagkaligo sa kilat sa may sunod sa bago as initial nga report. Report ni Bombo Gracelyn nga ti isa ang seryoso sa 11 ka mga tapasiro mga nagaobra sa kampos ng Tubo nga napilasan o kung kalasmaran matapos nga maigo sa kilat sinigil lamang nga hapon sa initial moto nagpasilong sila sa dalom sang truck okay nagsendikas Bacolod kina gol pa tong pagkwamla pagdaguob amo gito guro nga nagpasilong ina sa dalom sang truck nga ginakargan nila sa tubo apang tinag-ragamak nabatian ang daw naglupok bla ag dito nakabatsyag ini nga mga biktima nga daw na siyempre kumigo ko sa kilat mo kung daw patalpat ako daw unconscious ka na malipungan kasi na mo so isa ang medyo critical ang pulo stable na kaya posible makagawa na mga sa ospital again pagdala dire sa may Bago City Hospital mga kaibigan balon to gini ko na kamusta pinang-latest silang medical bulletin siling mga nagkalabi kaya tima mga kaibigan pila na ka mga insidente pila na ka mga business kada iya sa may syudad sa Bago pero milan dami nagkabiktima may nagkaigo iya sang kilat lokati kon metal kuan kita mo konduktor sang kuryente metal ang truck daanting lawas sina metal na iya is isa sa mga konduktor sang kuryente so madasig ina magkuan mag-connect ang kuryente ti masin kakilat thousands of volts na iyang dala sina malagani kay ang truck do ay makuan ay sunog abi ay ma-damage posible ba si sa lapit sa truck nagigong kilat kaya kung sa truck mismo na igong kilat kasi kung ng truck na nakuan na sunog man kaya kabalo ka masin kakilat thousands of volts ang ara sila ang kurente. So bantayan mo kabinan adugang ma-update siya pinagupid ka mabalita makaligad lamang pila ka importante nga mga pahaybalo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ikalabimpito na sa buwan ng Mayo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Vote canvassing para sa President at Vice President sisimula na sa 24 ng Mayo. Si Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nakipag-usap na kay Australian Prime Minister Scott Morrison habang nakabakasyon doon ang kanyang buong pamilya. Traditional venue naman ang inaugurasyon ni Marcos, ikinukonsidera ng kaniyang kampo. At mamaya may update tayo mga kabombo dahil ang Department of Health ay may mga pahayag na rin hinggil dun sa local transmission ng Omicron sub-variant BA.2.12.1 dito sa Pilipinas. Karagdagan pang kaso ng naturang sakit na itala naman sa Western Visayas. Dalawang Chinese kidnappers naman arestado ng PNP sa May Pampanga. Election watchdog nakalikom na raw ng nasa mahigit 7,000 na mga election-related complaints. Sa international news, ang Ukraine tinapos na ang combat missions sa Mariupol. Sa ating balitang palakasan, all Pinoy athletes babandera sa billiards final sa nagpapatuloy na SEA Games. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Sisimulan ang canvassing ng mga boto para sa pagka-presidente at vice-presidente sa darating na Mayo 24 na magtatagal naman hanggang 27 sa online meeting ngayong araw ng House officials na pinangunahan ni Secretary General Mark Leandro Mendoza kasama mga opisyal ng Senado sa pangunguna naman ni Senate Secretary Attorney Mirna Marie Villarica. Tinalakay ang mga issue gaya na lamang ng paglilipat ng mga ballot boxes na naglalaman ng certificates of canvass at election returns mula sa Senate patungo naman sa House of Representatives sa May 23. Napagkasunduan ang mga consolidation and canvassing system na mga makina ay ililipat sa plenaryo sa Mayo 24 bago ang joint session. Ayon kay Secretary General Mendoza, ang canvassing na gaganapin sa Mayo 24 ay magsisimula sa oras na alas 2 ng hapon habang mula 25 naman hanggang 27 ang schedule para sa naturang canvassing ay mula alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Sa ilalim ng 1987 Constitution, bubuksan lamang ang lahat ng certificates of canvass ng Senate President sa harapan ng Senate at House of Representatives sa isang joint public session nang hindi dapat lalagpas sa 30 araw matapos ang isinagawang araw ng halalan. Samantala, iniulat ngayong araw ng election watchdog na Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV na nasa 75,107 o katumbas na po yan ng 69.68% mula sa kabuang 107,785 na election returns para sa kanilang parallel count sa nagdaang halalan ngayong taon ang kanilang natanggap. Base sa latest data ng PPCRV, nasa 45,271 na election returns ang natanggap ng poll watchdog mula sa North at South Luzon. Sinusundan naman ito ng Visayas Region na mayroong 13,751 na election returns. Sa National Capital Region, meron na ring 10,033 na election returns ang natanggap ng poll watcher. At nasa Mindanao naman ay merong 6,052 na election returns. Samantala, nagpaliwanag naman si Commission on Elections Acting Spokesperson John Rex Laudianco na nakatanggap ang PPCRV ng nasa 45,135 na election returns at na-encode na rin yung nasa 30,727 na election returns kung saan nga po 100% na match ito o tugma sa 30,235 na election returns na naitala ng poll watchdog.
Inihayag naman ng COMELEC official na ang posibleng dahilan ng mga naitalang mismatches ay kamakailan lamang na 1.61% kaugnay ito sa 214 election returns at sa transparency media server ng COMELEC ay marahil dahil na rin ito sa pagod ng mga volunteers at nauna na rin itong nilinaw ni PPCRV Chairperson Myla Villanueva na dahil na rin ito sa ilang mga typographical errors. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, 4 na minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. At sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita sa ating Bombo Network News, si Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay nakipag-usap na kay Australian Prime Minister Scott Morrison. Alamin natin mga kabombo kung anong naging detalye ng pag-uusap, lalo't may mga plano kaugnay doon sa mga aktibidad na rin sa transition ng kanyang bagong pamumuno. May balita si Bombo Gerald Ulep. Bobo Dennis, bago nga yung balitang yan ay mayroon na ring sagot itong kampo ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos dito pa rin sa mga inihain na petisyon sa Supreme Court kaugnay dito pa rin sa pagharang sa kanyang yung pagdedeklara sa kanya bilang Pangulo sa mga susunod na araw. Hanggang sa ngayon daw ay hindi pa natatanggap ng kampo ng Presumptive President itong petisyon, yung kopya ng petisyon sa Supreme Court na naglalayong ipahinto itong canvassing ng mga certificate of canvass sa pagkapresidente at ang nais ng mga petitioners na hindi maiproklamang susunod na Pangulo si Marcos. Pero iginit ng tagapagsalita ni Marcos na si Attorney Vic Rodriguez na ang petisyon na iniakyat sa Korte Suprema ay naaksyonan na raw ng COMELEC at ang lahat ng mga ito ay nabasura na. Dahil dito may apela si Rodriguez sa lahat ng mga naghain at ang mga maghahain pa ng mga petisyon sa Korte Suprema para pigilan ang pagproklama kay Marcos na susunod na Pangulo ng ating bansa. Narito pa ang paliwanag at ang apela ni Attorney Vic Rodriguez. I think these cases have been resolved unanimously by the Commission on Election on the division level as well as the Commission on Election on bank. And these cases have been dismissed and the decision was unanimous. I appeal to those who keep on pursuing this divisiveness. The people have spoken, the Filipino people have spoken, and an overwhelming majority has voted President-elect Bongbong Marcos and Vice President-elect Inday Sara Duterte into office as President and Vice President. And I appeal to you, instead of pushing for your agenda of animosity, tulungan ninyo lang na muna kami na pagtuunan at gamitin natin ang ating limitadong oras araw-araw. We are all limited to 24 hours in a day. Allow us to be more productive and learn to respect the will of the Filipino people. Samantala, kinumpirma nga Bombo Dennis ni Attorney Vic Rodriguez itong tagapagsalita ni Presumptive President Marcos na nasa Australia itong dating senadora kasama yung kanyang pamilya at ito nga ay nakausap na raw niya itong si Australian Prime Minister Scott Morrison na nandoon din sa naturang bansa. Sinabi ni Rodriguez na nagpahatid ng congratulatory message ang pinuno ng bansang Australia kay Marcos. Pero sinabi naman ng tagapagsalita ni Marcos na private visit itong pagtungo ni Marcos doon at para magkaroon daw ng sapat na pahinga matapos ang halalan kasama yung kanyang buong pamilya. Narito pa ang tinig ni Attorney Vic Rodriguez. It was confirmed by no less than our ambassador, Philippine ambassador to Australia, Her Excellency Helen de la Vega. And early this morning, I think, Philippine time, nakapag-usap na rin ang pinuno ng bansang Australia, His Excellency Prime Minister Morrison at ang ating President-elect Bongbong Marcos, kung saan ay nagpahatid ng congratulatory message ang pinuno ng bansang Australia dahil sa integridad na naganap sa ating halalan nung nakaraang Lunes at kanya ring ipinahatid ang kanyang pagbati sa sambayan ng Pilipino dahil
payapa nating nairaos ang pinakademokratikong uri ng pamimili ng leader. And of course, he affirmed yung kanilang gobyernong patuloy na mainit at close interaction at pakikipag-ugnayan sa pamahalaan ng Republika ng Pilipinas at pagbati na rin sa malinaw at malinis na tagumpay ni President-elect Bongbong. Samantala, Bombo Dennis, sa issue naman ng inaugurasyon ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos ay sinabi ng tagapagsalita ng kampo ni Marcos na ikinokonsidera nila itong traditional venues ng inaugurasyon sa buwan ng Hunyo. Sinabi ni Rodriguez na isang concern pa rin dito sa pagpili ng mga venues ay ang pagsunod sa mga health protocols na itinakda ng pamahalaan. Pero sa ngayon, sinabi ng abogado ni Marcos na hintayin na lamang muna itong pagproklama sa presumptive president bago isapinal itong venue ng inaugurasyon muli. Si Attorney Vic Rodriguez. Yung sa inauguration, siyempre ang gusto natin, mindful naman tayo na tayo ay nasa gitna pa rin ng pandemya. We're looking at the traditional venue where the inaugural of all past Philippine presidents are usually held. At yan nga ay doon sa Quirino Grandstand. But alam din naman natin na meron na ngayong quarantine facility doon. So hindi pa talaga napapag-usapan dahil nga ang desisyon at ang naging pasya ng transition team ng Malacanang sa pamumuno ni Executive Secretary Bingbong Medaldea ay antayin natin mabuksan yung Kongreso at simulan yung official canvas at formal na maproklama si President-elect Bongbong at si Vice President-elect Sara Duterte. For now, on hold muna yung pag-uusap but informally, yes, we're discussing possible sites for the inauguration. So yan yung naging pahayag kanina dito pa rin sa press conference na ipinatawag ni Attorney Vic Rodriguez, itong tagapagsalita ng presumptive president at dating senator na si Bongbong Marcos. So ang susunod na Pangulo ng bansa nasa Australia, 3.5 araw daw na nandoon na, pero hindi naman natukoy ni Attorney Vic Rod kung kailan pumunta si Marcos doon at hindi pa sinabi kung kailan babalik dito sa Pilipinas. Ang malinaw dito ay nandoon siya para sa pagbisita doon at gayon na rin para makapagpahinga ng maayos daw pagkatapos naman itong campaign period, yung kanilang pangangampanya hanggang noong matapos na rin itong halalan sa Mayo 9, Bombo Dennis. Okay, Bombo Gerald, dito sa gaganapin na aktibidad para kay Presumptive President Bongbong Marcos, yung venue na ikinukonsidera pala ay dito sa Metro Manila. How about dun sa Northern Luzon? Meron din bang bukod na aktibidad sa araw mismo na yan o ipauubayan na lahat ng aktibidad dito sa Metro Manila? Yes, Bombo Dennis, natanong yan kanina kung mayroong aktibidad or kung doon sa Ilocos manunumpa itong si Presumptive President Marcos. Pero umiwas na dito si Attorney Vic Rod. At ang sabi ay hintayin na lang daw muna yung proclamation saka pag-usapan ulit itong isasagawang inaugurasyon. Pero yun nga, hindi, wait and see muna tayo, Bombo Dennis, at hindi pa malinaw sa ngayon kung saan talaga yung inaugurasyon ng presumptive president. At tinukoy ka kanina yung ng kanyang abogado na kagaya na lamang doon sa Quirino Grandstand. At yan lamang yung nasabing lugar kanina, Bombo Dennis. Pero tuloy-tuloy naman daw yung pag-uusap ng kanilang team kung saan gaganapin itong inaugurasyon. So hintayin natin, Bombo Dennis, kung kailan sila makakapag-desisyon dito at kung saan talaga yung final na venue dito pa rin sa inaugurasyon, dahil ang presumptive Vice President nagpahayag na rin noong kahapon na doon sa Davao niya gustong isagawa itong panunumpa niya at mas maaga yan dito sa inaugurasyon ng susunod na Pangulo ng bansa para makadalo siya dito pa rin sa naturang aktibidad, Bombo Dennis. Okay, naresolba na ba, Bombo Gerald, yung sinasabing mas maaga na panunumpa? Dahil may sinusundan din tayong pattern ng batas
baka magkaroon ng question, Bombo Gerald, dahil may specific date na nakatala sa ating umiiral na batas. So, paano ito? Ceremonial ba yung gaganapin doon? At may iba pang aktibidad dito sa Metro Manila o yun na mismo, yung sa Davao na mismo, Bombo Gerald? Hindi rin malinaw, Bombo Dennis. So, June 16 yata yung sinasabi, Bombo Dennis. Pero may sinusunod nga tayo na petsa lamang kung kailan manunumpa at abangan natin yan kung kailan talaga at yung sa presumptive president ay abangan din natin kung saan talaga dahil kaabang-abang yan at sinabi rin Attorney Vic Rodriguez kanina na hindi naman daw concern kahit saang lugar, hindi naman concern yung security dito pa rin sa inaugurasyon dahil sa mga naganap na lamang na mga campaign rallies doong halalan kahit may banta noon itong dating senador ay naging maayos naman daw yung seguridad ng iba't ibang lugar na pinagsagawaan itong mga campaign rallies at ganyan din yung tingin ni Attorney Vic kapag yung inaugurasyon kahit saang lugar dito sa Pilipinas ganapin na Bombo Dennis. Okay, one just last point, nadagdagan na ba yung mga kinumpirmang pangalan dyan sa posibleng maging bahagi ng gabinete ng Marcos administration, Bombo Gerald? Yes, yan din yung nilinaw kanina ni Attorney Vic Rod, yung mga lumabas dati, Bombo Dennis, na yung listahan ng mga gabinete, talagang itinanggi, muling inulit ni Attorney Vic Rod na wala silang inilalabas na listahan at ayaw niyang pangunahan at ayaw niyang pangalanan kung sino-sino talaga itong mga napili or pipiliin. Do mayroon na daw silang mga tinawagan din na gusto nilang maging bahagi ng gabinete ng susunod na administrasyon. So susunod na araw siguro, Bombo Dennis, abangan natin kung mayroon talagang mga mayroong bagong listahan dahil yung lumabas na listahan noong nakarang linggo itinanggihan ng kampo ni presumptive President Bongbong Marcos. Siguro kukuha tayo mismo doon sa kampo nila, Bombo Dennis, kapag may inilabas sila para sure na yun yung talagang listahan ng mga gusto nilang makapasok dito sa gabinete ng susunod na administrasyon, Bombo Dennis. With that, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 16 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Kinumpirma ngayon ng Department of Health na na-detect na sa bansa ang local transmission ng highly transmissible Omicron subvariant BA.2.12.1. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nangangahulugan ng mga kaso na na-detect ay wala ng kaugnayan doon sa kaso mula sa labas ng bansa. Ngunit makikita pa rin ang lineage ng na-detect na mga kasong ito. Sa kabila niyan, iginit nitong si Vergere na wala pang community transmission sa kasalukuyan. Iniulat din ngayong araw ng DOH na nadagdagan pa ang kaso ng COVID-19 Omicron subvariant na BA.2.12.1 sa Pilipinas. 3 bagong kaso sa naturang klase ng sakit ang na-detect mula sa Western Visayas. Ayon kay Vergere, 2 local cases at 1 returning Filipino ang nasuri na positibo sa naturang subvariant. Ang returning Filipino ay mula sa Amerika at fully vaccinated naman. Gayon din ang isa pang local case ay kumpleto naman daw sa bakuna habang ang isa pa na local case ay kasalukuyan na biniberipika ang kanyang status. Nilinaw naman ni Vergere na hindi pa ito may tuturing na community transmission kung saan ay malawakan ang pagkalat at hindi matrace ang pinagmulan ng naturang kaso. Magugunitan ang unang 14 na kaso ng highly transmissible subvariant na na-detect dito sa ating bansa ay naitala ang 2 local cases mula sa Metro Manila at 12 naman sa Puerto Princesa City sa Palawan, kung saan 11 dito ay foreign travelers at 1 ang local individual. Samantala sa ngayon ay hindi pa may tuturing ng mga eksperto ang Omicron subvariant BA.2.12.1 bilang isang variant of interest o variant of concern. Sa dagdag nating balita,
Nagtakda na ang pamahalaan ng fixed validity period para sa license to own and possess firearms at gayun din sa registration at permit to carry firearms outside of residence o yung place of business. Sa inaprubahang Republic Act 11766 ni Pangulong Rodrigo Duterte nitong ika-6 ng Mayo, 2 taon ang pagiging valid ng permit mula sa dating kada 1 taon na lamang at para makapagdala ng baril sa labas ng bahay o sa lugar ng kanyang negosyo para naman sa lahat ng lisensyado para makapagmay-ari ng baril o license to own and possess firearms. Kahit ano pang klase ho ng baril at yung pag-renew, kada 5 o 10 taon, opsyon ng licensee mula sa dating kada 2 taon, habang ang registration naman ng baril ay marirenew ng kada 5 o kaya ay 10 taon din mula sa 4 na taon. Kapag nabigo na may renew ang registration ng baril bago pa man ang petsa ng expiration nito, ay maaaring ma-revoke ang lisensya ng naturang armas. Kukumpiskahin ang naturang baril matapos ang due process. Sa ilalim ng batas ang kabiguan na makapag-renew ang lisensya o kaya naman ay yung registration para sa baril sa loob ng panahong itinakda sa 2 pagkakataon ay magiging dahilan para sa perpetual disqualification ng holder ng baril na makapag-apply para sa ano paman na lisensya ng baril sa hinaharap na panahon. Ang application for renewal ng lisensya at registration ay isusumiti sa FEO ng PNP sa loob huyan ng 6 na buwan bago pa man ang petsa ng expiration ng mga ito. Sa iba pang balita, naaresto naman ang mga tauhan ng PNP Anti-Kidnapping Group ang 2 Chinese na dumukot sa isang Vietnamese at isa pang Chinese. Kinilala ng naturang grupo na si Director Police Brigadier General Rodolfo Dimas ang mga suspect na sina Huang Jun, 26 anyos at si Lu Zilin, parehong Chinese nationals na tumutuloy sa isang Clark Majestic World sa Mabalacat, Pampanga. Dinukot umano ng 2 ang Vietnamese national na si Vo Nguyen Huyen Cho noong Mayo 11 sa may PBCom building sa Makati na na-recover ng naturang grupo noong Mayo 13 matapos ng pakawala ng mga kidnapper. Isinalaysay ng biktima sa otoridad na dinala siya ng mga kidnapper sa may Clark Majestic World, Pampanga, kaya nadispatcha ng otoridad ng mga operatiba sa lugar. Dito nila naaresto ang 2 suspect na may kasamang isang Chinese na nakaposas pa na lumalabas ng panibagong kidnap victim na kinilala namang si Li Jinli. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng AKG ang mga suspect na nahaharap sa kasong kidnapping at serious illegal detention. Naghatid niyan sa atin sa oras na 22 minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. Mahalagang makita at mapag-aralan kung paano ang gagawin na mas mabisa at epektibo na bakunang gagamitin ngayon laban ho sa COVID-19. Sa harap yan ng nagsulputan ng bagong sub-variants ng Omicron at iba pang klaseng variants dito sa ating bansa at sa iba pang dako ng mundo. Sinabi ni Dr. Edsel Salbanya na sa ngayon ang bakuna ay nakapattern o kaya naman ay ginawa ayon sa orihinal na Wuhan virus ng COVID-19 noong pang taong 2020. Bagaman batid ang bisa ng naturang mga bakuna, mabuti pa rin umano na mapag-aralan ng husto yung mga klase ng mga ito para dun sa pag-detect ng mga manufacturer kung kaya itong gawin na mas mabisa laban sa mga bagong klase ng variant at mas maitaas pa ang antas ng proteksyon laban sa reinfection at transmission. Ayon pa kay Salbanya, maigi sana kung may daragdag na may akmang proteksyon laban sa mga bagong variants sa mga bakuna na lilikhain pa sa hinaharap na panahon. Ang mahalaga kasi anya ay maunahan natin ang kahit isang hakbang ang bagong variant ng COVID-19.
Sa ngayon, sinabi ni Salbanya na wala naman silang nakikitang indikasyon na may pagtaas o pagsipa ng mga kaso dahil pa rin sa bagong sub-variant. Pero kung sakali anya ay posibleng hindi naman mauwi sa malawakang kaso ng mga pasyente at maibalik ang sitwasyon noong 2020 na nagkaroon ng mga lockdown dahil walang immunity ang ating populasyon. Magandaan niya ang bakunahan natin sa kasalukuyan bagamat kailangan pa rin maabot ang target na 77 million population ng ating bansa na dapat ay mabakunahan. Aabangan pa sa international news, nasa 10 lungsod na sa Wales ang pinangangambahang mabura na sa mapa sa susunod na 3 dekada. Yan at iba pang mga balita susunod na. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salvavidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa oras na 25 minutos makalipas ang alas 6 ng gabi, inirekomenda na ho ng Health Technology Assessment Council o HTAC ang pagbabakuna ng ikalawang booster dose para sa mga A1 priority group o yung mga healthcare workers at A2 priority group o sila ho yung mga senior citizens. Subalit ayon kay Health Undersecretary Mirna Kabutahe, ang Chief of the National Vaccination Operations Center o NVOC na binigay na ang rekomendasyon noon pang nakalipas na Biyernes. Subalit mayroon pa niya na isang requirement para sa pagtatala nito sa WHO requirements na hindi pa natatanggap sa kasalukuyan. Ayon kay Kabutahe, inaasikaso na ang naturang requirements upang mailatag na rin ang guidelines para sa pagbabakuna ng mga healthcare workers at senior citizens ng ikalawang booster shot. Nauna nang sinimula ng pagrolyo ng ikalawang booster dose para sa mga immunocompromised persons at sa kasalukuyan nga na data ay mayroon ng 30,912 na kabilang ho sa naturang vulnerable sector ang nabakunahan at inaasahang dadami pa ito. Karamihan o nasa 12,000 mahigit ay mula ho sa Metro Manila, 6,000 mula naman sa Calabarzon, habang sa Central Luzon at Davao Region ay mayroong tig 3,000 na immunocompromised ang nabakunahan at 2,000 naman ang mula sa Ilocos Region. Samantala, para naman sa primary series vaccination, umaabot na ho sa 68 million Filipinos o katumbasuyan ng 76.29% ng eligible na 90 million population ng ating bansa ay fully vaccinated na laban sa COVID-19, habang nasa 13.6 million Filipinos ang nakatanggap naman ng booster shot ayon pa rin sa Department of Health. Sa karagdagan pa nating mga balita, ang susunod na DILG Chief sinimok na ipagpatuloy ang drug war na nasimulan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay niyan, may balita si Bombo Jane Buna. Umaasa ang Department of the Interior Local Government Unit na ipagpapatuloy ng incoming administration ang drug war ni Pangulong Rodrigo Duterte na siyang priority ng ahensya. Sinabi ni Interior Undersecretary Epimaco Dancing III na ang umano'y mas mababang crime rate ay nagdala ng mga investors sa bansa. Sinabi ng opisyal na nasa susunod na administrasyon kung paano nito isasagawa ang kanilang anti-narcotics campaign, ngunit iminungkahi na ang paunang yugto nito ay maring ipatupad sa Metro Manila. Anya, kanilang i-briefing si incoming Secretary Benhor Abalos at nasa kanila na kung ipagpatuloy o i-revive ng susunod na administrasyon. Nauna nang sinabi ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at running mate na si Sara Duterte Carpio na magdagdag sila ng puso sa drug war ni Duterte na binanggit ang kahalagahan ng rehabilitasyon at mga pagkakataon sa kabuhayan para sa pagbawi ng mga gumagamit ng droga. Ngunit sinabi ni Duterte noong nakarang linggo sa kanyang kahalili na ang laban sa droga ay kailangang maging isang digmaan. Magugunitang nasa 6,200 kataong napatay
sa drug war ni Duterte matapos umanong manlaban ang mga sospek. Ayon yan sa opisyal na datos. Well, gusto natin may pagpatuloy sana ng susunod na administrasyon yung ating war on drugs or illegal drugs, ano? Kasi napaka-importanting bagay ito, kaya umusbong po ang pamumuhunan sa ating bansa dahil bumagsak po ang krimen, bumagsak ang illegal na droga, and if the statistics, if I remember the statistics right, it's we're down 50%, no, compared to the crime statistics at the end of the previous administration. We're less than 50%. So dahil mababa yung crime rate, maraming pumasok na mamumuhunan sa Pilipinas dahil magandang peace and order. Sana po mapagpatuloy ito. At nabanggit ko sa isang panayam na napakagandang programa sana itong Stay Safe Philippines, no? Kaso nga naantala dahil sa funding requirements, pumasok kasi ang COVID, so yung ating funding requirement para dito sa Stay Safe Philippines hindi po natuloy. So we had to propose to cancel it. Samantala, tiniyak naman ni Densing na kahanda na sila sa gagawing transition para sa incoming administration. Again, kami sa DILG bilang ahensya ng gobyerno, meron na ho kami transition team. So kung sakasakaling si incoming DILG Secretary ay ready na rin sa kanyang team na papasok sa DILG, magkakaroon tayo ng transition briefing. Pangalawa, itong transition ng ating mga lokal na gobyerno. By June 30, 12:01 noon, papasok po yung mga bagong halal na local executives, local chief executives at iba pang mga opisyalis ng lokal ng gobyerno. Kailangan ho, by today, nagsisimula na po ang transition briefing or local governance assessment briefing sa mga papasok na bagong opisyalis ng lokal ng gobyerno. So far, nagmo-monitoring po tayo. Merong mga LGU na kapag simula na ng transition sa susunod na administrasyon nila. Yung iba naman, naghahanda pa ng mga dokumento at nag-schedule ng turnover. Mula rito sa Pasay City, ito si Bombo Jane Buna. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 31 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Nagpapatuloy ang week-long special COVID-19 vaccination drive sa bahagi ng Maguindanao na layunin na mapataas pa ang vaccination rate sa naturang lalawigan. At ayon kay Dr. Abdullah Dumama, 28% pa lamang ng BARMM ang nakakuha ng bakuna mula sa bilang na 322,000 mahigit na total population doon. Sinabi naman ng Bangsamoro Information Office na ilang sako ng bigas mula sa Ministry of Social Services and Development ang ipinamahagi para sa mga vaccine recipients sa kick-off pa lamang huya ng seremonya sa nasabing programa. Idinaos naman ang special vaccination activities doon sa mga paaralan at may mga kasabay din ho itong aktibidad sa mga private hospitals at public markets, military camps at maging yung government offices. Kasama na ang mobile teams upang maparating ang naturang bakuna kahit doon sa malalayong lugar. Bukod sa Maguindanao, gagawin din ang special vaccination day sa Basilan. Ganon din sa Sulu, mula huyan 11 ng Mayo hanggang 13. At nakatakda rin ang kaparehong aktibidad doon sa Tawi-Tawi at Lanao del Sur at yan ay ngayong linggo mangyayari. Ipagpapatuloy pa rin naman ang canvassing ng mga boto para sa Senate at party list race sa kabila ng inihaing petisyon sa Supreme Court. Paliwanag ni Commission on Elections Commissioner George Garcia na hindi nila ihihinto ang canvassing ng mga boto hanggat walang natatanggap na order mula sa Korte Suprema para ito ay ipahinto. Ang payag na ito ni Garcia ay kasunod na rin ng hiling ng mga grupo ng mga petitioners na temporary restraining order mula sa Korte Suprema sa pag-canvass ng mga boto ng Senate at House of Representatives para sa presidential na frontrunner o si presumptive president na si Ferdinand Marcos Jr. Hiniling din ng grupo sa kataas-taasang hukuman na ikansila ang Certificate of Candidacy ni Marcos dahil sa umano'y material misrepresentation nito. Samantala, maliban naman sa naturang petisyon sa Supreme Court, wala na anyang iba pang mga election
electoral protest na inihain kaugnay sa resulta ng May 9 elections. Ang COMELEC ang siyang tumatayong National Board of Canvassers o NBOC para sa senatorial at party list, habang ang Congress naman ang siyang magsisilbing NBOC para sa presidential at vice presidential race. At mga kabombo, sa atin pang mga dagdag na balita, aprobado na bilang batas ang pagbibigay ito ng buwanang honorarya para naman sa mga miyembro ng Sangguniang Kabataan. At ito yung mga opisyal, pangunahin na, yan ho ay kasunod na rin ang paglagda ni Pangulong Rodrigo Duterte noon pang 6 ng Mayo, pero nito lamang hong araw na sa publiko. Ito ho yung Republic Act number 11768. At ito ho ay nag-aamyenda doon sa umiiral ng probisyon na nakapaloob sa Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015. Dito mga kabombo, sa ilalim ng naturang batas, ang lahat ng Sangguniang Kabataan members, kabilang ho dyan yung kanilang treasurer at secretary, ay dapat na makatanggap ng buwanang honorarium sa katapusan ng bawat regular na monthly SK meeting. Sa kondisyon ho yan na hindi lalagpas sa 25% ng pondo na nakalaan ho para sa SK at hindi din naman lalagpas sa compensation na natatanggap ng SK chairperson. Maaring makapagbigay ang local government units ng karagdagang sahod at social welfare contributions, ganun din yung hazard allowance para sa SK chairperson at iba pang elected at appointed members ng Youth Council. Yan ay sa pamamagitan ng mga lokal na ordinansa. Nakasaad din mga kabombo sa naturang batas na ang mga SK members ay entitled din para sa civil service eligibility. Yan ho ay base sa taon ng kanilang pagsiserbisyo para sa mga barangay. Ilan sa mga benepisyong nakapaloob sa naturang batas para ho sa SK officials ay ang exemption mula sa National Service Training Program. Maaring ma-excuse mula ho sa klase kapag dumadalo sa isang regular o special SK meetings at special sangguniang barangay sessions, at entitled din ho sila na mabigyan ng pamahalaan ng PhilHealth benefits. Mandato din ng bagong batas ang bawat SK na magtalaga ng kanilang secretary at treasurer at magtakda ng schedule ng kanilang regular meetings. At katipunan ng kabataan assemblies, yan ho ay sa loob ng 60 araw pagkaupo nila sa pwesto. Inatasan din ng mga SK members na lumikha ng isa ang 3 taon na rolling plan. Dapat daw may plano na itinatawag naman ho na Comprehensive Barangay Youth Development Plan. Samantala mga kabombo, may mga dagdag pa ho tayong update. Samantala oras natin 36 na minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. At kuha pa tayo ng mga report mula sa ating mga kasamahan sa puntong ito ng ating humbalitaan, yung mga ihahalal sa pagkasenador at iba pa. Yung kanilang mga subordinates, so yung kanilang mga staff ay napadalhan na ho ng COMELEC ng formal na imbitasyon. Yung iba pang mga top government officials ay imbitado rin mga kabombo para dito sa proklamasyon. Yan ho ay gaganapin bukas. Alamin natin ang kabuang detalye sa mga plano ho ng COMELEC at iba pang mga ahensya ng gobyerno na in charge dito sa aktibidad na ito. Yan sa pag-uulat ni Bombo Marlene Pajernos. Yes, sa Bombo, Dennis, sa Bombo, ever pinadalhan na nga ng Commission on Elections ng formal na imbitasyon ang mga mahahalal na mga senador bukas. Ito ay para sa gaganaping proklamasyon ng 12 nanalong kandidato para sa pagkasenador bukas, Mayo 18, alas 4 ng hapon. Sa ginanap na press briefing kanina ng National Board of Canvassers for National and Local Elections 2022, ay ipinahayag ni Director Francis Arabe na nagpadala na sila ng email at notice of invitation sa mga nasabing kandidato. Inabisuhan na rin ng kanya-kanyang mga team na mga ipoproklama na magsuot ng kasuotang Filipino bilang dress code ng nasabing pagtitipon. Bukod dito ay sinabi naman ni Commissioner George Garcia na kabilang sa kanilang inimbitahan sa nasabing proklamasyon ay ang mga top government officials tulad din na Pangulong Rodrigo Duterte,
Vice President Leni Robredo, Senate President Vicente Tito Soto III, House Speaker Lord Alan Velasco at Supreme Court Chief Justice Alexander Gasmundo bilang mga panauhin ng nasabing aktibidad. Aniya, sa ngayon ay wala pa nagkukumpirma sa mga ito ng kanilang pagdalo, ngunit kung sakali raw na dumating ang mga ito ay posibleng magkaroon ng ilang pagbabago sa arrangement at setup sa area bilang pagsunod na rin sa mga protocols na kanilang sinusunod. Hindi naman kinakailangan pa na magsumite ng RT-PCR test o antigen test ang mga individual na dadalo sa nasabing pagtitipon at tanging vaccination card na lamang ang kinakailangan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayagan ni Commissioner George Garcia. Officially, we invited the President, the Vice President, the Speaker of the House, and the Chief Justice of the Supreme Court to attend tomorrow's event, kung sakaling. And of course, the Senate President, kung sakaling available sila by tomorrow. So, in fact, yung arrangement natin may change in the event that these personalities will be present by tomorrow. So kahit yung arrangement natin sa inyo sa media may change simply because iba pagka biglang dumating sila lahat sa atin dito. Yun, alam niyo naman may mga protocol na kinakailangang i-observe natin kapag naandito yung mga top government officials natin na yan. So again, inuulit ko po kasi doon sa draft na kanilang invitation, hindi nakalagay, walang antigen test, walang RT-PCR test doon sa mga a-attend. Sa 5 na mga invited guests nila, plus siyempre yung senatorial, the winning senatorial candidate, and all other guests are not required to show any test. What is important is meron lang silang vaccine card siguro, yung vaccine card, no? Yan ang tinig ni Commissioner George Garcia. At maidagdag ko na lang, Bombo Dennis, Bombo Ever, na kanina sa naganap na press briefing ay inuulat din ng komisyon na nakitaan nila ng ilang discrepancy o hindi pagkakatugma sa bilang ng mga botong nakala para sa mga tumatakbong kandidato ng pagkasenador at party list na ginanap naman sa overseas voting at sa bahagi ng North Cotabato. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, ang naturang discrepancies ay nakita ng pagkumparahin ang mga Certificate of Canvass at Statement of Votes by Precinto SOVP sa mga bansang Nigeria, Czech Republic, Mexico, Myanmar, Vatican, Timor-Leste, Norway at 63 mga barangay sa North Cotabato. Ngunit ipaniliwanag ni Garcia na sa tuwing nagkakaroon niya ng ganitong mga pagkakataon, tanging ang SOVP lamang ang kanilang susundin bilang dahil ito anya ang source of document ng mga Certificate of Canvass. Dagdag pa ng Commissioner, ang pagkakaroon ng discrepancy sa mga COC ay isa sa mga pangunahing problemang nakikita tuwing manual elections. Pero pinawi naman niya na ang agam-agam ng publiko na hinggil sa usapan na ito dahil hindi naman daw ito ganun kalaki upang makaapekto sa totoong resulta ng nagdaang halalan. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung paliwanag ni COMELEC Commissioner George Garcia. Para sa kaalaman ng mga kababayan natin, para din sa inyo, sa members of media, diyan yung makikita yung problema sa manual election. Siguro sa sobrang pagod ng mga teacher, sa sobrang pagod ng mga nasa post natin, nagkakamali sila ng pag-transfer. At lagi yon, consistent yun ng manual election. Lagi nagkakamali yung pagta-transfer ng result from the SOV papuntang COC. Kasi ang daming papel nun. Sobrang daming papel. So, litong-lito ka na pagod ka na puyat pa, nagkakamali sila ng lipat. May mga instances naman in the past, intentional na mali. Kaya yung dagdag bawas nangyayari sa canvassing. Kaya nga po ito yung learning lesson sa ating lahat. Yung dagdag bawas po, hindi mangyayari sa presinto. Kung bibilangin ng guro, ng teacher, ng electoral board, yung boto, may watcher sa likod niya. Magagalit sa kanya pag nagkamali ng basa. Yung canvassing, dyan nangyayari before nung manual election tayo, yung dagdag bawas. 100 ang boto, lalagyan ng 0, 1,000 na. 1,000 ang boto, tatanggalan ng 0, 100 na lang. Ganyan-ganyan din po yung nangyayari. Kaya po yung kung napansin ninyo, walang problema sa electronically transmitted.
Yan ang tinig ni COMELEC Commissioner George Garcia. Ito, narito yung mga kasalukuyang partial at unofficial vote count ng top 12 winning senators ngayong eleksyon. Makikita ninyo, nangunguna pa rin si Robin Padilla na mayroong 26,494,000. Bombo Marlene? Yes, Bombo Dennis. Oo. Ito, so linawin natin ito ay partial at official, no? Ito ay partial at official. Release na ito ng COMELEC, tama ba? Yes, tama, Bombo Dennis. Yan ay partial and official vote count na inilabas ng Commission on Election, Bombo Dennis. At ayan nga, makikita nga natin na nangunguna pa rin si Robin Padilla na may mahigit 26,400,000 na mga boto. Sinusundan siya ni Loren Legarda na mayroong 24,183,946 na mga boto. Pangatlo, si Rapi Tulfo na 23,345,261. Kasunod naman yan si Win Gatchalian na mayroong 20,547,045. At kasunod si Cheese Escudero na mayroong 20,240,923. Si Mark Villar naman ang sumusunod kay Escudero na mayroong 19,402,685. Kasunod niyan ay si Alan Peter Cayetano na mayroong 19,262,353 at si Mix Zubiri na mayroong 18,663,253. Joel Villanueva, 18,439,806. JV Ejercito, 15,803,416. Riza Hontiveros, 15,385,566 at ang pang-labing dalawa ay si Jinggoy Estrada, 15,071,213. Okay, Bombo Marlene, itong figure na ito ay para sa 12. How about yung iba pang mga tumatakbo ring senador? Makakaapekto pa kaya yung mga hindi pa pumapasok na bilang ng boto, lalo na yung sa Lanao, hindi pa pala nakakandak ito, Bombo Marlene? Bale, dito, Bombo Dennis, ang paliwanag ng National Board of Canvassers, kapag sa oras na pumasok na yung bilang ng mga boto mula nga doon sa mga lugar na nagsagawa ng special elections, posibleng hindi na ito makaapekto pa sa Magic 12 natin. Hindi na ito magabago, pero yung standing na lang, yung ranking, ito nga sinasabi nilang dahilan kung bakit sa gagawing proklamasyon bukas ay hindi muna nila babanggitin yung ranking o yung standing ng Magic 12, Bombo Dennis. Ayun, sige. Maraming salamat, Bombo Marlene. Maraming salamat para sa Bombo Network News. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, nagpaliwanag ang State-Run Social Security System o SSS. Kaugnay ho ito doon sa 843.9 billion pesos na net loss na naitala nung nakalipas na taon dahil sa pagbabago sa accounting standards sa naturang period. Ayon kay SSS President at Chief Executive Officer Michael Regino, ang mataas na net loss mula noong nakalipas na taon ay dahil sa pagkilala ng margin for adverse deviation sa kanilang policy reserves. Ang MFAD ay nagsisilbing buffer para sa conservation na kinukonsidera sa kanilang financial statements simula pa ho noong taong 2021. Ang ahensya ay may mandato na magbigay ng social justice at protection para sa kanilang mga miyembro at kanilang pamilya laban sa panganib ng disability, sickness, maternity, old age, kamatayan at iba pang mga contingencies na nagre-resulta naman sa pagkawala ng kanilang income o kaya ay pasaning pinansyal. Tiniyak din ito na ang mga napaulat na nawala sa state-run agency ay hindi makakaapekto sa kasalukuyang cash flow at funding situation ng naturang financial viable o pagbibigay ng benepisyo sa mga stakeholders. Nananatili naman ang cash inflow sa 262 billion pesos at yan ay naitala pa noong taong 2021 habang ang cash outflows ay nasa 234 billion pesos. Kasama na ho yung benefit payments at 28 billion pesos na operating expenses.
Samantala, muli namang binuksan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang appointment schedule para po yan sa Transport Network Vehicle Service applications. Ayon sa LTFRB, tanging 200 applicants lamang po ang kanilang ma-accommodate kada araw hanggang sa June 17 po yan ng kasalukuyang taon upang makapag-secure ng appointment date. Ang isa pong aplikante ay kailangang makapagrehistro sa website ng LTFRB. Ang mga requirements naman at detalye para sa in-person appointment date ay ipapadala sa oras na makumpleto ang registration. Nagpaliwanag naman si LTFRB Board Member Engineer Sherwin Bigyan na bagamat patuloy yung kanilang pagtanggap ng TNVS applications, pansamantala nilang inihinto ang appointment scheduling ng 1 linggo dahil sa napuno ang appointments na nakarehistro sa kanilang website at kaya lamang anya makapag-accommodate ng 200 na applicants sa isang araw. Nauna na rin sinabi ng LTFRB na nasa 8,000 units sa ilalim ng Transport Network Companies ang kanilang bibigyan ng accreditation upang matugunan ang tumataas na demand para sa mas maraming public transport service. Nasa 7,000 na slots nga ang nakalaan para sa National Capital Region, 220 naman para sa Central Luzon, 500 na units para sa Bicol Region at 150 para sa Western Visayas. Bombo Weather Update. Nilinaw ngayon ang pag-asa DOST na walang umiiral na bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Yan ay kasunod ng naitatalang mga pag-ulan sa mga nakalipas na araw. Matatandaan na nagkansela nga ng mga biyahe sa NAIA nitong nakalipas na weekend, bunsod ng lightning red alert. Frontal system pa rin ang nakakaapekto sa extreme northern Luzon. Southwesterly surface wind flow naman ang nakakaapekto sa western section at northern at central portion ng Luzon. Ang iba pang bahagi ng ating bansa ay binabalaan din sa mga posibleng biglaang buhos ng ulan dahil naman sa umiiral na mga localized thunderstorm. Samantala, mga kabombo, ka-Star Nation, pasintabi po baka may mga bata pong nakikinig, pakigabayan lamang po ng mga magulang dahil sensitibo po ang susunod nating balita. Doon po sa may dako pong sa may Cebu, lalaki po isang arestado dahil nga po sa umano'y pag-post ng nude photos ng live ng kanyang ka-live-in partner. Alamin ang buong detalye niyan mula sa Star FM Cebu. Nanawagan ngayon ang Criminal Investigation and Detection Group or CIDG-7 sa publiko lalo na sa mga kababaihan na iwasang magpadala ng mga hubot-hubad na larawan at video sa kanilang mga partner. Ito ay kasunod ng pagkaaresto ng isang lalaki sa pamamagitan ng entrapment operation sa lungsod ng Lapu-Lapu matapos itong akusahan ng pag-post ng mga hubot-hubad na larawan at video ng kanyang kinakasama online. Nakilala ang naaresto na si Rolando Sumalinog. Ayon kay Police Colonel Arenio Dalugdog, happy ng CIDG-7, dumulog sa kanilang tanggapan ng biktima matapos itong i-post ng suspect sa social media. Dagdag pa ni Dalugdog, binablockmail pa ng suspect ang biktima na kapag hindi ito sumipot at makipag-sex sa kanya ay i-upload nito ang mga hubot-hubad na larawan at video. Sinabi pa ng biktima na 12 taon na silang mag-live-in ng suspect, ngunit hiniwalayan niya ito matapos hindi na matiis ang mga pang-aabuso. Kasalukuyang nakadetain sa detention cell ng CIDG-7 si Sumalinog at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9995 o ang Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. Pinaalalahanan naman ng mga otoridad ang publiko na maging maingat upang maiwasan ang ganitong uri ng insidente. Ito, dapat lalo na sa mga babae. Huwag tayong magkumpiyansa kasi yung mga ibang mga gumagawa nito ay mag-take advantage lalo na hindi mo siya kakilala. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Tinapos na ng Ukrainian forces ang combat mission sa may besieged city ng Mariupol. Ipinagutos ng commanders ng unit na naka-station sa Azovstal Steelworks plant na isalba ang buhay ng kanilang mga sundalo. Nitong ang araw ng Lunes, nasa 264 na Ukrainian fighters ang nailikas na mula sa planta
na siya namang nagsilbing huling Ukrainian resistance sa Southern City na dumanas ng walang humpay na pambobomba ng Russian forces. Inilarawan ni Ukraine Deputy Defense Minister Hanna Maliar ang evacuation operation doon sa Mariupol at sinabing may ilan pang Ukrainian forces ang naiwan sa steel plant. Nasa 53 naman ang matinding nasugatan at nailikas na mula sa planta sa isang medical facility sa Novosovsk para sa atensyong medikal, habang mayroon namang 211 pang katao ang dinala sa may Olenivka sa pamamagitan po yan ng humanitarian corridor. Nauna rito, sinabi ng Russian Defense Ministry na nagdeklara ng ceasefire sa kabisera para sa paglikas ng mga sugatang sundalo ng Ukraine. Samantala, sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nasa 10 mga lungsod sa Wales ang pinangangambahang mabura na sa mapa sa susunod na 3 dekada. Alamin ang dahilan mula sa Bombo Radio Iloilo. Pinangangambahan ngayon na mabura na sa mapa ang ilang lungsod sa Wales sa United Kingdom pagdating ng taong 2050 dahil sa patuloy na pagtaas ng level ng tubig sa karagatan dulot ng climate change. Ayon kay Bombo International Correspondent Stephen Mark Espinosa, direkta sa United Kingdom, ilan sa mga lugar na ito na tinukoy ng Climate Central, isang US-based climate science news and analysis firm, ay kinabibilangan ng North Wales, Barry, Llanelli, Swansea, Newport, Cardiff, M4 at Fairborn. Sinabi ni Espinosa na sa Fairborn, sinisimula na ng pamahalaan ang plano na pagdekomisyon ng buong komunidad, pagtanggal ng lahat ng kabahayan, mga daan at lahat ng uri ng infrastruktura. Ngunit anya, ang problema ay tinututulan ito ng mga residente dahil wala pang konkretong plano kung saan sila palilipatin at hindi pa nila natitiyak kung anong tulong ang maibibigay ng gobyerno para sa kanila. Due to climate change though, rising sea levels is constantly hit with heavy storms. According to the experts, Fairborn will be the first village in the UK that will be decommissioned and deemed unsafe and unsustainable by the end of 2054. Officials have spent millions of pounds in strengthening a seawall in almost 2 miles of tidal defenses, and for them, the cost of maintaining the flood defenses will become higher. Si Bombo International Correspondent Stephen Mark Espinosa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Nagambag ngayon ng karagdagan pang gold medal ang women's billiard sa kampanya ng Pilipinas para ho sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Ito'y makaraang talunin ng Pinay veteran na si Rubilin Amit. Ang kanyang katunggali makaraang matalo nga itong pambato ng Singapore na si Jessica Tan sa women's 9-ball pool singles finals. Ito na ang ika-33 na gold medal ho na natipo ng Pilipinas at inaasahan na makakasungkit pa ho ng gold medals ang ating bansa sa men's 9-ball pool singles finals dahil kapwa mga Pinoy ang nagbabanggaan ho rito. Manalo matalo ay Pinoy pa rin ho ang siyang makakakuha ng gintong medalya. Ang final showdown ay sa pagitan ni Carlo Biado at Johan Chua. Hindi naman pinapurma ng dalawa ang mga kalaban mula rin sa Singapore sa ginaganap na semifinals kanina. Samantala, sa kakapasok lamang ho na impormasyon, wagi rin naman ang women's foil team event ng Pilipinas ng silver medal. Sa katauhan ho yan ni Samantha, Maxine, Isabel, Wilhelmina at Justin Gale. Habang isa pang gold medal ang nadagdag para sa Pilipinas sa pamamagitan naman ni Slay Erica at Richin sa larangan naman ho ito ng women's White Crew Muay Thai event. Sa ngayon, malayo na ang natipo na gold medal ng host country na Vietnam at umaabot na ho sa total na 92 ang kanilang gold medals. Ang Thailand, meron namang 36. Ang Philippines, may 33. Ang Singapore ay may 26 gold medals. Ang Indonesia may 25, habang nasa 20 naman ang para sa Malaysia, at ang Myanmar ay meron hong 5. Ang Cambodia ay may isa
na gold medal. Ang Brunei ay meron din hong isang gold medal. Ang Laos ay merong silver medal lamang at meron din silang bronze. Ang total number of medals ho nila 14 pero wala ho silang gold medal. Ang Timor-Leste ay nasa panghuling pwesto. Meron ho silang isang silver medal at yan ang kanilang natatanging medalya na nakuha sa naturang malaking sporting event. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na italang katumbas ng isang US dollar ay 52 pesos 45 centavos at ang Singaporean dollar ay 37 pesos 70 centavos at ang Hong Kong dollar 6 pesos 68 centavos at ang euro ay 54 pesos 74 centavos. Ang Saudi Arabian Rial mga kabombo ay pumapalo ng 13 pesos 98 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 3 minutos na nakalikan stock na alas 7 sa gabi. Welcome, mga pinapagpalagad sa Platuntunan, Zona Libre pang Martes, edisyon sa Platuntunan, Petsa 17, nakitakaroon niya sa bulan sang Mayo. Kamusta na kamato si mga sukay aton si Matagplamati aton si mga kabombo sa kabusang nasunod sa Bacolod. Of course, sa mga kauturan aton nga nagatutok na karon ha, nagamonitor na sa mga banwa kasunod sa kabuusan sa aton sininga probinsya. Ina-welcome tawan aton sininga mga taga-Negros, taga-Bacolod aton nga mga kauturan nga nakatutok na karon live sa aton sininga FB YouTube channel ha. Di mas bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, makita na nila. Mabatian na ito papalagad sininga bisniya Platuntunan Zona Libre. Sininga matino of course ato sininga palibot sa sunod sa Bacolod, masako-sako pa, may makutura ba tang hingagaw pa malaklon ha? Sa aton nga mga merkado, may makutura pa kita hingagaw pa uli sa tagsa nila ya ka mga puluyan. Sa Japon, daw mapaang pang ato sininga temperatura. Dito sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental.
Temporary rin yung makaupod sinigabi ini si Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita ang aton pagtamod? Mga isyo ng aton ibalon sinigabi palagad siya pala tuntunan. Una kita rin sa aton si mga paunang mga balita lokal. Isa ang seryoso sa 11 ka mga trabador o kunta pasero naigo sang kilat sinigilabang hapon sa may syudad Yasang Bago. Samtang 3 ka mga kaso sang Omicron subvariant BA-2-12-1 ang konfirmado karon kung gipormar sa Department of Health nga natabo ko na detect karon niya sa syudad sang Iloilo. May mga prensyon kita Iloilo kag Negros lapit lang. Dugang paginato niya nga mga balita lokal si Muna Dia Hardin pamtang karon bilang bagong general manager sang Basiwa. Of course, ini mga pagbalasa karon sa pila naton ka mga fire marshal diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. May mga taga Negros kagit pang sahilo sa tabok iya sa Negros, may mga din pang sahilo sa iba diyang banwa o syudad diri sa Negros Occidental. Ay ko si balon ta man karon sa aton siniyang abogado Attorney Jomac Soltes iniblang pag file sa petisyon, gipalabot ng petisyon sa hangyo nga kansilaran si UC ni Senador Bongbong Marcos, ang sumuti president na ginpasaka na ini petisyon niya sa Korte Suprema. Of course, yung mga petisyon na ganyo nga untaton ang canvassing sa boto ni Bongbong Marcos. Ibalon ta na ko explicar ta ko sa ato magado kay Attorney Jomac Soltes kung ano may implikasyon sa ni pwede bla na makapikto na yan sa natalana kapag pungko ni Bongbong Marcos as presidente sa Republika ng Pilipinas. Sa ato sini mga nagapangunang mabalita sa palibot sang pungsod anay Labor Secretary Benny Laguasma gintanyagan karon sang kampo ni President Bongbong Marcos nga mangin Labor Secretary. Samtang si Susan Tuts Ople, bata ni the late former Senador Blas Ople, ang gintanyagan mo kuno nga magpamuno sa Department of Migration. Kag dugang paginato niya nga mga balita sa palibot sang pungsod, of course, sa natalang proklamasyon sang 12 ka mga senador sa pungsod Pilipinas, Presidente Duterte kag Vice President Leni Robredo, kag pilapagin kong opisyalis sang gobyerno, gin-imbitar sa Commission on Election. Kag sa aton sinibalita iya sa lawas sang pungsod ang pamunuan sang pungsod Turkey nagpahayag sa ila sini pagpamatok sa pagmembro sang Sweden kag Finland sa North Atlantic Treaty Organization o kon NATO. Kasang damlag pa ang Russia nagpandaman sa sining duwa ka mga nasyon batok sa ila sini pag-upod sa sining alyansa North Atlantic Treaty Organization. Sa mga balita, mga impormasyon, mga isyo nga itong kagpatamod sining gabi, pagpalagad siya platuntunan Zona Libre. 9 minutos na nakalikan stock na alas 7 sa gabi. Inatala na atong panambalikan ang mga nakilir naton nga matalakayan ka mabalita. Makaligan lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo,
Nakahibalubala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Iseparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Balik tayo pagpalagad siya platuntunan, Zona Libre, oras ng Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Sinigi lamang ngapon makabina, may 11 ka mga tapasero kung mga nagatrabaho sa kampo, des may sitio Concordia na barangay Maaw, siyudad niya sa Bago, ang nagkalaigo sang kilat sa 11. Isa diri ang gin-report nga daw nakaangkon sang seryoso abi iyang kwan nga samad nga ginadala na dekron sa kapribadong ospital sa may syudad niya sa Bacolod. Kay samtang mga alas na siningapon, aras sila sa tunga sang kampo, kwan dito naman karga ni siyang tubo, ining mga tapasero, gulpi lang doon nagdulom, ang kawaan kag nagpangilat mo tong sa initial kinapayag sang pulis ang nagpanago sila kung dito sila nag-cover sa idalom sa salakyan ning truck nga mo nagkargahan nila sa tubo kay just dito man niya malapit guro nag-igo ang ang kilat nga rason nga ining 11 ka mga trabahador, 11 ka mga tapasero, nakangkon sang mga kasamaran sa ila sining kalawasan mga kabinan. Sa ito sa 11 sila, isa diri ang seryoso nga gindala na dekron sa mga ospital sa may syudad sa Bacolod. Ang the rest, doara pa nagyapon na confined, padayon pag ginabulong sa may sa may Bago City Hospital mga kabinan. Hindi kayo balikan ito si Bongbong Graceland kung ito pinaka-latest sa kaimtangan karon sining 11 kung napulo kung pulo pa da nga kay na to do ibang to do okay naman base kung nakagawa na bala das may Bago Hospital kasi naton ti kung maduman nyo sa mga nagliligad may mga kaso man, may insidente man sa mga pagkaigo sa kilat, draiya sa may area sa Bago. Das area sa Bago, pero may mga nagkaigo sa kilat. Dito doon ba siyang ligad nga do last year to,
Sa sipalay bla to. Itong do may tatlo gito kaning patay. Sa migo man sang kilat, no? Ikaw nara ka iya sa kwan, ara ka sa wayang, kung magkilat gani, advice, mahakwan ka lang o mahapa ka lang. Hindi ka na gani, iba ti, madlagan ka panago sa sa kahoy. Ti ko sa malapad nga wayang, nga wala sing cover, kung isa lang nakapunong ka nga ra, kasi gani na panagigo ang kilat makabinan. Ti sila nagkuhan sila, nanago sa dalom sang truck. Sa dalom sang truck, mas truck, ang truck is metal. No? So, conductor man isa sang kuryente. Posible, ang kilat, nag-igo malapit sa truck. Kung sa truck nag-igo, siguro was ina damage or nasunog. Ang nasabit na truck. Pudo wala man niya kung gani ma-damage ang truck mo. Kaya daw mo pa naging kargaan gani isang mga biktima, ngayon dala dito sa proper iyasang barangay, no? Kag ang ambulance sa barangay, amo ni nagpandala sila dira sa may ospital sa may sulod sa Bago. Mga kaibinan. No? So, ibalong tayo pinaka-latest update sa gapon ng live report ni Bombo Gracelyn sa patrol. Direkta dito iya sa gapon sa may syudad sa Bago. Bombo Gracelyn sa patrol, Kimin. Bombo Dennis, maayong gabi. Live kita sa gihapon sa Bago City Hospital kung sa diin ang mga 11 no, kang mga katauhan o kung mga ginatawag ta pala nga tapasero, Bombo Dennis, ang gidala diri kag sa gihapon ang pulo no, Bombo Dennis, ari diri subong no, wala pa sila kapuli kag ang isa gin-refer na sa Bacolod Adventist Medical Center ining si Gerson Subong. Bombo Dennis. Amo sa amo sa do sulo serious anong injury nga nangkon niya? So Bombo Dennis, according sa pagpamangkot tabi sa pamilya bala nga sige wa sulod no. Saka utod yan mo. So wala ko di kita subong sang iya utod, posible ara sa Bacolod, Bombo Dennis. Ang iya sining pilas kuno ara sa lower extremities bala kag susulod sang iyang ang reaksyon bala sulod sang iyang lawas, Bombo Dennis. Amo na kuno ang iya sining naagom bala nga makakambal ka bala nga serious gid. So ining si Gerson Subong sa nambal kuno ara subong sa Bacolod City o kon Bacolod Adventist Medical Center, Bombo Dennis, for further medication. So wala pa kita sang balita about sa iya kung ano nang status siya dito kay siya lang gid no ang gin-transfer dito kay may ara pa kita info sa pamilya dire no sa inablos man ni Reggie bala no Reggie do maglalatid sila ni Gerson man, Bombo Dennis no, according sa information nga nakuha ta dire ginaplanuhan man o kon ginatingwaan nga ma-transfer man siya sa Bacolod City nga Hospital, Bombo Dennis. Kay do ano man siya subong, do gabat siya gid sa sang tuman man no sa iya na agom. So may dire Bombo Dennis nga mga pamilya nga nagahulat sa gwa sa tuo ko nga bahin. Aton sila kuan sang gamay lang no nga information kay kagina pati sa sagwa hindi man sila balik sa sulod no kay may isa lang tubig nga nagalantaw no sa ila sini nga tagsa-tagsa ka himata no nga naigo sang kilala kagina sang hapon diri sa Barangay Maaw no, puro Concordia. Yes, Concordia, Bombo Dennis no. So muna aton yes. So para sa mga late tuners na to, no, mga late viewers na to, pwede ito mabalikan abe kung ano gida exact na tabo siling mga workers, no? Paano sila naigo sa kilat, Bombo Gracelyn? Yes, so Dennis. So ang area gid kung sa diin sa naigo sa Purok Concordia, stress sang hapon, no? Ang ining purok makita sa Barangay Maaw, sa sang Bago, kung sa diin mo Dennis, nagatapas sila, no? Nagakarga sang mga tubo sa tracking, wala gay na puno ang tracking. Pila niya nag-ulan, no? Kag nangilat man. So, sang ulan pa lang, harang sila pasilong mo Dennis, pahuwayway pasilong sa dalom bala sa likod sang truck. No? So, nagulpi lang mo Dennis, lupok, no? Tutudo nga lupok. Pero ang truck, wala yasing damage bala, no?
Wala sing igo sang kilat. Sila niya agin mata sang kilat. Unsa ni sila Bombo Dennis, no? Kag ang ining mga nagdalala sila Bombo Dennis kay ni balaan kagina ang number bala 10 may ara nga 9 may ara nga 10 persons may ara 11, so tatlo kasalakyan kay ang may naka-witness na sa ila so kagina pa ko di gani ka bantay kay wala ko nakita nga nagwa diri sa ospital kay kagina nasulod na sa ospital. So according sa kay Kagawad Jomari Jocampo Bombo Dennis, isa sa barangay Kagawad sa barangay Maaw, nga ang isa di sa ila o kung pila sa ila Bombo Dennis nga kapit cellphone, no? Okay. Base posible nagahampang abi o kung may gin message lang abi sa cellphone, isa sa mga factors nga nag-amag, no, ining kilat sa ila kag naigo na sila nga 11, no? So ang iban di nga pasyente Bombo Dennis may tama sure gid kay amo mo lang ni information nga kuha ta sa mga pamilya dire nga malapit na mala sa ila, ining si Harrison, no, amo to ang critical, ining si Pilarta Bombo Dennis, ang Pedro Pilarta may pila sa ulo, no, kag si Luardo ni lapit sa tangkogo naman niya ang iyang pilar. Pero si Harrison subong ya amo ya ang ay kaginadali ija pangitaan paagi bala nga madala sa Bacolod. Actually information nga nagagwa dire sa kagina before madala to sa Bacolod wala man bakante Bombo Dennis sa Bacolod City Hospitals, no, amo lang nga dugayan. So ang unsin Bombo Dennis wala pa nakapapuno sang ilang nga karga sa truck, no, amo ni nag-ulan pasilong open field nga daan Bombo Dennis masami sa open field kung may ara kada nga dala nga cellphone o kung mga patalong bala nga spading, no, nga panapas ka amo na ginaamag. Yes, Metal Bombo Graceland is conductor mo na sa kuryente mo. Yes, Bombo Dennis. So amo na ang mga factors nga nalantaw man sa mga nag-rescue sa ila Bombo Dennis, no, ang mga nag-rescue ang ang ambulance ang barangay Maaw bala. Tapos ang iya pagid sang city city development welfare bala, welfare development ang ilang salakyan Bombo Dennis. So kag isa pagid ka salakyan, may ara sa isa ka salakyan 4, may ara 3. So nagdali-dali nang dikadto sa hospital. Ang malain lang masubo lang Bombo Dennis kay bisan isa sa ilaw ang nakasulod sa ospital kay wala sang bakante, no. Amo ni Bombo Dennis kagina tay mga salakyan ari pag Japon kaso bala nga nalalon sa Bacolod City tanan sila abi, no, ang City Social Welfare and Development Office nga salakyan ambulance ang barangay Maaw kag ang isa pagid ka salakyan so nagpinidiri ang chairman man sang DRMO, no, nga nagkuha sang ilang mga ngalan kay dito ta nabalaan 11 gid sila gali kabilog Bombo Dennis. So ang kalabanan sa ila gimutang lang sa wheelchair, no, sa wheelchair pero mga conscious sila Bombo Dennis kag isa lang to ang unconscious amo ni ang critical. Okay, so ang iban nga pamilya arap at gapon sa guasang ospital subong. Yes, di Bombo Dennis sa higad ko may ara kay naghalay na nasulod siguro. Base makakuan ka na, magkalabot na po pamangkot tagamay sa pamilya. Kaya yung iba nakasulod, iba nagwa, no? So mabalaan tagwit ang kondisyon sa ilang mata nga dakron niya sa sulod sa Bago Hospital, Bombo Graceland. Yes, Bombo Dennis, kay yawa mas nahulat gani. Kay kagina nagambala to nga pwede nakapuli, no? Ang mga hindi man niya kritikal. So kung sa information ta wala pagid ko nang bisan isa nga nakapuli sa ila mamangkot ata sa aton nga mga utod nga dire. Sir, good evening. Isa ka mo sa pamilya? Hindi. Ikaw ya, sir? Bombo Dennis, wala na di pamilya. Para sa siguro. So mga guard na lang, aton guard na, kung meron, makota ko may pamilya pa sa mga biktima kay do may guarda sa buwa. Makata diri sa gwardiya Bombo Dennis na ibaloon ta kung ang mga pamilya ari di mo base na nyapon lang bala Bombo Dennis. Okay. Sir, good evening. Ang mga pamilya di nasulod na. Sa kilid. Bombo Dennis nagpanyapon siguro ang mga pamilya. So kung sir nga pasyente ari pa de.
Bacolod na. Pila ka bilog sa Bacolod? So, Bobo Dennis, ari pa di kalabanan sa mga pasyente. Ang isa sa Bacolod naman report kaging na. Potong seryoso. Ang Yes. konsyos. Yes, Bobo Dennis, ari di kaya si Kagawad, Jo Marie Jocampo, no? Kagawad, may gabi. Anong Sige pinaka-latest? Kagawad, dirita sa Sanag. Oh. So, ano na yung Kagawad, ang status sa aton ng mga pasyente subong? Ang status nila, hindi may dadala to ng isa. Ito, sige, Bombo Grislin, ha? Daligid makabinan, ha? Balikan tabi ang linyata. Okay, Bombo Grislin. Discharge sila karon, servisan nila sa barangay. Mula na ang... So, karon nakapuli na gid sila. Depende na karon sa ila, ma'am. Sa doktor da. So, Kagawad ka mo yari, malang ka mo di. Ari mas standby mo lang din ng salakyan. Nakasulod to sa Kagawad. Sa mga puli nila, pero mga admito nila karon puli na eh. Oo. Ano, Baba Dennis? Mao tabi si Kagawad, yung nakasulod, di man siya nakita yung kondisyon, sitwasyon sa napolo ni. Kagawad, nakasulod ka kagina, nakita mo kondisyon. Wala, hindi kami kasulod yan, hindi kami pagkasulod. Ang mga pamilya lang. Pamilya lang nagsulod. So, kada pasyente, pila ka membro sa pamilya magsulod. Huwag lang ko idea, kaya rin kami sa buwa. Or limited lang, no? Limited lang ko Isa sa ila, sa 11 nga mga ini, wala gid nakasulod sa hospital. Ay, ang sa sila sa pamilya lang maroon nila, ma'am. Namin ko pala, wala gid sila sulod sa hospital. Avail sang isa ka pwesto sa sulod. So, ari mo nalaganan sa buwa. Ay, gutok na. Gutok mo to. So, hindi natagaan sa treatment na kanina. Ara, paano sila kay Ban Ganigro, kasi pagonan na daw ng dandaw. So, mga pamilya nila, diin na nasusunod. Ara na mga pamilya nila, Rikbong. Ari ganun ba? Tayo tumisaw. Pamangkot to, hindi ba pusublon? Yung mga oras ayhan ni ang ila pag pinili. Wala dito diya, ma'am. Hindi, at Bisa kami, wala mga media. Wala rin. Mong patibig Kagawad, yung first time ini nga natabo da sa ila sining barangay sa sityo nga do mo ni kadamo nangin biktima sa pagkilat kay sa mga nagligad o damo mo da insidente sa mga pagpangilat biktima sa kilat sa may bago mo. So da sa ba Concordia the first time ni do mo ni kadamo gid? Kagawad sa puro Concordia. Is this the first time nga natabo ini? No, first time. First time. Eh may last time na ligat kahit may ara kami sa Purok Balero man, namuha mo man nga kaso. Sa dalawang truck man to sila na katapas sa layag, din latayan man sang silat, may patay kito yung ganit. Sakop sang barangay. Barangay na mong yapon. Oo. So, han ang isa ka factor nga pemini nga katabo. Isuno sa taga-dira, ina ko nung plastaran sa ilang truck, lalabayan ginanda sang kilat. Ano ko na, siling ka ginasin isa man di. Graceland? Yes, Bumaden. Ilang kabasing bay, mo da nga Viber do na off guro, o na bilawat, no? Para daw mga makita dagit si Kagawad dira nga subong sago sang ospital, no? Kay sige bumuli si Mastaga samtang adjust ka no? Kay para tis makwanta kay kon mangin outpatient naman ni karon ng pulo, siguro nga tonda nga mga barangay official, barangay Bicol ta mo naman ang service nila pang dulong sila tutag sila kabila kay taga Lunsay mga taga Puro Concordia na mga tapasero ni Bombo Graceland. Kagawad, ang mga nag-igo ni Sangkila, taga Puro Concordia tanan. Taga-dira na sila tanan. Oo. So, kadam, sang nagresponde sa inyo kagina, may lang kay dasig ang inyo nga pag-abot. At timingan mga salakyan, naka-standby, tayo mo nga dasig lang. Oo, madugay na daan sa lakyan nyo da. I mean, madugay na ka mo may aras ang salakyan bala. Oo, dugay na nga mo nga mga salakyan nga pang rescue. Oo. Dugay na. So ang iban diri nga pamilya, ang gid nila, close gid, immediate family gid. Immediate family na lang naglupod na. Bana daw utod nila, bana nila, asawa nila rin naglupod din na. Sa kay Herson to nga isa ka critical gid siya. Anong pilas ni? Igo to siya daw paagid to ginagay pagdala siya una to sa barangay, may pilas tong baya. Oo. Sa paalang? Oo. Mado dako ang mawas to. Oo. Sino pa gid mga pilas? Ang isa na nga bata ni Eduardo ni igom na sa may likod.
Muna sa subong nga ko nang pawan sa kuno kay natulugan na sa gani pero hindi pa siya kung hindi na sige sa karon mga istorya ni nanay pa dalay man sa ospital. Dapat conscious. Oo gani. Mamo Dennis? Okay. No, so ang truck niya, ako na kaya kung ang truck na igo, tapos ang truck may damage man or nagkalagi siya, buka man tong portion sa truck na igo o nasunog. So wala iya damage sa truck. Busing yun, basing kilat, nag-igo malapit lang sa sining mga individual, Bombo Gracie. Ano sa pagtanaw ni Kagawad? Kagawad, ang truck to balang pasilungan nila, may damage to kung wala. Ay guro kay mo patong dulong ginala sa mao, patong truck mo tong gargan sing ban. Okay. Oo, sa imo pagtanaw nga ang truck ni wala kaya naigo. Unsig sa layang salama. Ang sa dalom lang mong naigo. Kasi yung kilat dalom ang gagay mo. Oo. Ting truck to wala gito damage. Ang truck subong din na. At to guro sa Tagiya. Kay nagbalik may karga to nga nga tubo pero wala pang buta. Nagbalik to sa Sinda. So mo kagina kagawad sa initial nga information, mayara pa nagamit sang cellphone. Posible guro kay naglabilin ko ng ilang cellphone mo basi blahin ko gampang lang sing cellphone nila nga mangilat nga daan alamagon kilat na kon gampang ka mo sa cellphone. Di basi isa man ang faktor guro nga nang labay gitong kilat sila. Tapos mayari na sila nga mga ang spading or ano ganit panawag. Spading. Oo, spading. Mayara sila kay nagatapas sila mo. Oo, so tupad ba na nila? Oo. Ate, isa sa mga factors po Dennis. Bawa Dennis. Okay, no, so at least mayroon na yung mga puwanin ko ay pag mga baita lang ining seryoso ko rin sa Bacolod, no? Hindi lang madrodalman, no? So, pamakot mo kagawad ka nung mabulig sa barangay, sining mga residente na biktima sining kilat, Bombo Gracelyn? Tsaka gawad kay Onse gini sila. I'm sure ang barangay may ibulig na sa ila, may ara na nga na istoryahan. Nakahambal namon si Kap, posible ba siya may atag man siya? Yes. So, Kap, may ara ka sa information kay Herson Subong kung anong sitwasyon sa Bacolod Subong? Oo, ay ko ideya kay kagina pa to si Gindala. Kaya ito, basi kung hindi man nakbalog, basi kung lain itong mamatya kay kagina doon din sa mastorya mo. Ito wala ko ideya itong pamilya, wala man ikatawag sila. Okay. Dito sa Bamsi, Gindala. Oo, sa Bacolod Adventist Medical Center. Kasi ito man to. Sige. Mama Dennis? Sige, Bobo Gracelyn, no? Basi may makita ka na isa lang sa mga pamilya, di ba nga nagwa, no? Para pumangkot, tagit, mabalaan tabla kay kung nag-istorya gito sa iyay mata nga na biktima, mauguan tagit aktual, kung ano gid aktual nga tabo, bis istorya, yabi, no? Kay sinaton basi bala ang kilat, no? Da lang nag-igo, malapit sila, nga daw mo nag-impact, abi, kagwa masakit daw dako-dako, ang pilas ko na siling kanigo sing kilat, may pilas to tong sino to? Gilson, ha? Si Herson, Herson, no? Paano nakaangkol sa pilas? Pilas ang labot sing pilas nga openly wound, ha? May sunog pagit sa lawas siya. Kaya kung pilas lang, ano posible? Kasi kung napiskan to sing pilas ka mga debris blas ang mag-igo ang kilat, mas igong kilat sa duta o sa dinga porsyon to sing dinga porsyon nga nagpisik nga mga bagay, kaya mo itong naigo sila o nanong sistema, Bombo Gracelyn? Yes, so Dennis, no. Makita natin sang isa ka member sang family, no. Sang pila di ka mga panawag patients, no. Mamo Dennis para makuhaan taman. So ari mo Dennis sa mga itata. Thank you gid Kap. Ay kagawad dili. Jomari Jocampo. Kagawad Jocampo. Yes, ang barangay Maaw. So ari Bombo Dennis sumangkot sa piyak. Sir, saka sa family. Hindi, sa pa-interview. Ikaw yan, ma'am. So, Dennis, taga-reviews ka. Kamusta ang iya pasyente? Ito mata sa sulod, anong kondisyon? Ari mo Dennis. Parang balanta. Kamusta to si tito mo? Okay lang man siya nang. Okay naman siya. Sino tito mo? Si Manang Kaysa ko si Jet. Baba Dennis, mas ako ding mga membro sang pamilya, no, sa mga nakilatan o naigo. Ginas ang kalat po mo Dennis. So,
ang iban din nga nabilin sa Guao Dennis, mga watcher niya, mga Okay. upo ni Barangay Kagawad, Jumare, Jocampo. So, ang atang subong isa ari sa ospital, sa ospital sa Bacolod, ang pulo ara pa nagyapon pa tayo nga ginabulong. Pero ining pulo mamugresin daw okay nila yung kondisyon. Yes, Mamo Dennis. So, subongin na panilagan pagid. Kay may ara bala times nga hindi mo maistorya bala, no? Basta ina-shock pa bala ining mga Yes. mga personal mga na biktima kiti kun golpe lang bumugresin kag masiringta ang voltahe bla ta makataas ang impact na natawag na like na kun kun palukpan kasi isa kasaya sing palupok ng babaskog mo tsaga mo bumugresin may impact sa imo daw may hangin nga nagigo si mo ti kun amo niya kilat terribly pinadan ka thousands of volts yang kilat mo bumugresin mo. Yes, Mamo Dennis, basta na bala nga ara ka sa dalan, lokpan kada or nalokpan sang dako bala nga guma, mamungol ka bala. Do mo na mo. Tapos dire sa ilang sitwasyon mo Dennis, may ara nga ma-okay sila, nasun pagkadugay-dugay, mangluya naman. So under monitoring ni ila sa nga mga medical bulletin, that's why wala pa sila ging papuli. No kay kaginatani pwede naman kapuli kay tungod nga may istorya naman sila, but may ara nga ano sila, no? Malain ng pamatsyag, mambahulay, no? Kag matulugan, kag mabugtaw naman Mamo Dennis. So amo na nga diri lang sila danay, no? As wala pa bala nabalaan kung okay na gid sila nga ipuli kay kabudlay man nga maglain matsyag, ibalik naman diri sa ospital. So under observation sila. Yes, under observation ni sila, no? Kay subong, no? Pila na sa oras, dili last 3 to 7 Mamo Dennis, di ka pa makambal nga fully ano lagi sila, fully Recovered, well David. lagi sila Mamo Dennis. Kasi kung 100% recovered na sila, pwede naman sila ma-discharge siya sa aton nga mga doktor sa may Bago City Hospital. Yes, Mamo Dennis. So iban sa ila kay may istorya mo namang gid. Siguro mga karon sa gabi, no? Pwede nakapuli. Kay ari man diyo ang mga salakyan sa gihapon nga nagdulong sa ila. So ready gid, no? In kaso nga may i-admit di sa Bacolod City or may mapuli, no, sa ila sini nga mga pulian. Okay, Bumbog Griselin, salamat. Yes, Mamo Dennis, no, amo ning update ta dire sa Bacolod o Bago City Hospital nagikan sa Bago City. So, Mamo Dennis, ini si Bombo Grayson Labaton, nag-report pa sa Masang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Damo salamat Bumbog Griselin, labaton sa mutong pinakalitis nga medical bulletin, no? Update aton sining 11 ka mga individual, mga trabahador sa kampo, mga tapasero, nga naigo no sa kilat mga alas 3 nila mga hapon sa may Hacienda kun may Puro Concordia no barangay Maaw Sudan ya Sambago. Ang isa nga unconscious nga seryoso nga nakangkon sa nga samad ang ari na dikron no admitted na sa isa ka pribadong ospital sa may syudad sa Bacolod. Ang napulo tapos niya under observation sa may Bago City Hospital. Pati napulo okay naman ko no. Ang ilang medical condition inapaidalo ng Japon sa observation no, sa ato sining matinding physician iya sa may Bago City Hospital mga kabinan no. Letter basta kung mo ganito kampo dahil sa tubo kung gatapas munda mahawa na so kung may isa dara ka bagay nga nagatindog dito mo ginang medyo galing kay dito pas na ganyan nago sa likod dalom sang truck no kung maduduman nyo last year tong naigo wala sing kilat man sa may syudad sa Sipalay nga nagaobra man to sa campus ng tubo may kabataan pa to may minor pa to ya nga nagpangilat man naglae mang tsimpo nanago man sila iya sa dalom sang truck dito man niya kag humanot ang kilat nga may pila ito tatlo itong patay mga kabinan no so sa ano mo bla ka delikado kay kiti hindi mo gusto mapaktan mo kunara kay sa kampo na kung galubrak mo na subong dahil usto baranta sa mga nagligad nga inadlaw until subong pagkahapon niya gatupa matupa ginulan nagadulom aton nga kalangitan nagapangilat nagapangdaguob mga kabinan ti sa kadelikado bla manasalita nga
di mo balaan mo kung di inigong kaya sa kadasig na niya. Pag batian mo niya pagragamak niya, ang kilat niya, gakirab na mo. Gakirab na yung kilat, kaya grabe ng speed sa kilat. It contains thousands of volts, mga kabanan. Ining kilat. Tim nakatuman ka delikado magkikisa mangilat. Katos sa balay ta. Gina-off tang cellphone ta o why ta gamit cellphone. Ang mga electrical appliances na ito, ginapatay ta, TV ta da. Kaya grabe ng voltahe mo. Yung sa maglatay na da may mga conductor, base lang maguba ang appliances mo or ibang ganip. Sen daras lon sa balay, nagkigo pa sa kilat. Munang importante. Inis lang, may mga cellphone man sunod sa report. Nga posible, santato sa dalom sang truck. Posible, base nagagamit sa cellphone. Nga bangod sing kung gagamit ka cellphone, di ba may kuana, may signal. May di mo na nakita ang kuan mo. Ang tawag nga electrical transmission, abi. Kung ano dang terms na da, nga mo nang mangin conductor ng amagon niya sa kuan, amagon sa kilat, amagon sa thousands of volts o sa kurente, nga dala iya sa kilat, mga kabanan. Ibang ganiya kung direct target nga maigo, direct hit ganiya instantly, makita mo na iya sunog ng lawas. Tapos na kurente kasi nimo. Kaya pila man niya kabultahe, mga daning pila ka thousands of volts ang dalas ng kilat mo. Based ka na iya sa record sa kuano, sa mga otoridad sa bilog ng kalibutan, tagsa katuig, may ara sang 240,000 incidents sa mga pagpangilat o mga nagkaligo sang kilat sa bilog ng kalibutan every year. Sa sining mga insidente sang lightning strike, an average 2,000 ka mga tao ang nagkakalamatay tagsak tuig. Bangod lang sang kilat, mga kaibigan. Dito guys sang liga itong binulan sa dito nga nasyon nga daw pinagitong kalama sa isa lang ka lightning strike daw 11 or pulo gitong kalamatay. Mga kaibigan, ini ko sa direct hit kabla. Pwede sila guro matyagan ko daw layo lang sila o hindi man sila ngayon o gida, hindi man sila direct hit gid sining kilat. Posible sa tupad lang nila or bangod ng conductor ini mga salakyan, yung truck or yung ginagamit ng cellphone nga mo nga nagkalabatsyag sila sa ilas nila lawas. Matapos nga magragamak inang kilat dito iya sa may Sitio Concordia, Barangay Maaw, Syudad iya sa Bago. O tesa, pangamuyuan talaga ning seryoso ini nga nakaangkon sa seryoso iyang injury. Ang aredikron sa may hospital sa Bacolod sa private, magkasalbar lang, mga kaibigan. So, ara man si kagawad, barangay officials, nagpasalig man, ini nga bulig, ang barangay maauti, barangay mga officials na maghatag man sa ila siling nga bulig sa siling mga residente nila o constituent nila nga nahalitan kung igo siling kilat, mga kaibigan. Oras nga Bombo Radio Bacolod na Philippine Standard Time, 53 minutos na naklikid stock na nga alas 7 sa gabi, mga kaibigan. Dugay ko ako na ito ng linya ni Attorney Jumax Ortez para kuwanta sa aton bisang ginatawag lang ang legal opinion, mga kaibigan. Kay na ining grupo sa mga petitioners nga ginapangunahan ni Father Christian Boynafe, ang nagpalapot na sa ila sining petisyon sa Korte Suprema. Ining petisyon nila nga nagapanawagan, nagahangyo, nga kanselar ining Certificate of Candidacy ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa pag-file pa nga dahil sa ligad nga tuig
sang COC ni Bongbong Marcos, ini nga grupo nag-file si petition mo. Until sining adlaw ang ilang petition gindala nila sa Korte Suprema. Kag diri naghangyo pa sila nga magpagawa ano sang temporary restraining order kon TRO para punggan ang pag-isip sang buto para sa kay Bongbong Marcos. Diba sa game na kayo natin ng eleksyon sa tinilikdan nga Mayo 9, gapalang lapaw ang abansi ni Bongbong Marcos sa kay Vice President Leonel Bredo. Kagti, so sini nga mga tinion, sa naging man ang ginatumo, dabi kiti provide po man official nga proclamation. Pero sa base sa buto, base na game tayo ng counting ya, tinakit-anta naman ang abansi ni Bongbong Marcos. Kaginatawag sa kati, presumptive president, incoming president, soon to be president, after nga mag-expired ang term of office ni Presidente Rodrigo Duterte sa noon time sang June 30, mga kabinan. Tiyan mo na yung petisyon nila, nga ikansilaring si COC. Anong matabo? Sa siling petisyon na sa Korte Suprema, kaya kung tanawon tamang kabinan, sa Korte Suprema, halos ang ara na nagapungko mga gin-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte. Ano na tanawon ta? Kung ibutang ta, maaprubahan sang Korte Suprema, ining petisyon nila to cancel sang COC ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos. Ano matabo? Kaya natapos ng eleksyon, nakita ng resulta, ang iya sini abanse, against sa iya sini kontra. Kung aprubahan sang Korte Suprema, ano ang matabo siya? Makapungko sa presidente or hindi sa makapungko bilang presidente sa Pilipinas? Kasi ko tinatapos ng eleksyon mo. Kung pananglitan mangin positibong resulta sa ning petisyon, kag hindi siya makapungko bilang presidente sa Republika sa Pilipinas, sino ang magapungko? Of course, ang next in command. Sino? Si presumptive Vice President Inday Sara Duterte. Diba? Sa succession of power mo na mo. Presidente, kung incapable ang presidente, mabulos ang vice-presidente. Sino mabulos naman sa vice-presidente? Sino? Senate President. Sino subong ang Senate President? Si Senador Vicente Tito Soto. Si Senador Soto, isa man sa kalyado ni Presidente Rodrigo Duterte. Sinong next line command? Ang House Speaker. Sino sa mga House Speaker? Di kalyado magyapon, grupo man ng Presidente Rodrigo Duterte. Muna wala? Doon dumanyo, before election, di ba mga pronouncement ka mga payag ni Presidente Rodrigo Duterte against sa kay Ferdinand Bongbong Marcos. Di ba? Natapos ang eleksyon, waising presidente o waising nagpapili sa pagka-presidente nga gin-endorse si Presidente Duterte. Di ba? Natapos ang eleksyon ta, waising iya mag-endorse ang presidente. Agi-endorso yung lahat, iya bata, Inday Sara, kaiban pa nga Senator Rebels. Why siya mag-endorso ka presidente mo? Why siya endorso kay Bongbong? Tamo, mga bata kay Bongbong, terrible. Why siya endorso kay BP Leonel Bredo? Why siya endorso sa iban nga mga presidential? Why? Why siya mag-endorso nga presidente? Ano matabo? Damo na sang mga petisyon sa korte, kaangay sini.
Labi pa kung angot sa politika, ay, budlay, gakatapos ang term of office sa isa ka ginapetisyonan, wala pa desisyon sa kaso. Di sipa bala. Kung madeklarar gimana officially, si Bongbong Marcos as elected president sa Republic of the Philippines, ano matabo mga kaibigan? Mas pala sa liga, away ni Vice President Lenin Robredo. Nirepetisyon si Bongbong Marcos. Kaya ko, daog siya man sa boto. Natapos lang term office ni BP Robredo. Why magayang petisyon na, iya sa petisyon until now. Iyat nga mga ginfile nga mga kwanto. Mga petisyon until now, ay magani. Muna yung kalawig mo. Di sa subong naman, ining grupo sa mga petisyon na yun, headed by Father Christian Buenafe, ining sanday Fides Lim, Maria Idilisa Hernandez, kang iban pa, nakadamo ni sila. Nga nagpirma sining petisyon, nga gin-elevate na nila sa Korte Suprema, mga kaibigan. Ano ang gani ang grupo ni Bongbong Marcos? Nagpagawa naman to sing statement. Anong hambal nila? Anong hambal nila? Ti respetuhon ang nangin desisyon, mga kaibigan. Di respetuhon ang may desisyon ko, no? Ang hambal niya. Nga ko na, no, gidman. Pati, kung may naglabot ng petisyon sa korte, sa higher court, definitely, gaan giniya sang pagtamod sang korte. May petisyon mo nga naglabot, may reklamo nga naglabot. So, gaan gini makaibinan siling ko sang pagtamod sang korte. Tayo pamangkot, dire, kung gaan giman sa pagtamod sang korte, ti paano ning pagsaka sa petisyon, doon no kalawig ang kubatihay sinadri. Kay after ni nga proclaim ang 12 ka mga nagdalaog nga mga senador, of course masaka tali proklamasyon sa presidente kag vice presidente. Mga kaibigan, muning sistema ang muning plastada karon. Ti isa legal opinion, pagtanaw anong senaryo, anong sitwasyon, mga kaibigan. Sibalon tabi sa kay Attorney Jumax Sustes kung anong legal presumption sini, anong padulungan sini, ano kalawig ang kumbitihay sini sa mataas korte, mga kaibigan. Sa peklinya si Attorney Jumax Ortiz. Attorney Jumax, mayong gabi, live din sa Zona Libre, Bombo Dennis the line, Attorney. Gabi, Bombo Dennis, aton dira maukod nga tagpalamati, mayong gabi gid. Yes, Attorney, salamat kin sa imo sining nga tiyempo, no? So, sining ko naton kina, ining grupo sa mga petitioners, no, palapot na, no, sa ila sining petisyon sa kanselasyon sa Certificate of Candidacy kung COC ni President Ferdinand Bongbong Marcos sa Korte Suprema. Magluwas sini, gindugang pa nila nga mag-issue sang temporary restraining order o TRO para punggan ang counting of votes nga nakuha ni Bongbong Marcos kag punggan ang proklamasyon kung siya gidman kuno ang nagdaog. Lingkot magamo ni ayan, tribling ko batihay naman ni sa Korte Suprema. Sa legal mind, sa legal nga pagtanaw ni Jumax, no? Anong matabuayhan sa sining petisyon? Do ano kalawig? Ano ko batihay sinis Korte Suprema? Attorney Jumax? Bombo Dennis, dito sa Korte Suprema, no, diretso man na nila ni Father Bautista o yes, balik Christian Bautista nga mag-file sang ila petisyon. Kay ti ang apat gid ka petisyon sa Korte Suprema gin basura na sang Comelec and Bank.
Correct. Both silingon, ang ilang last remedy will be the Supreme Court. Now, kay kumo nga qualified si Bongbong Marcos sa pagpapili iya bilang presidente, ang matabo sinadira kumo nga qualified siya. Duha ka possibilities, no? Either nga i-declare siya nga disqualified, suno sa petisyon, o kung ibasura naman sa Korte Suprema. Okay, so duha. Hindi kita mag-underestimate kay way labot kay Father Bautista base may tatlo pagid. Definitely ma-file sila sa Korte Suprema. Pero ang question is, pila ka porsyento nga maaprobahan ini? Una, nagsiling si Father Bautista nga ipa-restrain niya ang pag-canvass sang Congress naton kag hindi ipag-iproklama si Bongbong Marcos. presumptive president si Bongbong Marcos. Matabo sina inaya medyo labo na kayo na ipapunggan mo because under the Constitution halin sa May 9 no sa eleksyon dapat may 30 dias ina ang aton nga Senate kag ang aton nga House of Representatives in joint session. Amo ina sila ang canvas. Kag sa sina nga punto sa sulod sang 30 dias dapat masugod na sila. Kag in all likelihood before June 30 noon time kaya mo inang sugod sang pagpungko ni presumptive president bilang presidente talo sa kay President Tigong, matabo sinadira nga before sang June 30 ang atong Kongreso officially proclaim sa kay BBM nga siya na ang presidente. That's why sa isyu nga maisyuhan sa Korte Suprema nga untaton ni ang canvas kung sa kuan pa medyo labo na inisya, no? You cannot stop sang proclamation. Buot silingon nga just in case natapos na ang proclamation, maybe that's the time nga ma-resolver ang Korte Suprema kung bala i-declare nga disqualified si BBM o kung hindi. Pero sa isyu nga makapangayo ka sang temporary restraining order or ginatawag nga preliminary injunction. Sa akon nga pag-intindi sina, daw ay pa na siguro matabo nga i-issue na ina sang Korte Suprema. So, maybe that will be a desperate attempt already to stop the canvassing of votes, no? Pero, after sang June 30, again, there might be duha naman ka scenarios. First, nga ang Korte Suprema will declare Bongbong Marcos as a disqualified candidate. And therefore, ang posisyon sang presidente after nga ma-deny ang iyang motion for recon, kay pwede pa siya makafile sang motion for reconsideration, kag kung ma-deny pagid ang motion for reconsideration ni BBM, matabo sina mabakante ang office of the president and therefore si Sara Duterte ang mabulos. Okay. Hindi pwede makabulos ang second highest number of votes. Okay. Kay tungod nga na-proklamar sila mo. Yes, kag na siya ginbuto siya Elected gid sila, duly elected. Yes, as a legitimate kag hindi disqualified nga presidente. Pero kung Dennis, kung ang aton nga Comelec and Bank nagdeklara sa iya, no? Prior sang May 9, no? That's why matingala ka nga ang Comelec tapos na eleksyon. Why siya madeklara before kay kon finali kon ang Inbank nagdeklara sa kay Bongbong Marcos before May 9 nga disqualified candidate siya. So therefore, ang iya nga disqualification, ang second highest number of votes among mapungko sinada. In this particular case, kumo natapos ng May 9, kag amo pa pagdeklara sa iyaya nga qualified siya, kag pag-abot sa Korte Suprema, disqualified siya sa nga senaryo kung ma-disqualify siya with finality after ma-deny ang motion for reconsideration. Si Sara Duterte amo magatalo sa iya nga presidente. Now, the position of the vice president will now become vacant. Now, question, sino karon ang mapungko nga vice president? So under the constitution naton,
ang magatalo sinada just in case nga bakante ang office of the Vice President ang Senate President. That is why hindi katingalahan Bumbo Dennis nga ang pagka-presidente sa Senate Senado. ginaawayan inaya. okay. Ginaawayan ina siya. Kay kung hinali nga mo ng senaryo, medyo sulusadya ini. Kag ang isa pa sinada, Bumbo Dennis, kung ma-disqualified si BBM, ang matabo sinada may base, may jutay nga disorder, there might be some protest because ang iba nagasiling nga naplano na ini nga daan niya sa Duterte administration ay pa-disqualify gid si BBM because ang composition sa buong sang justices of the Supreme Court 15 sa ila ang 12 sina Duterte appointed na mga justices. Majority. Tatlo lang inada iya Bumbo Dennis ang iya ni Pinoy. No, tatlo lang inada. So ang question sini, hindi ayhan may posibilidad nga ginahampang na ni nga daan, meaning long before pa pagdalagan ni BBM, na plano na ipa-disqualify gid si BBM. We still do not know. It's konsakuan pa tanan spekulasyon. Kagang iban nagasiling, that explains why Bumbo Dennis nga bisan sa last day na sang election, on election day, si President Duterte, why gid siya mag-endorse? Correct. Why gid siya mag-endorse? O kaya ang ila sina ang ginatanaw halin sa una tani ang gusto nga matabo na ni President Duterte nga bata ya gid ya amo ang standard bearer bilang presidente. Kaya muna karon kay bata iya nagseto lang for vice president. Kay nagapati man siya siguro kabase alang-alang pa siya sa amo ng oposisyon na niguro siya. Kay kung vice president lang sure winner siya. However, kung presidente siya medyo duda pa ina siya. That is why balantayan ini sa buong Bumbo Dennis. Anything may happen under the sun. We do not initanan speculation ini siya nga it's either ma-disqualify siya o kung ibasura to ang 4 ka petitions nga gin-file nila ni Father Buenafe kag ang iban pagid nga petitioners. So Bumbo Dennis, basta may question ka pa? Okay. So sa pagtan-aw mo, attorney, ano kadako ang tsansa pila ka porsyento ang butang tabi maka-declare ang Korte Suprema nga ma-disqualifikado si Bongbong Marcos with the siling tangati majority sa mga members ng Korte Suprema lunsay mga appointee ni Presidente Duterte, attorney? Una gid, why assurance si President Digong nga kung hinali magpungko si Bongbong Marcos kay ginahikayan niya na gani kag siya man gani nagsiling before election kasi niya mas mayo gid yang presidente taya abogado or abogada no. Siya mismo kag ginahambalan niya nga ining si BBM may pag-aadoy. So in short, medyo may animosity siya, may kalain sa buot sa kay BBM. Anong assurance siya karon? Magpungko si BBM karon, ang iya mga kaso hindi na magsalaka karon, especially sa International Court of Justice. Ang ginahulat pa nga inog-file sa iya, mga kaso ni Matubato. Ang gina-file pa giiban sa drug cases. 6,000 ni ka mga biktima gid sa droga, ang iban sila sila ginapatihan gid nga gin-liquidate ini sila nga wala mahatagan due process. That is why kung may admission on the part of the President, kasi nga ako na, siya pa gani kasiling kisa nga, sige, kuanan akong bahala sa inyo. It follows therefore, nga may risgo si President Digong. That is why, to ensure nga wala si risgo, dapat ang Presidente, iya bata, hindi kaya sa BBM, why nasa control ya kay BBM mo? While it is true, nga si Anay President Marcos, ginlubong sa libingan ng mga bayani at to yung relasyon nila medyo kan pa to okay pa miniguhay ba lang because you know sa politika yan there are no permanent friends, only permanent interest. That is why hindi katingalahan nga when Digong ran in 2016 for president, ang ginadala hindi kay si Alan Peter Cayetano, hindi si BBM. So in short, Bumbo Dennis, ang tuod sinada
nga sa pagdalagan ni President Digong, because I for one kabalo ko sina. Why? Because mayor nga nagupod kay President Digong. So nagagawa sina sang 2016 nga while it is true nga ang iya nga Vice President was Alan Peter Cayetano, but it seems nga sa iba namon nga magrupo, wala nadala si Alan Peter. Bisan sa gani sa sampul balot, si Bongbong Marcos ang mga ginadala. So ina nga relasyon nila ni President Digong kag ni BBM medyo cordial, meaning maayo pa tong ilang relasyon. After na sina kag before election, it seems nga daw may jutay sila nga hindi pag-insindihanay. That is why halin sa una, why gid mag-endorse si President Digong ya kay BBM, lain pa ganiya endorse. That's why matingala ka. Question, nga wala si President Digong nag-endorse sa kay BBM. Ang punto sinada, although nga why siya mag-endorse, pero ang mga ginasaligan niya nga mga tao, ara tanan kay BBM. Imagine, bata ya ara kay BBM. Si Attorney Roque, si Attorney Panilo, no? Bisan si Ruben Badboy Padilla, ara tanan niya nag-upod niya sa kay BBM. All these people nga ginamensionar ko, mga allies iniya ni President Digong. So, even if there was no endorsement on the part of the President, ang guaya sinaya, daw pa na lang sinaya kung mag-endorse pa siya, daw pahama na lang ba? Unnecessary na mag-endorse siya because ang pumuloyo, nakabalo na nga daan, nga apin siya kay BBM. Why man sa choice? Because nga ang bata ya, Vice President lang, di subong ang abanse, imagine, for the first time in the history of our country, nga pinaka-dako ini nga margin sa history. Imagine, abanse, 16 million. Yes, ang abansiya sa kay Vice Leni. In the 2016 election, si Digong ang pinakataas siya nga boto, 16 million man. Okay? Iya yan, nag-31 million na siya. So, diri mo makita nga kung ibutang na lang naton sa punto nga wala dinayay, kag mahambal na ta, it was a clean and honest election, then siguro overwhelming majority nag-upod kay BBM. So, bisan ano pa nimo to nga sugid dito sa Korte Suprema nga disqualified si BBM. The fact nga there is that mandate of the people, makasiling kita, the voice of the people is the supreme law and the voice of the people is the voice of God. So ang matabo sinada nga ato nga disqualification cases, it is possible nga i-declare sa Korte Suprema nga ini nga mga petitions, no, daw pareho lang it becomes now moot in academic, meaning daw ay nabisang yes, because of the mandate of the people. If you will recall, Bombo Dennis, bisan na nga aton nga 1973 Constitution, okay? Ang sa under the Constitution, kinahanglan mag-aprobar kaya sa Constitution, paagi na ya sa referendum or plebiscito. Di anong natabo sa 1973 Constitution? May plebisito wala? Wala. May referendum wala nga ginahimo nga aprobahan sang pumuloyo? Wala man. Ginalsa lang ang kamot sang pumuloyo. Niya, sino kao yun siupaw? O siyempre, alsa kamot. Pag alsa nila, kuan picture. Pag kuan sang picture, ginpasa to sa Malacanang, gintanaw ni President Marcos, yate, ano pa ini? Marependum ka pa kay ang tanan gusto nang approve ng atong 1973 Constitution. So on January 17, 1973, gin-anunsyo our 1973 Constitution has been approved and ratified by the Filipino people. Okay, in question, abogado, tanan nga mga abogado nag-question, wala referendum, wala plebisito, kadto sa Korte Suprema. After 2 months, in March of 1973, ang aton nga Korte Suprema nagsiling. Sundo naton ang will sang pumuloyo. Kay kumo ang pumuloyo, nagsiling na nag-approve sila sa 1973 Constitution. Why na kinanglanon nga may referendum pa or may plebisito? Kay makita. Toyo, nag-alsa ang kamot,
So the will of the people will be the supreme law. In the case now of BBM, kay kumo may mandate siya nga pinakataas nga margin sa istorya sang atong presidente, it follows therefore nga ang matabo sinada, the Supreme Court will uphold sang pagkapili ni BBM bilang presidente despite the fact nga may ara pa sa iya sang ginatawag nga 4 pa ka petitions. Kaya bisan ano mo pa kasugid nga may 4 kada ka petitions, 3 non-filing of the income tax returns, ang isa naman ya cancellation of the COC, amo nigin file nila ni Father Bautista, Christian Bautista, kag nagsiling nga ay ano ganito apelyido ni Father Buena Fe. I'm sorry, not Bautista. Buena Fe. Bisan ano pa nga siling ni Father Christian Buena Fe nga dapat i-disqualify siya tungod sa COC ya, wala siya mag-divulge nga may ara siya gali nga conviction sa isa ka criminal case, no? Bisan ano pa na naton nga siling naton nga daw may jutay man nga semblance nga daw may legality man ang ila o kung may rason man sila, yet the fact nga 16 million ang sobra sa abanse, 31 million ka mga butante nagsilinggin nga ikaw ang amon presidente. So in all likelihood, I for one, ako ya bilang abogado, ako makasiling nga daw medyo malabo na ina siya nga ma-disqualify dira sa Korte Suprema. The only time nga possibility nga ma-disqualify siya is when somebody in Malacanang will now influence the justices of the Supreme Court. In which case, abo inadira na may ma-influensya naman da because ang aton nga mga justices ni Bombo Dines, tao man lang ni, human as they are prone to commit sa mga pwede matintar, kay tao man lang siya, pwede ma-influensya, kung may ara nga ma-influensya sila, so that ang ilang nga game plan na kung hinali nga si kung ma-disqualify si BBM sa Korte Suprema, then si Sara Duterte amo ang malos bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Bomba Dines. Sa sini nga senaryo, attorney, no? Mas lingtati, Presidente Duterte still in command, may influensya sa sining mga ibutang niya dira nga majority members sang Korte Suprema. Kung ma-influensyahan niya, iwasi maglain ng senaryo. Pugaling ka siling base ini mga appointe yan dira sa Korte Suprema niya. Huwag naman asa ni June 30 si Presidente Duterte. Hindi na siya pagsundon kung ano mga diktay sa ato na importante nakitanta ang legality. Abe, di ko na mo ni senaryo magtuma na sa pressure kay Presidente Duterte. Kaya manugwa naman si Presidente Duterte mo. Ikuan na nila ikuan na, i-declare lang legal na gidya ang ipag-dismiss ng petisyon, attorney? Actually, si Presidente Gong, matawag naton nga lame duck nabi, no? Kung sa kon pa piang na isaya katil na, matapos na iya sa June 30. On the other hand, kung magpungko iya si BBM bilang presidente, where in the world can you find mga justices ma-influensya pa sila? Kaya salig sila gani, kaya aran na si BBM, ang presidente nila mismo, amo man ipa-disqualify nila. I think, kung amo na nga senaryo, ako yan, anticipate ko na there will be medyo chaotic ang aton na sitwasyon. There might be protests, there might be some jutay na ginios. We still do not know. Anything may happen under the sun. That's why, ang ginatawag naton nga mga impossibility bala Ubodines, isa hindi man ta underestimate mo. Sino abi ang makapati nga si Irap at the height sang iya popularity, he got 39.9% sa butante, matapol mo pa siya, 2 years pa lang siya nakapungko. That is why, hindi kita makasiling, no? We are not God. We are, observers lang kita, Bombo Dines. We still do not discount the possibility na anything may happen under the sun. So, pero, kung tanawon mo gidya sa realidad sa subong, medyo mabudlay na, to be honest about it. Ang akong pagpati, mabudlay na iya mapadisqualify mo pa si BBM,
especially siya ang presidente nga nagapungko. Kung lain siguro nga posisyon ang vice o ang atong da nga paro si Sereno, no? Si Sereno, imagine, Chief Justice of the Supreme Court, no? So, hindi ka man magpati. We lawyers, hindi kami magpati na mga abogado bisan ang first year nga because under the Constitution, there are only grounds nga pwede mo ya ma-remove ang aton nga Chief Justice of the Supreme Court, no? Hindi ya kay ma-remove mo siya kay salin. Medyo kuwaranto ang ginpaagi, hindi ya kay ato ya nga dito ya hindi ya kay corruption o hindi ano pa. Non-filing lang ya sang imo yang sang ITR mo ya ma-remove ka bilang Chief Justice of the Supreme Court. So that is why sa nasiling ko na Bubo Dennis, anything may happen under the sun. We are not God. Only time can tell as to whether or not Bongbong Marcos will be removed from office, no? We still do not know. Sa subong, amambal ko lang ya, I am confident na 70 to 80% daw hindi siya ma-disqualify. Bubo Dennis. So balantayan pa nagali attorney, no? Ang mga remaining days, no? Kaya sa sinima scenario do to doctor do hindi ka pwede ka sigurado bla po pamangkot attorney. Ari pamangkot to. Why not before sa election sa apat ka mga petisyon nga gipasaka sa COMELEC nga wala namin ko nga wala gin disqualify sang COMELEC ining CBBM based sa mga petisyon nga gipasaka. Posible may nakita sila nga rason nga kwalifikado dya si BBM nga magpapili, attorney? Ang pito ina ka commissioners, no? If you will recall, ang tatlo sa ila nag-retire na. That's why subo asang naligad to, duha lang to ang hindi nga BBM, hindi nga digong, no? Pero subong ya sila ni nga pito puros ni tanan nga kay digong appointees ni. That is why ang ruling sang COMELEC and Bank nga nagabasura sa mga petitions unanimous. But silingon, why sang isa nga nag-object kay kon division ang naligan kay ara pa si Commissioner Guanzon. The possibility ang butuay to 2-1, no? Duha sila ni Firolino, kag may isa nga negative amo ni si Commissioner Rowena Guanzon. Incidentally kay nagretan na sila nga tatlo, ang pito ni subong sa inbank nila unanimous ang ilang desisyon. May isa ka wala, may saya sang negative vote, pero buot bala silingon puwerte sini kabakod kay tungod nga wala gid sang isa ka negative. We still do not know because even in the case of sang una, if you will recall, si Grace Poe, okay, imagine Grace Poe was disqualified from running. Attorney? COMELEC. Yes. Go ahead. Disqualified man siya dito sa COMELEC. Yet, pag-abot sa Korte Suprema, gin reverse. Gin ligwat sa Korte Suprema, siling sa Korte Suprema, wala kasayuran nga wala sang sa nga foreigner si Grace Poe. Kaya ginkuan siya, ginbilin lang siya sa isa ka balay, kag ginadopta rabi sang isa ka pamilya sa Iloilo. Wala kasayuran nga si Grace Poe, siya pa yung ma-aprobar na siya isa ka Pilipino. Meaning, siling sa Korte Suprema, niya sala to ang inyo ruling, Mr. COMELEC. Sala to inyo ruling. Ari ang gusto nga ruling. Qualified si Grace Poe. That is why, if you will recall, para sa pumuluyo ta Bubo Dennis, si Digong ginpailan man. No? Kundi naglagan si Digong. Ano hindi ka pailan kay si ginbuslan mo to ya? Substitution. Substitution to ya mo. Ama po, ang PDP Laban, actually, sa ito nga time, if you will recall, ang PDP Laban niya na ninini Pimentel mo. Okay? So, din kakita sina nga wala ya sang kandidato ya sang bali standard bearer ang PDP Laban. Ang ilaya si Dinyo. Sino si Martin Dinyo? Martin Dinyo was only an OFW nga nagalin niya sa Saudi to, kaya dito nag-obra. Pag-abot niya, siya ang presidential standard bearer sang PDP Laban. O karon, now, bumulos karon si Digong
nga sang primero hindi gid siya maglagan pero last minute galiya nag-substitute siya sa kay Martin Dinyo. Sang una ya Bombo Dennis, amo lang to pag-substitute ni sa ato niya may chimpo ka pa ya nagkinagamo may ara pa ya nga chimpo na pwede pa ka substitute. Sang una to ya pag abot sang chimpo ya nga amo nang inadlaw amo lang to nga time nga pwede ka maka-substitute sa naligad nga eleksyon taya nagdalagan gani si Bongo nalagan presidente nagdalagan ng iban si Duterte nagdagan man senador nag-withdraw tanan now sang naligad sang 2016 election ini si Presidente Gong nagtalos ang ni siya kay Martin Dinyo. Correct. Ti karon kay ang COC ni Martin Dinyo napapilian niya mayor sa Quezon City. Hindi kay presidente. Kundi ang ibutang to ya kung ano posisyon laganan mo ni Martin Dinyo, mayor sa Quezon City. So, a disqualification case was filed against Digong. Okay? Now, in-file na si Digong o sa disqualification case. Kaya hindi siya makatalos sa kay Martin Dinyo because ang napapilian ni Martin Dinyo gani mayor sa Quezon City. Yes. Abi mo anong hambal sa Korte Suprema? Bombo Dennis? Siling niya na technical ang nag-file sang petisyon kay dapat i-file mo na 10 days after sang filing sang COC. Oh, na-file nila ya lapaw na ika-12 ng adlaw, ika-13 ng adlaw. That's why ang pagdalagan ni Digong, he was a qualified candidate kay ang pag-file sa COC, why ito yung question nga daan within 10 days. Correct. Naglapaw pa ang 10 days. But silingon, nagpresidente siya tungod naglapaw na ang justice sa pag-file to question sang iya nga COC. Amo na ginatawag Bubo Dennis sa amo nga mga abogado nga technicality. Okay? Nangin Presidente Digong because of technicality nga way siya mapailan. Oh, subong gani ang Comelec way pa gani maka-resolve kung sino gyud matutuod isang PDP laban kung Kosiwing o kung Pakyawing. So ina siya nga isyu kan Bobo Dennis, hasta subong wala marulan na isang Comelec. Pero it becomes now moot in academic, hindi na pagrulan. Why? Because perde man si Manny Pacquiao kag sa Kosiwing. Why naman siyang kandidato nga official candidate sa Kosiwing. So manang butching no sa natawag moot in academic, hindi na kinanglanon. Kay para sa ibalos ang tanan Bobo Dennis, if you will recall, si Irap ginpailan man na sang disqualification case. Pag kontraya sa kay Pinoy, if you will recall, a disqualification case was filed against si Irap. Why? Kaya naka-presidente na siya. Hindi ka na pwede nga magpapili ka presidente. Yes, kaya hindi ka pwede sa re-eleksyon. Sunod sa konstitusyon. So, si President Irap, paglaga niya sa 2010, kontra sa kay Pinoy, ginpailan man sa disqualification case, kay tungod nga hindi na siya pwede makapapili liwat bilang presidente, kaya nakaagin siya nga na presidente. So, natapos lang ang eleksyon, why makaruling ang kwan? Wala makaruling ang Korte Suprema. So, anong hambal sa Korte Suprema? Ya, hindi na lang kami sini mag-roll sang issue kung bala qualified siya o kung hindi, kaya nga, pero di man siya mo. Correct. Amo na ginatawag, namot in academic. Imagine mo, Bobo Dennis, ha? Natapos na nga na-convict siya sa plunder si President Digong, si President Irap. Number 2 pa siya. Imagine, ha? Si Pinoy, 39%. Number 2 pa ya si kung ginpili sa gyapon sang Pumuloyo, despite the fact nga gin-akusar na siya kag na-convict gid siya sa plunder kay gin-pardon na siya ni Gloria Macapagal Arroyo. That is why during the last election ang ginadala ni sang iban, especially sa grupo ni Leni, na siling yaw na-convict na sang kwan sang aton nga Court of Appeals sa 1997 nga way siya makapal sa income tax return, meaning kwan siya criminal, convicted criminal ya si BBM. Ina galing nga mga konsepto why na hindi mo wala na ginabakal sa Pumuluyo o silingon Bobo Dennis, hindi bala mabaligya kay kuan mo lang base sirap ka na gani nga plunder, life sentence ganito, number 2 pa ya gani sa kay kwan. That's why nga to me kung tanawon mo gid
ang strategy ni BBM nag-click, no? Nag-click na bakal sa pumuluyo nga waay siya nag negative campaigning. Imagine una ni nga pagpapili ni Bongbong Dennis ni BBM. Pirdi ni siya as a senator. Nagdaog lang ni siya sang 2010 sang chimpo na yan ni Noynoy Aquino. Nagdaog daw number 7 na gani siya, layo number 7 or number 8. Imagine subong niya presidente siya, ang abanse pa 16 million. So this is already phenomenal. Bongbong Dennis. Okay, no? Kaya ko na tayo diskusyon ta kay do may interesado sa ato sing mga pumuluyo, no? Kiti mo ni tikot balantayan pa ni, no? Specification mo ti medyo do crucial pa ni nga mga inadlaw, no? Puti baloon ta, no? Ang mga senaryo sa mga masunod nga inadlaw mga kaibigan, no? Iti damo man naghulat, no? Damo man nag-aim sumo bantay sining senaryo kung ano gid bala na mangin kahinatnan sining petisyon karon nga naglabot na sa Korte Suprema despite sining makita naton nga millions of people nga mandate for Bongbong Marcos. Attorney Joe Max Ortiz, daso naman guro idolalan Chipota. Salamat kay Attorney kag mayong gabi. Salamat kid sa tanan kag sa maukot ang tagpalamati mayong gabi. Salamat kid, daw tayo makabinan si Atty. Jumax Sotes. Alam mo na, no? Daw malabo-labo kung siya pa yan yung petisyon niya nga kuhan nga iuntat ang pag-canvas ang voto nga nakuha ni BBM. Nga daw malabo na niya nga mag-grant pa na malabo na yung petisyon. Kung tayo balantayan lang kung ano yung mga desisyon sa Korte Suprema. Kay nali kung maproklamar si BBM, kag magdeklarar nga diskwalipikado siya, ang Korte Suprema, mabulo si Sara Duterte as President based sa ginatawag nga succession, rule of succession. Sino mabulos nga Vice President? Ang Senate President. Amo ba kung sino subong Senate President? Senador Vicente Tito Soto. Kalyado magyapon ng Presidente Duterte. Di ba? Ito makita mo na angot-angot yapon. So, mangin crucial ang mangin desisyon sang Korte Suprema. Despite nga majority sa mga membro sa Korte Suprema, apwente ni Presidente Rodrigo Duterte. Madesisyon sila based sa mandate, based sa resulta sang eleksyon, magdesisyon sila based sa ila siling konsensya or kung may influensya, kung may pressure, tangta based sa isa ka individual, sundon nila ihan. Amo na da ang balantayan ta mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos na nakikinstak na alas 8 sa gabi. Pagbalik siya patutunan ko ang balita ni Bombo an Sindol Surilla. Oy, ang basigwa ko no, may bago nang agin appoint nga general manager. Ibalaon tabi sino ina mga kaibigan kay palapit ka mga balita. Inatanan aton panambalikan makalikan lamang pala kay importante nga mga pahanumdom. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iya sang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic Tutunan zona libre, no? Sa nga pasan nga gawin ta report ni Bumbuan si Del Surilla, may bag-o naman kuno agin butang nga GM, General Manager ang Basiwa. Oy, sino naman ayan ni? Daw dati na sa board member sa nga Basiwa. Ibalon tabi sa report ni Bumbuan Sindol Surilla. Bumbuan, mayong gabi, Kevin. Dennis, si Anay Basiwa Board of Director Mona D. Hardin ang ginbutang nga bag-o nga General Manager sa Bacolod City Water District. Ini mismo ang ginkonfirmar sa aton ni Anay Director Mona D. Hardin kung sa diin Bombo Dennis, effective May 5, nagtender siya sang iyang resignation no sa pagka Board of Director, and effective Friday no sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, effective Friday, Bombo Dennis, that's May 20. Friday. Oh, Mayo 20. May 20. Friday do advance 17 pa lang subong. May 11. Oh, kung Friday effective Last Friday. Last Friday. Okay. 11. So Bombo Dennis nag-take effect ang iyang ang iyang appointment sa pagka general manager. Sino nag-appoint sa iya? Ang mga board of directors Bombo Dennis, no? Ang may power sa pagbutang dira sa iya. Mamangkot kita diin si Engineer Michael Sliva. Si Engineer Michael Sliva acting general manager. So meaning nagbalik siya dira gyapon sa Basiwa sa iya nga division, no? Bombo Dennis, no? So meaning hindi to siya full acting capacity, full ang pagpungko niya. Hindi siya full-fledged GM. So mga 1 year man sa pagpungko. So kay director or sa kay Ma'am Hardin Bombo Dennis, no. So man nag-agi man sa proseso, sila abi sa Basiwa, no. Naibaluan naton nga ang sa management gintugyan na nila sa Prime Water, dibla, kay nag joint venture ang Basiwa. So sila more on monitoring na sila na subong Bombo Dennis kay ang structural naman ang kumbaga bala Bombo Dennis pila naman ang sila kabilog dira sa Basiwa ang nabilin ang mga key positions sa mga nabilin, so including abi ang general manager. Pamatian ta bala Bombo Dennis ang confirmation sa aton sa Bombo Radio ni Ma'am Mona D. Hardin bilang bag-o nga general manager sa Bacolod City Water District. Na-point ako sa nag-leader niya Friday board. Okay. Bali, ang nag-appoint sa imo, ang director, ang mga board of directors sang Basiwa. Yes.
ang board of directors sa Basiwa as per our charter. Saan ba yung oganing board, ma'am? Ng ato nga chairman, si Attorney Lorenzo Dilac, ang vice chairman, si Director Lawrence Villanueva, Director Rebecca Kilasul, kag Director Richard Zayco. So sa imong posisyon, since you are now the new GM, ma'am, sino bulos? Ang nagbulo sa ako. Yes. Sa ilang maagi pa kita sa proseso sa pagka-director, kay may ara kita proseso nga ginatawag na kung sa diin, ma-inform pa kita sa mayor's office, tapos maayo pa kita nomination pag different women's organization, represent ako sa women's organization. Kag matransmit pa kita sa city mayor for his appointment. So, medyo may proseso pa, hag medyo madugay-dugay, pero definitely, the position of the board of directors representing the women's sector is now vacant. Maybe before ako yan na-appoint na May pa lang, nag-tender na ako yan sa akong resignation. Oo. Sa May 5 ka, ma'am, nag-tender sa resignation. Okay. So, si Engineer Soliva, siya subong sa Basiwa? Now, he is still the department head of the technical department, particularly ang ato na contract monitoring unit. Kaya Japon ang head ng ato na contract monitoring unit, department head. Si Engineer Soliva, acting general manager siya. Kaya ang position ng general manager was vacant for siguro quite more than a year man kay pag-retire ni Attorney Carbon sa November 2020 until sang nagligad lang vacant ang posisyon sang general manager. Okay. So Bomboan, okay naman taguruan, no? At least balanta, yes, no? Bombo Dennis na matian naton. No, ang anay director man sa Bacolod City Water District kagkaron General Manager si Ma'am Mona Dia Hardin. Bilang background, nangin kapitan ina sa Bombo Dennis punong barangay sang barangay Filisa, and then amo na sa naging appoint dira bilang board of directors sang Bacolod City Water District, and then subong effective May 11, ginbutang siya nga general manager sa mga board of director sa Bacolod City Water District. So, Bombo Dennis, amo ning update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat, Bomboan Sindol Sorilia. So effective May 11, si former punong barangay, Mona Dia Hardin, amo ng general manager sa Bacolod City Water District. O kon Basiwa mga kaibigan. Siya sino daw magpungko, ang problema sa Basiwa daw, di mangyapon matagaan niya sa solusyon. Bastante matinlo, bastante kagtayuyon nga supply sang tubig. Kulo-kulo po sa panahon pagpalagad siyempre tutunan suna libre mga kaibigan. Yan pagkat yung mabalita. Bantayan nyo karon sa Bombo Hanay sa gabi. Sanbay na kamo sa Santos ng Rosario nyo lagad, Bombo Dennis Rubica. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios.
sa pag-ampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen.
O Jesus ko, patawara ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadalang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
Patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kagkapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan,
luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasaan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno,
Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen.
O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjad tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo #1.
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils, ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid Radyo Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Martes, petsa 17 sa bulan sang Mayo sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live kag live stream sa YouTube, indi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapanguna nato ng mga balita, 11 ka mga tapasero sang tubo ang naigo sang kilat sa Barangay Maaw, Bago City, sinigid lamang nga hapon. Isano sa 11 ka mga tapasero sang tubo nga naigo sang kilat kaina sang hapon no, dito sa may Barangay Maaw, ang iyara sa karon sa critical nga kondisyon. Iga-transfer ini no sa ospital diri sa syudad sang Bacolod, samtang ang napulo kaiban pa ang yara naman no sa Hiluay nga kaimtangan, malayo sila sa katalagman kag ginbolong no kaina sa may Bago City Hospital. Ining mga biktima ang ginkilala kanday Herson Subong, 32 anyos. Ining si Herson Subong amo gid ini siyang yara sa karon sa critical nga kondisyon, samtang ining napulo no yara na sa mayong kaimtangan sanday JR Blanca, 31 anyos, Susano Rojo, Reggie Subong, Leonard Luadro, Rodrigo Valota, Romy Diquinia, Melody Hoxon, Angelito Tamayo Jr., Danny Boy Alvarez, kaga Carlo Pilarta. Santo sa investigasyon sa Bago City Police Station, ang insidente no ang lagluntad kaina mga pasado alas 3 sa hapon sa Porok Concordia, Barangay Maaw, Bago City. Nakabaton sa radio call ang istasyon no nagikan sa Maaw Volunteer Rescue Unit nga among nagpahibalo na tuhoy sa pag-igo sang kilat sa na-11 ka mga biktima. Samtang ipahayag naman no ni Barangay Maaw Kagawad Jo Marie de Ocampo nga ang mga biktima ang lunsay ini sila mga tapasero sang tubo. Yara gid sila sa open field kaina no, didto sila nagatrabaho tibangod man sa hinali nga pagulan kaina. Ang tiyempo sa karon hindi naton mapakta no, although ka summer bala sa karon no, kag kung kaisa mambalta nga tuman gid kapaang init-init gid, pero kung kaisa hindi naton mapaktan kay nagainulan man. Tibangod sa hinali nga pagulan kaina, ang mga tapasero ang nagpasilong anay no sa idalom sa nga isa ka dikarga nga truck. Nali na lang ang mga ini nakabati sa nga pagsigabong kag kasunod na sini ang pag-igo sang kilat. Di wala naman na ulamid ang driver kag pahinante sa nga truck, bangod sila ang nagpauli kag nakahibalo na lang sa natabo sang sila ang gintawgan.
Pahayag no sa nga kagawad nga 3 ka mga salakyan ang gingamit sa pag-rescue sa mga biktima kalakip ng iya ka Mavro nga salakyan no ti ginalantaw sa karon sa nga mga otoridad nga posible no may nagagamit sang cellphone samtang nagapangilat. Ito na masami ang ginhambal no kung magpangilat hindi kita magamit sang cellphone, hindi magamit sa mga gadget, although wala pa man gid ina sa nga ano bala no nang scientific basis gid nga lalagson sang kilat ining mga gadget. Nagapanugyan no ang barangay Kagawad sa barangay Maaw nga likawan ang magpabilin sa open field o kung magpasilong sa idalom sa mga salakyan sa kaangay nga mga pagulan kag mas maayo no mga kabombo nga magpauli na lang sa inyo mga panimala. Trabaho ini no sa mga tapasero dira sila nagatrabaho sa open field na timing nga lang gid kay na kaya gapangilat kag nagainulan ti hindi naman ini no mga kabombo ang una nga beses nga may naigo no sang kilat dira sa may barangay Maaw. Ay sa nga tinalikdan nga mga binulan mayara gito sa nga nadulaan gid sa nga kabuhi no matapos naigo sang kilat. Sa karon ginalantaw nga mahimo nga ano no posible nakapauli na ang napulo ka mga tapasero bala nga wala gid man maayo natamaan hindi gid man malala ang ilang kondisyon samtang ginaasikaso naman no ang pag-transfer sa Bacolod City kaya Herson Subo. Dugay aton pag-check yaron sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton kung kamusta to ang sitwasyon no ni Herson Subong kayara gito siya kaina sa critical nga kondisyon kon kamusta ang iyang medical bulletin kag kung nakapauli na gid man no ining napulo ka mga tapasero nga naigo man sang kilat. Aton man pagakuhaon ang dugang nga detalye no kay Bombo Gracelyn Lobaton tuhoy sa turnover of command sa pila ka mga opisyales sa Bureau of Fire Protection Negros Occidental. At 26 anyos nga lalaki dakop sa bypass operation sa Bacolod Police Station 7. Sa 19 anyos nga lalaki no sa may Don Salvador Benedicto ginbono sa baylihan. Samtang sa syudad sang Escalante sa 23 anyos nga lalaki ginluthang sa baylihan man. Ining natabo nga puro sa baylihan ini nagkalatabo ining mga insidente apang no lainanay ini sila kay ining insidente sang pangbuno dito ini natabo sa Don Salvador Benedicto samtang ang insidente sang pagpangluthang natabo naman yan no sa may syudad sang Escalante. Aton dugay-dugay kuhaon ang dugang nga reports no kon detalye tuhoy sinasambit nga mga police reports kay Bombo Gracelyn Lobaton. Sa Balita Nasyonal, buwas nga adlaw no igaproklamar na ang mga winning senators. Una naman na ginanunsar sa COMELEC no nga buwas nga adlaw igaproclaim na ang Magic 12 no ginatawag nila nga Magic 12 ang top 12 no nga mga nagapanguna sa senatorial race ini nga 2022 elections. Samtang una naman na gina-anunsyar sa COMELEC nga ang mga winning party list bala iga-proclaim naman sa Webes no. Webes nga adlaw Mayo 19 apang gin-postpone ini sang poll body. So postpone dayon niya buwas no ang proclamation sa mga senador samtang ang proclamation naman niya sa mga party list is iga-postpone. Postpone ini sa masunod nga semana no kaya ang ang sabahin sa Lanao del Sur no mayara pa to sang mga madumduman yung sa tinalikdan nga semana no gina-declare to nga failure of election sa may Tubaran, Lanao del Sur bangod sa may mga ginamo iga-resume pa no ang canvassing sang party list candidates sa May 25 sa masunod nga semana matapos ang special election sa Lanao del Sur nga patigayunon sa Mayo 24. So lauman ta lang this week no, buwas gid nga adlaw ang proclamation sa mga winning senators. Sa patag naman kita sang hinampang no, antes naton pagakuhaon ang mga report ni Bombo Gracelyn Lobaton kasubong man ang sitwasyon sa karon sa syudad sang Bacolod subong adlaw sang Martes. Diri kita mga kabombo sa balita sa hinampang partikular na sa nagapadayon nga Southeast Asian Games. Nakakuha liwat sa isa na naman ka gold medal no para sa pungsod Pilipinas si Olympian Kurt no Barbosa sa bahin ini sang taekwondo. Nagapadayon sa karon nga 31st Southeast Asian Games no didto sa may Hanoi, Vietnam. Ini na ang ikaduha no nga gold medal nga napauli ni Olympian
Kurt Barbosa no para sa pungsod Pilipinas. Hindi man mapunggan ang padayon naman yang pagsanyog no sang world champion nga si Carlos Caloyulo sa patag sang gymnastics matapos nakuha sini ang iya ikalima no 5 na nga gold medal kahapon sa nagapadayon man nga 30th o na 31st SEA Games no dito sa Vietnam. Ang panibago nga bulawan nga nadag-an ni Yulo ang nakuha sini sa gymnastic men's high bar event. Karon si Yulo mayara sa 5 ka mga gold medals kag 2 ka mga silver medals sa SEA Games. Ginalantaw nga magalabuot sa kapin na 1.8 million pesos ang cash incentive no nga makuha sang Pinoy gymnast ni Carlos Yulo matapos ini nakuha ang 5 ka mga gold medals kag 2 ka mga silver medals. Ay santo sa individual medals no sa SEA Games mga kabombo mayara ina presyo mo ang kada medalya bala nga mapauli sang isa ka atleta at isabahin sang SEA Games no ang isa ka gold medal is equivalent ini siya sa 300,000 pesos. Ang isa naman ka silver medal 150,000 pesos kag ang isa ka bronze medal ang nagabalor sang 60,000 pesos santo sa Republic Act 10699 o kunang National Athletes and Coaches Incentives and Benefits Act. 5 nga daan ka gold medal to ang napauli ni Carlos Yulo ang nakuha iya sa SEA Games. Hambalon tabi 5 no gold medals times 300,000 makakuha ini siya sang 1.5 million pesos sa 5 pa lamang ka gold medals kag 2 ka mga silver medals nga tag 150,000 kada isa 300,000 so 1.8 million pesos tanan ang ginalauman nga makuha ni Carlos Yulo. Magluwas dire base may maghatag pagid sa iya personally no mayara daan iban nga nagahatag bala naga-offer man sang ilang nagahatag man bala cash incentives kag iban pagid nga mga incentives personally may mga brands abi nga mag-offer sang endorsement so we don't know. Apang subong aring 1.8 million pesos sure na gini nga makuha ni Carlos Yulo magpauli siya sa Pilipinas. Matumduman yun no sa Olympics bala last year mga kabombo si Heidelin Diaz nakakuha to no si Heidelin Diaz ang gold sa patag sang weightlifting. Kaga first time in history ginaiya sa patag sang Olympics nga nakakuha sang gold ang pungsod Pilipinas. Grabe gitong panginugyaw sang halos tanan nga mga Filipino no. So aside sa cash incentives sadto kay Heidelin Diaz, may mga nag-offer pa to sa iya sang nagkalain-lain nga mga brands bala no, nagkalain-lain nga mga promo. Damdamo to nagatag sa iya like unlimited milk tea for a year. Mayara ma to libre nga flight no, kon libre nga travel sa airline, masakay siya abi sa eroplano, wala siya sang bayad. Pagari no, may nag-offer man to nga mga oil companies kay Heidelin Diaz no, libre ang iya gasolina for a certain period of time to ti makabulig-bulig ginaya especially subong nga daan nga asod-asod ang ginapatuman nga oil price hike. Isa lamang ini sa mga benefits no mga kabombo aside sa cash incentives damo-damo gito yan nag-offer kaya Heidelin Diaz kaya Olympics kaga labing una nga gold nga daan sa nga pungsod sa nasambit nga kompetisyon ti ari sa SEA Games no. Dako naman ini nga kadalagaan ang makapauli ka sang 5 ka gold medals kaga 2 ka silver no. Kaga bantayan ta kay basig madugangan pa ini sa nagikan man sa iban nga mga athletes sang Pilipinas kaya nagapadayon sa gihapon no ang pungsod sa paghakot sang medalya. Sa karon nagapabilin sa ikatatlo no nagapangatlo ang pungsod Pilipinas sa medal tally sa SEA Games nagapanguna ang Vietnam no nga mayara sang 216 ka mga medals, 95 ang gold, 59 ang silver, kag 62 ang bronze. Ang Thailand ikaduha no mayara sang 38 gold, 40 silver, kag 63 ka bronze, di mayara sa karon sang 141 ka mga kabugusan nga medalya ang pungsod Thailand. Tinagapangatlo no ang Pilipinas, 119 total medals, 33 ang gold, 37 ang silver, kag 49 ang bronze. Ginasundan no sang Singapore ang Pilipinas, Indonesia, Malaysia, Myanmar, Cambodia, Brunei, Laos, kag Timor-Leste. Third no out of 11 sa karon ang Pilipinas. Ang SEA Games sa Hanoi, Vietnam no ang tubtob pa man sa Mayo 23, tubtob pa sa masunod nga Lunes.
52 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 ang gabi. Siningation ato na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kasubong man ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, mayong gabi, please come in. Bombo Jaire, mayong gabi, live kita subong sa Dalan Lacson. Kag very smooth ang traffic, no? Sa sininga tinion, kag ang aton sininga tempo, Bombo Jaire, medyo may paggulugalom lang sa aton sininga kalangitan dire sa Barangay Mandalagan, no? Kag ang south naman, Bombo Jaire, ti magulugalom man. Amo man kagina sa norte nga bahin, medyo maduluman ang kalangitan ta, but naka-experience mo kita sang gamay nga init, no? Kagina sang aga. So subong, hindi man gid mahambal nga ginot-ginot, but gabi siguro mo siya pero tigid ka paang, no? Ay tungod man sa pagninpot nga manutapos naman ning summer season. So aton nga mga kauturan ang nagapapuli naman subong sa ila sini nga mga puloy-an, no? Kayo bago lang ginatapos ang ilang trabaho, especially ang mga nagatrabaho wala sa mall, no, diri sa syudad sa Bacolod. Kaya ang iban, kita ta mga dalaga kag soltero nga nagalabay-labay pa di mo sa akong likod. So kabalo ka naman kung ano rin sa likod ta na mo Jaire. So amo gani Bombo Grace, no. So hindi nato mapaktan sa karon Bombo Grace ang lakat bala sa panahon how, no, kay kung kaisa init pero nagainulan man do ka hindi na ito mapakta, no? Kamusta ito, Bombo Grace? Atong mga nagkala-igo sa nga kilat sa bahin sa nga Barangay Maaw sa syudad sang Bago? Yes, so Jare, until now, no, gina-monitor pa ni sila under observation mga pasyente no, nga nabili dito sa Bacolod, Bago City Hospital, Pulo sila kabilog. Kaya ang isa diri gin-transfer, no, sa BAMC o sa Bacolod Adventist Medical Center ning si Harrison Subong, ang isa sa 11 bala nga ginakabi nga critical ang iya nga kondisyon. So posible nga ang kilat pala nga nag-igo sila nga 11 kagina dito sa Purocorco dyan, Bobochaire sa Barangay Maaw sa syudad sang Bago, nag-igo gid sa iya, no? O kung natamaan gini siya kay sa iya ginatuon bala Bobochaire. So sa aton nga mga kapulisan, ang report nila especially sa pagpakigangot sa Deputy Chief of Police ang Bago City Police Station kay Police Lieutenant Joseph Haro, no, ang ila sini nga record na una pulo lang ang mga persona, but they found out nga 11 gali ini ang gin rescue, no, padulong sa Bago City Hospital. So ginahibalo pa nila kung sino ni ang isa, Bombo Jaire, but sa listahan sa ngaton sini nga Barangay Kagawad nga chairman man sang ano ni panawag, DRRMO bala, no, dira lang sa Barangay Maaw, Bombo Jaire. 11, no, ang nalista, no, hindi siya pulo. So confirm nga 11 gid ang naigo sa kilat kagina alas 3 ang hapon sa Purokon Kurja, Barangay Maaw. So Bombo Jaire, aton lang i-recall ang mga pangalan nila, no. Si Romy de Quinya, 42 anyos. Ini si Robin o kung si Reggie Subong, no? Reggie Subong, amo ni isa sa mga taginado ano man makabig ng bala mo siya nga magasulod man kay Harrison, no? Kay may pilas ni siya mo. So wala pa matungod kid kung diin ang pilas niya sini. Si Reggie Subong, 21 years old. Si Carlo Pilarta, no, 30 years old. Angelito Tamayo Jr., 38 years old. Rodrigo Valyota, 36 years old. Si Leonard Luardo, 20 years old. Kapito si Danny Boy Alvarez, 29 years old. Kawalo ining pinakakritikal sa tanan si Harrison Subong, kag 32 niyang iyang edad, Bombo Jaire. Si Melody Hoxon, 33 years old. Si Junior Blanca or JR Blanca, 31 years old. Kag ang isang wala na lista nga sa listahan sa Barangay Kagawad, Bombo Jaire, nga nagdulong gid sa ila, si Susano Rojo, no? Susano Rojo, araman sa edad nga ang 30, no, dira 30s, Bombo Jaire.
So ang ila sini nga sitwasyon subong ato tong mga pamilya nila, limited lang to ang makasulod, ang iba nagahulat sa gwa. So under observation pa ini upang mapuli itungod nga hindi bala consistent no ang ilang maayo nga pamatsyag. So that's why ang mga doctors dito sa Bago City Hospital nagdesisyon nga pati ni rondanay ang mga pasyente nga ini. So kaana na karon update ining isa ka critical bala si Harrison Subong nga advice subong sa Grace sa Bacolod no nga ospital ining si Subong. Yes, si Subong sa Bacolod Adventist Medical Center, Mamo Jaire. So kuan na karon sang update kamusta na ang iyang medical status no kay agina gindali-dali siya nga madala diri sa Bacolod City kay subo man Mamo Jaire nga 11 gini sila wala na pasulod no sa talatapan gid bala sa sulod sa hospital sa Bago City. Amo gani Bombo Grace maayo lang gid kaya makambal kita no nga although nagapabilin nga admitted dining napulo dira sa Bago City Hospital apang mambal naton nga malayo sila no sa katalagman ginaobserbahan pagaling sa karon kung may mga iban sila nga mga mabatsyagan no ini lang gid ya ining si Harrison Subong sa karon ang mambal naton nga do fatal gid ang naagom nga pila sa pagigo sa nga kilat. Kag according kay Police Lieutenant Joseph Haro Bang Jaire, launa nagsugod ni sila mo sang ilang obra and then after that nagamat-amat na padulom ang kalangitan. So nag-abot ang ining ulan kag unexpectedly siguro Bang Jaire no nga nagkilat pala. Dili na nagpasilong ni sila sa likod sang truck no. Sila ni nga na biktima no kung naigo sang kilat. So actually may mga upod pa na sila pero wala nang upod sila pasilong niya. Yung nangita sang iban nga pasilungan. So that's why ining mga nagpasilong sa truck amo gid ang nagkala-igo o kun salama gini sila nga 11. So ang witness dire Bang Jaire nga nagbulig man gani no sa pagtawag sang rescue amo ni ang ilang driver no driver sang truck at the same time ara man ang helper. So na-witness gini nila nga duwa ang natabo sa ining 11 ni ka mga biktima nga naigo sang kilat kaina. So bali Bombo Grace, sa truck gid yan nag-igo ining kilat o kun sa ila gid mismo Bombo Grace santo sa payag sa mga witness? Actually, Bombo Jaire sa ila gid no mas maamagon ini sila kaysa sa truck no kaysa sa ila gid pasilungan. So sa ila gid kay ang ila sining tupad posible man kay syempre nagatapas na sila mga espading no so maka-attract bala sa kilat no o amo na ang isa sa mga factors kag isa pa gid posible nga may mga cellphone sa sila but hindi na siya confirm kung may ginagamit sila nga cellphone during that time kay kung ano pa gid mo Jaire no ara pagid sila sa open field. So amo na mga tatlo ka factors nga ginalantaw sa aton mga kapulisan at the same time sa mga tawo no nga nag-rescue na bala sa ila nga naigo gid sila sang ining pagkinilat kagina. Mamo Jaire pamatian ta ang pahayag sang Deputy Chief of Police sang Bago City Police Station si Police Lieutenant Joseph Haro. According sa aton to nga mga witness, may witness kita ang driver ma'am sang truck nga ginagawa nila. Kasi ang dua ka witness ang driver kad ang iyang helper mga 1 PM pa lang kanina nagasugod na din sila obra dito tapos ang tubo. Kad mga around 3 PM gulpi lang nga nag-change ang weather condition, nagdulom ang kalangitan, kagulpi lang nagtupa ang mabasog na ulan. Pagtupa ang mabasog na ulan, tungod nga open na ang area kay kampo, wala din sila sing mapasilungan, kaya naghingagaw sila ang mga mga aton ng mga biktima ni naghingagaw panago sa may kaya raman ang truck na tanggali na sa tubugan standby sa kilid ng kampo mo. Naghingagaw sila panago o kung pasilog Actually ma'am, sini sila kabilog. Galing kay ang anam guro nag-separate sa ila kay nangita man niya kay magutok man sila guro sa dalan sang sak. Nangita sila ya iban nga pasilungan kag mga gulpi lang kuno nagpangilat. Kag ang aton nga driver ni kay araman sila ya sa babaw di kapungko sa iya to nga manubela kag sa babaw tang sak. Kalkid ko no sa iya nga sa iya lang bintana sang iya nga sak.
amo to nakita na niya ang mga biktima ni ang pagpangilat na nagkamang pag nag-ugayong. Oo. At nakakamang pa na sila gali. Oo, kay nasimple sila nga Manila ang ila kaugalingon na makabangon sila. Oo. So sa unsi ni sir, isa po ko to ang critical si Hilton Subong, sir. Yes, ma'am. Kaya amo ni sa kuno kagina pag-abot sa aton nga investigador amo ni sang gina-revive, ma'am. O gina-revive sa sila gina sa iya nga breast. Oo. Makasurvive. Oh, sa iyo, sir, nga sa unsi sila, siya lang ng isang critical sir. So, rin mo na yung parte. Basi siguro, ma'am, amo ni siguro mamang daw dito biglang igo sa iya Oo. Siya biglang naanan gid sang sang kilat ang naigo gid bilang sa iya gid medyo tawag ng sentro ang pagkaigo. Ang aton gid naman siguro kay tungod na open na mga area, sa open area daw prone din na siya sa mga lightning strike mo. Tapos mga according man sa mga istorya sa aton mga kapigulangan sa una, I don't know kung tuod siya, true siya, ang kung may mga alakal nga ginadala ng mga pointed ko mga object. Tapos kung ara ko ng mga gadgets, sira nga mga tapos na sa cellphone naton. Alam na sa kuno sang silat. Pero for the information nga na po, sir, ang truck na ini, kung nalang isang tabo, kung managpuno pa lang. Managpuno pala siguro, ma'am, kasi sige pang ilang damo kay kung napuno na niya, kasi walang makatabo, nakalakat ng truck pag nagdulong na sa yun na sentral nila yung ng tubo. So, napasilong sila puro kay Paway sila, tapos kung nagpapani kung matapos sa ulan. Yes, ma'am, kay sige pang panapas nila, kada tapos ang tapas ni karga nila dayon sa sa truck. Ang very prone gid bombo Grace Lee no sa mga pag-igo sang kilat, especially amo gid ining mga nag-obra gid sa kampo no kay open field kag hindi ini nga daan ang first time nga natabo ini dira sa may barangay Maaw Bombo Grace sang tinalikdan may naigo man to sa nga kilat no nga nagatrabaho man sa kampo kag nadulaan gid to sang kabuhi. Yes, Bumujairi, amo ni sa bala ang risgo no kung nag-obra ka sa kampo kay mainit man. Magainit man ang tiyempo, nagaulan, ubra kaya Japon sa kampo. Tiaring pinaka-worst gid no ang pagpangilat pala. Amo ni ang delikado gid no para sa aton mga kauturan sa sa tawag yang nga init kag ulan ti kung kapoy ka gid katama pas mo lang imo sini nga madangatan ba kung kilat do isahon ka lang gini mo jayri nang luya gid no ang mga patients bala no kasi syempre lain man gid kung makilatan ka kag i-compare mo bala sa kurente ka lang bala sa saksakan da bisang imo nga charger da or nga no how much more nga thunder or gid ang kilat gid nag-igo sa imo mo jayre. Correct gid Bombo Grace no. So hopefully masalbar no ining si Herson Subong nga sa karon yara sa critical nga kondisyon kay unexpected man nga daan no. Maskin mo nga halong Bombo Grace no ikaw gid yang nagson sang kilat no. Do ko ba hindi gid kita makalikaw bala no kag hindi mo gid ma-expect ya kung sano ini mag-aabot ining pagpangilat. Yes, Bumujairi, ning lightning strike incident nga ini, wala man ning gina-expected nga amo na bala ang iguon niya, 11 ka mga tao. So, mahimo ta siguro dason, kung preventive na lang kita, no, kung gapangilat manggid, di kita Bumujairi magtinir sa open bala nga area, and then di kita maguyat sa mga makapa-attract no sa kilat. Just like ang mga matalom nga bagay kag mga cellphone, especially sa mga kabataan, tabi sila lagi sa balay mo dyan, may mara pa nga igo sa kilat mo. So, amo lang gina siguro aton nga halungan sa dason mo dyan. So, mo dyan, makadto naman kita sa Takabalita, no? Diri sa pilog nga probinsya, sa bahay naman sa Bureau of Fire Protection. So, nagpatigayon na sila sa turnover of command of relinquishment of post and assumption of duty. So, ang nag-preside sini, amo ang Provincial Director sa Negros Occidental Bureau of Fire Protection, si Fire Superintendent Kim Celesio. So, according kay Sir Kim Celesio,
nga ining tawag nga turnover command doon na santo man no sa COMELEC man bala tapos naman ang eleksyon. So ang pila ka mga cities no diri sa Negros Occidental ang may bag-o ka mga fire marshals pamudjayre diri sa Victoria City, sa San Carlos City, sa Ciudad San Silay, Ciudad Santa Talisay, kag sa Sagay City. So ang ining pag-turnover of command, bunga man ini pamudjayre sang duha bala ka mga officials, espesyalmente sa probinsya sang Capiz kag probinsya sang Iloilo kay ang duwa nila ni ka mga officials sa duwa ka mga probinsya magapatigayon sang schooling. So diri sa Negros Occidental, diri sila nagwa no sa mabulo sa duha. So ang fire marshal sang Victoria City nga si Fire Chief Inspector Jenny May Masip Bomojayre, mangin caretaker siya no sang Office of the Provincial Fire sang Capiz no. Kag ining si Fire Chief Inspector si Jojo Aldeguer no halin na siya sa San Carlos City no nga fire marshal kag assign naman siya sa probinsya sang Iloilo na bilang caretaker Bomojayre. So ining duha ka mga fire marshal so absent na sila sa amo nga mga opisina diri sa Victoria City kag sa San Carlos may mga bag-o man nga masulod sa ila so diri man lang Bomojayre ginkuha no ang mga mabulos sa ila. So Bomojayre ang mga bulos kay Ma'am Jenny May Masip as former sang Victorias nga fire marshal amo si Inspector Rodney Nadal no si Inspector Rodney Nadal samtang ang magabulos naman kay Sir Aldeguer na former fire chief or fire marshal no sang San Carlos City amo si Chief Inspector Rufino Taniedo no Chief Inspector Fire Chief Inspector Rufino Taniedo. Samtang Silay City, doon nag-swap lang na sila dili Bomojayre. Sa Silay City, ang bag-ong na-assign dira amo si Senior Inspector Jovelyn Zamar, no? Si Senior Inspector Jovelyn Zamar, Silay City. Samtang sa Talisay City, amo si Senior Inspector Maricel Cordero, no? Siya nang bag-o sa Talisay City nga fire marshal. Si Senior Inspector Maricel Cordero. Sa syudad naman sang Sagay, Bomojayre, ang magabulos amo ni ang deputy sa Deputy Fire Marshal no sa City Fire Marshal sa Bacolod City, Bomojayre. So at the same time, siya ni ang ang commander ng Special Rescue Force Negros amo ni si Inspector Mark Angelo Caligdong. So siya na mabulos sa kay Sir Nadal sa Sagay City, Bomojayre. So amo na ang mga bag-o no nga fire marshal nga gin round and round lang gid bala Bomojayre para matatapan gid no ang mga nabilin bala nga opisina tungod man sa patigayon no sang duwa ni ka mga tag-as nga opisyal sa ibang nga probinsya nga mas schooling sila kay ilang man na Bomojayre requirement no amo na sa Bomojayre pamatian ta ang pahayag ni Fire Superintendent Kim Salesio ang Provincial Director sang Bureau of Fire Protection Negros Occidental. May assignment ng aton yung mga ibang hipid diri sa Negros. Well, ang aton una is ang aton happy sa Victoria, si Chief Inspector Jenny May Masip. Yes. City Fire Marshal natin sa Victoria's Fire Station, no? Oo. Gin-relieve siya kay ma-reassign siya with a, na-apply naman ini sa COMELEC as, sa caretaker sang Office of the Provincial Fire Director Capiz. Oo. Tapos si Chief Inspector Vinci Jojo Aldeguer, City Fire Marshal sa San Carlos City, amo ang caretaker man sa Office of the Provincial Fire Director sa Iloilo. Oo. So ang mabulo sa kay Chief Inspector Jenny May Masip sa Victoria City, si Inspector Rodney Tinadal.
dating hepe sang Sagay City Fire Station. Tapos ang mabulos kay Chief Inspector Albiger sa San Carlos, amo si Chief Inspector Rufino Tanido Jr. Amo ni siya ang outgoing man nga City Fire Marshal sang Silay City Fire Station. Tapos ang aton mabulos kay Chief Inspector Tanido sa Silay City, among aton hepe dati sa Talisay City, si Senior Inspector Jubilin Samar. Siya ang mabulos subong sa Silay City as acting City Fire Marshal man. Oo, ang mabulos kay Senior Inspector Jubilin Samar sa Talisay City, ang halin ini siya sa regional office. Actually, sa acting chief ni siya sang RIAS naton, o Regional Internal Affairs Service, si Senior Inspector Maricel Cordero. She will be replacing Senior Inspector Samar as hepe sang Talisay City Fire Station. Ang mabulos naman sa kay Inspector Nadal sa Sagay City is Inspector Mark Angelo Caligdong. Muna siya ang aton Deputy City Fire Marshal sa Bacolod City as well as the Commander sang Special Rescue Force Negros naton. He will be replacing Nadal sa Sagay City. Amo na siya ang major changes naton subong diri sa Negros Occidental sa mga hepe naton kay tungod na nabakyum ang aton nga mga provincial fire director sa iban nga probinsya kay schooling ni sila, so automatically relieve ni sila pag nag-schooling. So nagkuha diri sang opisyalis sa Negros Occidental. Kag ang iban nang may mga officers kita nga naglapaw naman sa 2 years. So amo na nga gindala na lang sila sa Rigodon ni sa aton nga mga key officers diri sa BFP sa Negros Occidental. Kung may isa gali sir nga mag-schooling, sir, do kadamo kita maidog, no? Ayos man kay ginakulang kita sa opisyalis, so pakaptan ginisang kwan sa ang ato na nga duha ka provincial fire director sang Capiz kag Iloilo. Officer senior executive course na ni sila. Promote sila. Hindi, may sila ma'am, may 1 year na schooling ma'am, mandatory schooling na ma'am. So, mo na nga ginretisan sila to sang duha ka officers. Mo na nga nagkala vacuum ang aton mga posisyon diri sa Negros Occidental. Okay. Managali sir ang reason sang ining reshuffling or turnover of command man sa pila ka mga officials. Yes, ma'am. So sir, subo, kamusta man sir ang bilog nga province ng Negros Occidental sa inyo talatapan sa Bureau of Fire Protection? Well, recently, bago lang kita katapos sa pagbantay sa aton nga election, national kag local election. So far, wala man sang may mga untoward incident related sa election. We are now preparing for Orsite na, diri bilog nga Region 6. As of now, and ga-prepare ang aton nga mga tanang kabomberohan kay may inspection kita sa operational readiness ang aton nga probinsya, not only sa province kundi sa bilog nga region. Kaga recently, we have activated the dental clinic sa Bacolod City Fire Station. Yes. That will cater sa mga aton kabomberohan kag sa mga immediate families ang aton kabomberohan makabulig sa services, sa dental services sang diri sa Negros Occidental. Dental clinic, sir? Yes. Okay. Sige. May harap pa ka sir nga dugang mensahe sa bilog nga mga katapo sa Bureau of Protection diri sa Negros. Ang aton na lang is always i-continue naton ang pagpanerbisyo, especially ang pag-prevent sa mga occurrences sa mga fire incidents sa aton probinsya sa pamahagi sa mga aton nga mga programa kag aktibidad, especially sa aton nga Oplan Ligtas Pamayanan. Kagang aton kay isa program sa aton tagsa-tagsa ka mga stakeholders diri sa probinsya. Paghalong kita kag sa tag-ilinit subong sa tanan nga pumuluy diri sa aton community sa Negros Occidental, maghalong kita sa agad ginawa kay subong tama gi kainit, maghalong kita nga hindi ma-accidental mga fire incident sa aton panimalay kag di fire safe aware gid kita perme. Tinormal malang ini Bombo Grace, no, ining reshuffling bala, no, sa bahin sa BFP, di lamang Bombo Grace sa BFP, no, kundi sa mga uniform personnel gid, no, in general.
Pamo Jaire. So, tsakto na lang hambal mo. So, may ara ginaya sang reshuffling after 2 years, no? Pero may ara man nga makambal ka bala nga kinahanglan sang isa mag-schooling. So, requirement na nila. So, mag-a-adjust naman ang pila ka mga officials. Just like bisa Bureau of Fire Protection diri sa Negros Occidental. Kabalo ka ba mo, Jaire? Diri sa aton, sa Negros Occidental, ano kita? Wala kita gakulang sang tao. Sa iba niya nga probinsya, muna yung ginakulang. So that's why, kung may mga augmentation, hindi sila nagakuha sa Negros Occidental o kung sa syudad sa Bacolod. So just like in Bureau of Fire Protection. So may lang gani kay wala sang nablangkohan, no? May nagapungko gid sa mga Bureau of Fire Protection nga office diri sa aton diri nga mga kasyudaran, no? O kung municipality man sa Negros Occidental. So manami man kay ang ilang mga operations, mga preparations ara gid sa gahapon wala na yaga kapatahin, especially kung ang ginastoryahan wala mo Jerry ang security sa mga katawhan against sa sunog kasi iban pa nga mga calamities. So mo Jerry dugang tapag ining duwa ka police reports pala ining mga baylihan ni nag-resume naman no? After sa 2 years pala nga wala kita ya sa ginapatigayon nga mga bayli-bayli para sa mga uma pala po Jaire. Amo gani mo Grace? Pombo Jaire. Sige Bombo Grace, go ahead. So may ara naman sang stabbing incident, kag shooting incident nagluntad no sa norte nga bahin sa aton nga probinsya. Kung balay kato kita sa shooting incident no natabo ini sa syudad sang Escalante. So pilason ini ang biktima kag timing man no nga ining biktima mo Jaire arabi sa baylihan no diri sa syudad Dispuhan dito sa Umaya baylihan. So tabo ini sa Barangay Washington sa Escalante City kag ang suspect diri amo si Ace Lobaton, no? Ace Lobaton. Pares ka mo palido, Bombo Grace? Basi pa nitiyan, ikaw mo na mga Lobaton mo dyan, parinte ko na pero hindi ko na siya kilala. So, wala mo Jaire. Si Ace Lobaton, nga taga Barangay Old Poblacion, Escalante City. Samtang ang biktima diri amo si John Mark Cambot. No? John Mark Cambot, nag-edad sa 23 anyos, kag-residente na siya sa Bonturanon Housing, Barangay Washington, sa among nga syudad. Nagagawa sa initial nga investigation, Mama Jaire, nga ining suspect may ara sang armas pangluthang, no? For, ni siya, caliber 45. So, ni siya, Mama Jaire, nagpalupok 5 times, no? Sa victim, kagining victim, nag-sustain siya sa gunshot wound sa iya sa ining left arm. So, pilason lang ini siya. So, ang victim, Mama Jaire, sang natiruhan, may witness ini. So, ang witness na pilasan man gani, no? Kag, ang ining suspect, Bombo Jaire, wala ni siya madakpan. So, ari pa niya sa subong sagwa. Ginapatagayon magaling hot pursuit operation sa iya, no? Kag ini sila nga duwa, wala man di kuno sang obra, no? Sa tion nga ani sila sa baylihan, amo to natabo ang shooting incident, wala pa ni nabalaan kung ano ni ang rason kay gulpi malang ni naglusot ang suspect ka nagpalupok, no? Kag giniko yan ang biktima. Bombo Jaire. So, subong okay naman ang duwa ka victim, no, dala ning witness. Pero ining suspect hindi gini makaluwas pagkapasakaan ni siya sang kaso. Bombo Jaire. Frustrated murder ng kaso nga ikapasaka ni sa iya. Ang kaso, madakpan niya siya sang mga kapulisan sa Escalante City. So Bombo Grace, posible nga kilala na ining duha no kag mayara lang sila sa nga daan nga hiligot namo nang isa sa mga ginalantaw nga motibo sang iya pagpangluthang. Yes, posible na ba mo Jaire nga kilala na ni sila, may mga grudges na sila siguro kag naglamot sa punto nga sa belihan pa sila nag-enkwentruhan ay victim di dumiilinnan pa nimo
amo na ang nagagawa man sa investigation. So wala nakapangaman mo jari may lang gani kay ang naigo bala nga parte sang lawas ya hindi gid man nga critical no, hindi ya major parts ang iyang nga lawas ba mo jari. So ba mo jari pamatian ta ang pahayag sang investigator in case no, si Police Corporal Shenlyn Nueva. During sa ila kapistahan, ma'am, sa may Barangay Washington, gulpi man lang na, ma'am. Oo. Gulpi lang na nagpalapit ang suspect sa biktima. Tapos? Gapintiro ya si suspect, ma'am. Tapos ang witness, pinpilit niya nga pugnan ang suspect. May waikit na palupok sa kalima ka beses. Oo. Ano man, sir, ang gamit nga armas pangluthang? So, na-recover naman dito sa area, ma'am. Ang basiyo nga mo nakita, caliber 45 ang basiyo, ma'am. Oh, okay, oo. Mo na yan? Ano ni sir ang victim, sir? Pila ng pangidaron? 23, ma'am. May asawa na siya? Wala, ma'am. Ang suspect, yes, sir. Identified niyong suspect? Yes, ma'am. Identified naman, ma'am. Oo. Pila na ang edad niya, sir? Pila ng edad niya? Mga 20 yata ang pangidaron sa suspect namon. Oo. Sa likod ni sir sa pagpangluthang, sir, kaya di ba gulpi lang siya nag-ulhot kag nagmiro? Oo. Ano ni sir ang motibo ya? Identified pa namon sa buong, ma'am, kay hindi pa na ako makuhaan gid nga tali ang mga biktima kay ara pa sa hospital. Oo. Ginakuan ko pa kung ano gid ang motibo nga nagulpi lang sa pero sa initial ko nga istorya nagulpi lang gid kuno na ang ang suspect. Okay. So ining suspect ni nadakpan yun ni sir? Wala, ma'am, kay why na to sa iya area, sa iya lugar. Ano ni sir, ang victim kamusta sir? Sa subong, ma'am, ginrepair sa Bacolod kay may way kagwa ang bala sa kaya kamot. Sa kamot man lang. Kamot o kag ang mga namay ara sa lawas igo pero the place lang. Oo. Dason ining victim naga-saot-saot ni siya? Oo, saot na sila. Upod to sa witness. Oo. Okay. Pista gali ito. Sa Barangay Washington. Oo. So, ining suspect, sir, may mga upod pag siyang iban, pag-escape yan, sir? Sa witness, duha man lang sila, pero yung pamangkot ko ang witness ng sino, may isang kilala sa isa, sinasama na kilala ya. Oo. Okay. So, amo na, subong, ginahunting siya subong. Oo, ginahunting siya subong sa mga tropa namon, ma'am. Oo, kaya napasaka, ginikaso. Mapasaka ginakaso yung ang biktima ba? Frustrated murder ang amon i-file ko. Depende na sa fiscal kung ano ilay, Oo. Sige, ano ni sir ang obra sa victim, sir? Wala, ma'am. Kwanto man mga sultiro, kwan. Ining suspect? Grupo daw, wala man. Wala mga obra. Tabang-tabang naman guro anay. Oo. May inim na ni sila nga duwa? Ang biktima may ilim na. Mga bata pag ganito Bombo Grace no, kag especially nga daan sa karon may ginapatuman nga Comelec Ganban pero may ara saya dala nga armas luthang. Sakto na gina Bobo Jaire no, kag wala pa mga obra kaisog tani ipakita man sa pagpangita man sang obra Bobo Jaire. Amo gid Bombo Grace base mga estudyante pa iniguro tiya. Kamusta naman tiya Bombo Grace sa baylihan man tong isa ka insidente? Ano ini stabbing incident? Yes, Bombo Jaire, isa naman ni ka-stabbing incident sa baylihan man Japon ang venue. So, dami-tani kong party-party lang pero kay lain na niya ang bunanay ba lang hatawag upon pagluthanganay. So, Bombo Jaire, ang victim dire amo si Crisanto Elmetanyo. Crisanto Elmetanyo, nag-edad sa 19,
kag residente sang Purok Humayan, Barangay Bagong Silang, no, sa Banwa sang Salvador Benedicto. So Bamojaire, ang ining Barangay Bagong Silang, ano, may tenga fiesta man dira abi, kag sa initial investigation according kay Police Lieutenant Everly Canto, ang Deputy Chief of Police sang Salvador Benedicto, nga ining biktima nagasaot-saot man ikono Bamojaire. So may nagbuno ni Seiya without any provocation o duro gamo bala nga nagistoryahanay paabi. So ang gamit nga pagbuno sa kasundang ni nga may kalabaon 10 inches from tip, no, asa sa handle bala Bamojaire. So naigo ning biktima sa iya nga abdomen. So gidala man sa ospital kag makita sa litrato, no, nga gintagaan man siya sang treatment ni. So Bamojaire pilaso ini siya kag ining suspect sado aloy-an nadakpan, no, Bamojaire. So ang suspect kali unidentified pa, no, amo na ang information nga nakuha tabat bladed weapon Bamojaire sa ginagamit sang suspect ang na-recover ang bladed weapon but the suspect nga naghimo sa ning krimen wala na sa scene sang incident sa dadayon. So bali, Bombo Grace, ang sospetsado nakapalagyo, wala pa siya Japon natakpan, kag na-identified pa? Bamojaire, unidentified pa din yung suspect. So grabe, no? Amo ining siguro may ara man to Bombo Grace ang mambalaton bala impluwensya bala sang makahulubog nga ilimnon baylihan nga daan. Tapos ining biktima 19 anyos. Mga lamharon pa ning mga biktima ta Bamojaire sa duwa ka magkaseparado nga insidente diri sa Negros Occidental. So amo na ano ang aton sining mga lugar nagbalik na ang kasadyahan kitungod no nagkalaw na kita sa COVID-19. Kamo naman niya, no, nuluntara naman sang mga pagkinagamo. So Bamojaire pamatian ta na nabuwas, no, ang statement bala sang doon sa Salvador Benedicto sa bahin sa amuning insidente. Kag Bamojaire dugang ta lang, no, may arasang duha ka mga drug bypass operations sa nga adlaw ang ginpatigayon sa Police Station 7, no, nga operation dito sa Barangay Mansilingan. Kag diri sa Purok Sigay naman, no, sakop sa Police Station 2 may nadakpan man patigayon man isang PDEG, no, ini nga drug bypass operation. So sa Barangay Mansilingan ara sa 40,000 pesos ang balor, kag ining sa PDEG ara sa 40 grams naman ang kabugaton. So batayan ta na buwas, no, sa unang hunat sa patrol Bamojaire. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bamojaire, mo na mga balita ta nga nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace din na bato naga-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. So bantayan lang buwas mga kabombo, no, sa Bombo Reports sa first edition, no, sa mga public affairs program pagid sang Bombo Radyo Bacolod. Ang iban pagid nga mga balita nga natipon sang patrol. 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society.
Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are